ilaw sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit, o tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo neneng, nagbigay pa sa'kin ay gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. O ilaw sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit, o tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo neneng, nagbigay pa sa'kin ay gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. Welcome mga kabyanan sa panatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Upod sa inyo alagad sa kanginan ini si Bumbo Daniel Lecciones liwat nga nagaagda sa inyo sa pakigupod sa siniya palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Tubtub kita sa tag ng alas 9 sa gabi. Kag kita magalingaw naman sa inyo agi sa pagdulot sa mga matahob nga mga ambahanon pangharana. Nga daw kaangay balang nagaharana gid kami sa inyo puluyan sa sini nga mga tinion. Ang inyong mga request, hindi ka mo magkahuya, hindi maghuya-huya, ipadala nyo lang diri sa comment section sa Bumbo Radio Bacolod. Kay ako nang bahala magtamyaw sa inyo ng mga pamilya, sa inyong mga kabyanan, kag sa sino man gusto nyo nga tamyawon. Kag inyong mga request, hindi man maghuya-huya, ipadangat diri sa Bumbo Harana kang iban pa kay aton ina nga iga pabati sa inyo. Kutob lang sa masarangan naton diri, no? Sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. This time mga kabyanan, pangimbukada nga lalantunon nga igadulot naton sa inyo ang ambanon nga may tigulo matud mo. Matud mo ako imong unuhan, mahalong hangtod sa lubnganan.
ang akong pagtuo nga matumon ang atong mga damgo kay aniyak ka man nining kiliran bulawanong pagpanggap ng kunkuna dili mabalhin pitik ning kasing-kasing kung talikdan mo ako magpabilin sa ako nga walay makababag sa atong pagminahalay akong pinangga why sukot ang akong pagtuo nga matuman ang akong mga damgo kay aniyak ka man kiliran bulawanong pagpangga ng kunkuna dili mabalhin pitik ning kasing-kasing kung talikdan mo ako magpabilin sa arko nga walay makababag sa atong pagminahalay akong tinangga sa atong pagminahalay akong pinangga kuan na to, pang imbukada nga ambahanon nga gindulot naton sa inyo sa sini nga kagabihon samtang naga-relax kamo dira sa inyo. Tagsa ka mga puluyan ang ambahanon nga may tigulo matod mo. Diri na kita sa aton nga mga talamyawon. Mayang gabi bumbudan diri kami Regent Alihis nagapamati. Tamyaw ko lang si Marta, si Miggy, si Mama Lors, Mami Che, Polo, kag Rex, Ginon. Request ako dandansoy. Salamat and happy Easter lang. From Doc Paul Onyal. Mayang gabi bumudan, ginatamyaw ko lang taga tumagbok. Happy fiesta sa inyo tulad ng adlaw. Abaw. Ano may sikat tulad ng adlaw man? From Rose Sario. Okay. Ayos din pagin ang aton nga ang aton nga sa YouTube channel nabi. Good evening bumbudan, request lang ko barumbado, ari lang kami di gapamati isang bumbuharana kag iban pa. Sa Central Hawaiian, salamat gid bumbudan. Okay. Sige. Si Doc Paul Onyal ang iyang request dandansoy. Unahon ko anay ang dandansoy. Ari na ang dandansoy nga ginkanta ni Lolita Carbon.
sa payaw. Ugali kung ikaw hilawo, ang payaw di mo lang lantawo. Dandansoy kung imo apaso, bisan tubig di magparo. Ugali kung ikaw uhawon, sa dalan magbubon-bubon. Panyo mo, kag ining panyo ko, kisi-kisi kay tambihon ko. Ugali kung makasilo, bana ko ikaw, asawa mo ako. Dandansoy bayan ka ikaw, pauli ako sa payaw. Ugali kung ikaw hidlawo, ang payaw di mo lang lantawo. Okay, salamat gid, no? Pabati naton sa inyo ang ambanon nga Dandansoy, nagadulong sa inyo sa oras 33 minutos na nakaligad sa tag ng alas 7. Siling ni Maria Leza Magbanwa sa inya, good evening Bombodan. Ang tulad, ano mo na mag-pronounce, tulad o kung tulad, bumulito, karay aka hindi, tulad na siya, hindi tulad. Ang tulad ko no, buti nga noon, subong. Sakto yung ano. Kay happy fiesta sa inyo, tulad ng adlaw, no? Happy fiesta sa inyo, subong adlaw, no? Tulad ng adlaw. Okay. Sige. Okay na. Si Anisita Gambuwa, ang iyang request kay Gina Barumbado, no? Sa YouTube channel siya nagalantaw. Kag sumuman si Lovely Joy Lungakit, niya good PM mo please request ko, Hard to Forget. Okay, si Francisco Sinaon, ariman sa YouTube channel, may gabi bumbudan, happy Easter lang. Liog lang ko tamyaw kay Nanay Evangeline Sinaon, inday dako kag tiyay Magit La Chica sang Alihis, Bacolod City. Subong man sa Primavera family sa Panukoy. Salamat gid. Okay. Sa nag-request sang Barumbado, ari na ang Barumbado. Ako ang gimbumag sa kalibutan, lusay lang kalisod kung ako maaguman. Sari-sari nga bisyo ang ako
katuan, upod sa mga amigo, diligid mapaiway ang pagkabarumbado. Pati na ang pagtuong ko kasipaan, ay ang huna-huna ko sa sinihan kagbitahan. Labi na kung nakita ko ang huplas nga larawan, daw diligid mapanas sa akon panungguman. Sang ako ang hantong nga lalaki, tinubuan sang luyag sa kababayi. Wala gid makasalir ang akong mga diskarte, kay ang iya mga Ingles dili ako kaintindi. Uri pag natuit ang nan, nga ang pag-ispila di dapat pasipadaan. Kay ang kinaalam manggad sang kabataan, kay hiyas nga bandi labaw pa sa bulawan. Sa karon ako na ang nasandan, nga ako man lang gali ang may kasaypanan. Kay ang paghimakas sang mga ginikanan, para lang sa buwas damlag sang ila kabataan. Di pag natuig ang nan, nga ang pag-ispila di dapat pasipadaan. Kay ang kinaalam manggad sang kabataan, kay hiyas nga bandi labaw pa sa bulawan. Kay ang kinaalam manggad sang kabataan, kay hiyas nga bandi labaw pa sa bulawan. Okay, Barumbado, ginkanta ni Pirot Jr. Nagdulong siya sa oras 38 minutos ang nakaligad sa tagna ng alas 7. Mayang gabi bumudan, ari naman ko di nagapamati si mo live kada udto kag kada gabi diri sa Bago City. Solid listener mo gid ni bumudan. Paniog tamyaw ang akon mga kasimanwa sa Tagbilaran, Bohol, kag request ko sang kun mahimo ibalik kag Dandansoy. Okay? And Dandansoy na play ko na to ya. From Kyrie, si Danyo Trivor. Good evening bumudan, iginatamyaw ko ling akon lula nga si Judy Olminasan sa Nginigaran nga nagapamati man subong from Maria Alfonso. Okay. Anti siguro ang request nga kung mahimo ibalik. Daw may una tong request kagina nga ano ganitong request kagina man. Daw may request to nga it's hard to forget, no? Okay. Sige, i-chikon ko bianay sa aton nga YouTube channel. Kaya daw may atutugina nga it's hard to forget. Daw kagina pa to mo. Okay. Sige, si Kwan gali, si Lunggakit, no? It's hard to forget. Ari anay ang it's hard to forget. So much, ikaw akong pinalanga. You're the only one sa dughan ko kapag nag-iya. I miss you so kung hindi ka makita. So please come back to me, bangod ako nag
Promise me nga ako lang ang tanan. Until the end, imo ako pagaunungan. Where are you now? Nga ako kintalikdan. You left me alone. Ano gid ang kabangdanan? Now that you're gone, daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Kagit malimot, you're always in my mind. Ginahanduraw ka every day and night. Bisan pa matuod, you bring the sorrow in my life. Pagkapatunon ko, and I will learn how to survive. Now that you're gone, o daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. It's hard to forget. Okay, it's hard to forget. Nagyatulog si oras 42 minutes. 43 minutos sa kiligid sa tag ng alas 7. Do may in English ko do pamatay ko do DJ ko sang Star FM. Do English ko ang paghatag sa oras ako. Okay. Sige. Ari pagid. Good evening, Bumbudan. Happy Easter. Naidlogid si Tita magpamati sa imo program. May lang kuno tani kung may ara kada adlaw. Kada Domingo lang kay kung kada adlaw ba si masumura naman. Greet lang si Tita Mercedita Paderna kaga tanan nga Sulatra family. Salamat gid from Arlene Sulatra. Good PM all the Bumbuhanon. Wow, perti. Happy Easter Sunday. Bumbudan, patamyaw gali kay Tio Luman Malyin sa nga Purok C3, Barangay Kalumangan, Bago City. Nagapa-request siya gali sa ambanon nga ang tigulang. Ang tigulang. Ano ni nga kanta ang tigulang? Mano mo ni ibumulito niya? Ang tigulang, bisan bako. Amo na. Di ba basiyot doon sa Facebook Live, hindi man na yan? Tistingan talaga kino, hindi magiging siguro ni copyrighted ang tigulang, pagkita ko na bisang ang tigulang. Basta mo na siguro ang request niya ang tigulang. Sige. Ayos. Din pagito ang sunod naton nga request gani. Ano pagito ang mga, dali lang, basta pamasyaran ko na yung akon nga Facebook Live. Si Maria, okay na, nabasa ko na kay Maria Alfonso, okay. Sige. This time mga kibanan, may request ba itong Kung Mahimo Ibalik by Cesar Barreta.
kasakit kit batya ko sa ginbalos mo sa akon. Daw mabuang ako, daw mabuka ining tagipusoon. Nagahinulsol na ako, sang sala ko sadto sa imo, apang ulihin na kay ginbayaan mo na ako. Yari ako, nagaisahan nun na lang, wala na sang mahakos, kag wala sang mahalukan. Kalipayan ko na lang bala o akong palangga, kung sa damguhanon ko ikaw ang makita. Kagod mahimo palang nga ibalik yato paguputan, agud liwat ipabatyag ko nga ikaw palang gakupa. Abang subong tupunggit sa langit, ang kasubong agin ako to, kay natula ka na lang, sining akong nakiliran. Yari ako, nagaisahan nun na lang, wala na sang mahakos, kag wala sang mahalukan. Kalipayan ko na lang bala o akong palangga, kung sa dambuhanon ko ikaw ang makita. Kagod mahimo pala nga ibalik yato paguputan, agud liwat ipabatyag ko nga ikaw palang gakupa. Abang subong tupunggit sa langit, ang kasubong agin ang puto, kay natula ka na lang, sining akong nakiliran. Kagod mahimo pala nga ibalik yatong paguputan, agod liwat ipabatyag ko nga ikaw palang gakupa. Abang subong tupunggit sa langit, ang kasubong agin ang puto, kay nadula ka na lang, sining akong nakiliran. Kay nadula ka na lang, sining akong nakiliran. Okay, kung mahimo ibalik nga nagdulong siya sa oras 11 minutos sa nabilin kay magadangan kita sa tag ng alas 8. Tiara dia ang tigulang. Kung ang tigulang patukaron ta ang tigulang antis pa man ning iban pa nga mga request. Oh, by the way, ari sa piyak naman yang banawan nga kristal naton diri si Padre Rivera sa niya.
Bumudan good the PM kampo nila Diyo, gapamati mga pari, Dangkalan, Bantayan, Kabangkalan, Bukana, Tabugon, Sipalay, Happy Easter. Okay. From Father Rembert Rivera. Ang yang request kampo nila Diyo, pero antes ang kampo nila Diyo, itry tabi ang tigulang. Kung ara na mga barkada naton, mga kaedad naton mamulito. Ang dali na lang mag dual citizenship, senior citizen kag Filipino citizen. Okay? Ari na ang tigulang. La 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 lo la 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 lo la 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 lo la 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 lo la. Ang akong lolo sige lang pagwapo, isag wala na siya ibuhok sa iyang ulo. Ang akong lula kay maglagod niya, kay ang chicks puwerte man yun niyang pilita. Sige pa madami ka ng ulo kay kaihina, mauka na si lolo, ang akong lulo nga gwapo. Ang tigulang, bisag bako, maning kamot, mubarog, mutindong, aron mo labyog. Ang tigulang, bisag bako, maning kamot, mubarog, mutindong, aron mo labyog. Karon si Lula na sa dangag pagwapa, ramutag pulbos, lipstick, magmaskara. Unya si Lolo, putini ang laguta, kay si Lula magsulop, hindi ay mubuka saya. Sige grang parang pabisan, ang urog ng tuhod niya, mauga na si Lula, ang akong Lula nga gwapa. Ang tigulang, bisag bako, maring kamot, mubarog, mutindog, aron mo labyog. Ang tigulang, bisag bako, maring kamot, mubarog, mutindog, aron mo labyog. Naglali sila, kung kinsa gyud ang gwapo-gwapa. Iabot si mama nagdalag langgana, di bunalan silang duha. Ang tigulang, bisag bako, maning kamot, mubarog, mutindog, aron mo labyog. Ang tigulang, bisag bako, maring kamot, mubarog, mutindog, aron mo labyog. La la la, la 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 la, la la la, lo la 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 la, lo la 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 la, la la la, lo la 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 la, lo la. Okay. Ang tigulang bisag bako. Hindi na sa bisan baho ha, kundi bisag bako bla. Bisan naga kuko ng likod, bisag bako, no? Kaya pamatinan mo daw bisan baho. Hindi to yung bisan baho. Bisag bako. Ah, sige. Bumutan good happy listening.
Bumbudan, good evening. Happy listening, Bumbu Harana, Waris family from Malipayon, Purok Malipayon, Barangay Sampinit. From Edwin Ispindi, Juarez. Good evening, Bumbudan. Liog ko tamyaw sang Rubin family sa Ilaya, Igang Nueva Valencia, Guimaras, especially kay Mama Jack, Papa Quintol, kag sa tito ko Edwin Gonzaga, nga gwapuhon, nga gapamati gid subong. Salamat gid. From Juna Galvez. Okay. Ari pagid. Mayong gabi, Bumbudan, liog ko patamyaw sang amon pinalangga nga lula nga si Lula Padang Pancobila sang barangay Iyungon, Valladolid nga pirmigid ka pamati sa imo programa kada Domingo. Ma-request siya kuno sang ambanon nga ako ining kailo. From Christine Gregorio. Good evening, Bumbudan. Pa-request ikaw ang ligaya ko. Thank you and God bless. From Elvira Hilogo. Okay, antes ang inyong mga request. Ano rin ang request ni Father Rimbert Rivera, Campo ni Ladyo. Sa higad sang sapa, sa kampo miladyo, may turiting manok nga ginaarado. Inali pumalapit, isang ulitaw, nangahas magsulat, sang kamot yang tuo. Diniktas sang apa, sinulat sang kumpol, binasa sang bulat, namati ang bungol, testigos ang bugtog, sa pagkamatuod, naakig ang lupog, kay dili katindog. Kinuha ang gitara, kag magkinalipay, kinustos ang tingkaw, ang tarso nagbagay, kumapot ang sungi, kinantahan lulay, ang bugtot kapiang, amo ang nagsabay. Kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirut, dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamangani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magisi. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko. Tindam buta sa litsihan, ngayara ka sa salmunan, gintigay sa tersyuhan, gugmata sa raynahan, kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirut, dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamangani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magisi. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko. Okay, Campo ni Ladyo. No? Nagdulong siya sa oras 1 minuto na bilin kamagandaan kita sa tagdang alas 2. Nga gawin ko na ng talamyawon. No? Kay din pa ganito. Si Ernie Kabugwas. Yeah, good evening, Bumbudan. Pag-greet lang ko kay Koji Kabugwas. Birthday niya sa 19. Ika-73rd niya na. Kaga pa-request ko Campo ni Ladyo. Tiara na. Iya ka utod ko Delia sa Lasal. Kag pag-greet ko lumapan kag Kabugwas family sang Dulid.
Si Corazon Cora, si Cora gin sa tao siya, good evening bumbudan present kami ni Tatay Cap William, Nanay Nilya, bana ko Sandro Tioy Ruming, nung Cesar kag tanan nga nagapamati diri sa Barangay Zone 3, pulupandan salamat gid request ko, langit kag duta. Okay. Ang request ni request ni Lovely Joy Lunggakit. Gali ka doon naka-request ka na kinay, try to forget. Daso naman, tag isa-isa lang, okay, parang matalalapod na tanan. Ari pagido, may mga talamyahon pagigod diriyo. Dali lang kay Ari pagid, no? Liog ko greet sa mga suki sa imo program, si General Lupi Vidya, si Borges Erasmo, si Dr. kag Gerard Fornan, si Judge Remy, kag Purita Octaviano, si General Ray Cugia, Philippine Coast Guard 3, Balico and Company sa Bridco, si Reverend Vimon Durumal, and Nunoy Gascon, and Junil Ilban Buena. Greetings from Tony Oquindo. Okay. Ang yang request tuburan. Ang kagina daw may ara pa ganito request nga ako ining kay Ilo ay ko patubla ma-play guro, no? Ako ining kay Ilo ay pa, no? Duway pa. Sige, pero may ara kita special feature subong, no? Ang Easter Sunday nga gina sa ulog natong subong may gina preparar si Bombo Jazz de Jesus Madrigal nga isa ka special feature may kantanan sa atong gina sa ulog subong Easter Sunday. Standby. Subong adlaw, Domingo, nagaselebrar ang bugos nga Kristiyanong katawhan sang pagdumdom sang pagkabanhaw sa aton Ginoo kag manluluwas nga si Jesus. Ini matapos nga yagin lutos ang kamatayon sa ini siya ang ginlansan sa krus sa Kalbaryo 2000 katuig na ang nakaligan apisar sang COVID-19 pandemic. Kag bisan nga apektado ang kinandan nga mahilikoton subong adlaw kag bugos nga Semana Santa maud sang ginapatuman nga health protocols sa gihapon dayon ang pagpamalagdong kag selebrasyon sa tagsa ka mapulian, simbahan kabisan pa virtually o kon online. Happy Easter, mga kabombo! Well, kung maghambal kita Easter, amo ini ang Paska sa pagtawag sa Aramaic nga lengguwahe subong man sa Greek and Latin. Easter or Paska or Resurrection Sunday, adlaw sang pagkabanhaw. Easter is a Christian festival and holiday commemorating the resurrection of Jesus from the dead, described in the New Testament as having occurred on the third day after his burial following his crucifixion by the Romans at Calvary 30 Anno Domini or AD. Ang adlaw sang pagkabanhaw nga amo ang culmination sang Passion of Jesus haginunahan sang Lent sa sulod sang 40 ka adlaw nga pagbuasa, pagpangamuyo kag penitensya. Labi na gid sa aton si makauturan nga mga Roman Catholic devotees. Sa nagligad nga Biyernes, Good Friday, ang adlaw nga ginapatihan ginbugtuan sang ginhawa kag napatay si Jesus samtang nalansang sa krus sa Kalbaryo. Ang manginsuli sini o kun opposite amo naman ang adlaw nga Domingo, Easter Sunday, kung sa diin nabuhi ang Kristo gikan sa kalibutan sa mga patay pagkatapos sang 3 ka adlaw. Easter is the most important Christian festival of the years. Ang resurrection of the Christ, yara mismo klaro nga napagkit sa balaan kasulatan sa Dios, ilabinagid sa bagong katipan o New Testament of the Holy Scriptures. Sa Ebanghelyo ni Mateo, the angel said to the women, "Do not be afraid, for I know that you are looking for Jesus who was crucified. He is not here. He has risen, just as he said. Come and see the place where he lay. Then go quickly and tell his disciples, he has risen from the dead and is going ahead of you into Galilee. There you will see him. Now I have told you." So the women hurried away from the tomb, afraid yet filled with joy, and ran to tell his disciples.
sa kada pag-abot sang adlaw sang pagkabanhaw kaangay subong adlaw, humulin sang una kag samtang nagalipas ang malawig nga tinuig, madamo na nga mga practices nga ginahiwat sa pagsaulog sang Easter Sunday worldwide. Kay isa na diri ang Easter egg. Sang wala pa ang pandemya, nangin kinanda na nga may ginahiwat nga mga Easter egg hunting labi na para sa mga kabataan. In many pre-Christian societies, eggs held associations with spring and new life. Sa itong una nga panahon, ginadoptar sa mga early Christians ang ini nga pagpati kung sa diin ginhimo nilang itlog bilang simbolo sang pagkabanhaw. Kagang empty shell o kung tukiba sini, nangin metaphor sang empty tomb ni Jesus. Base sa tradisyon, ang mga lalaki ang nagatago sa mga itlog kag amo ang pangitaon sa mga babayi kag mga kabataan. Sa karon, mas masadya na gid ang Easter egg hunting magod may kabaylo na nga mga papremyo. Mula labot sa Easter eggs, mayara pa gid isa ka simbolo ang Easter Sunday, ang Easter Bunny o kun ang rabbit. Base sa origin, ang Easter Bunny una na nga nag-abot sa Amerika sa tong 1700s, pinaagi sa mga German immigrants nga nag-estar sa Pennsylvania, kagamo ang nag-transport sang egg-laying hare nga ginatuwag Osterhaus o kun ang Osterhaus. Ang ilang nga mga kabataan naghihimo sa mga pugad, kagamo ang ginasudlan kag ginapaistaran sang nagaboto nga mga hare o kun rabbit, tubtub nga magboto sila sa mga colored eggs. Mula labot sa hard-boiled eggs o kon Easter eggs kag Easter bunnies, kabahin man sa selebrasyon subong nga adlaw Easter Sunday amo ang traditional Easter meals around the world. Agod nga makompleto ang masanag nga adlaw sang pagkabanhaw nga nagadalasan dako nga paglaom. May mga pagsalo-salo o kon mga pagkaon nga nagadepende man sa ano nga pungsod kung ano man ang ila sini nga mga delicacies. Kag ini ang gilakipan sa mga sweetbreads and pastries, meat and egg dishes, and plenty of cakes and cookies. He is Lord. Jesus said to her, I am the resurrection and the life. Whoever believes in me, though he die, yet shall he live. And everyone who lives and believes in me shall never die. Do you believe this? Juan, Kapitulo 11, versikulo 25, tubtob 26. Sa liwat, malipayon nga adlaw sang pagkabanhaw, subong nga adlaw. Wishing you a blessed, holy, holiday filled with happiness, love, and faith. He is risen from the dead and he Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! confess that Jesus Christ is Lord. Okay, salamat gid Bombo Jazz di Sus Madrigal. 9 minutos o kun 8 minutos na kaligid sa tagdang alas 8. So magabalik ang ini nga palatuntunan ang Bombo Harana kag iban pa pagkaligid lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Easter message ni Monsignor Felix Pasquin, Parish Priest of the Our Lady of Candles. Akon ginatamyaw ang ato mga kauturan kay Kristo sa sining balaan kapanahon sang Semana Santa. Dire aton ginapamalandungan kag ginapanumdum sing may pagkahanuklog kag pagpasalamat man sa aton tagipusoon ang kasakit, pagkamatay kag pagkabanhaw ni Kristo aton Ginoo. Natungod sina aton naangkon ang kaluwasan. Sa tion sang kasakit sang aton Ginoo, sugod sa pagdakop sa iya, tubtob sa iya kamatayon sa krus, ang isa kamakahalanusbo nga natabo. Amo ang indi pag-unong, ukon ang pagtalikod sang iya manggagintoton-an sa iya,
Luwas lamang sa iya Eloy, si Birhen Maria, pila ka mga babayi, kag isa kag gintuton-an, nga mo ang nagpabilin, kag nagunong sa iya, tubtub sa krus, sa Kalbaryo. Sa Semana Santa, aton ginapanumdom, kag aton desisyonan, ang aton pag-unong, ukon ang pagtalikod kay Kristo Jesus. Sa aton paghanda, kag pagpili sa palaabuton nga eleksyon. Isa ka panghangkat sa aton, kung balak kita, maunong gid kay Kristo, ukon magtalikod sa iya. Atong dumdumon, ang iya ginhambal, he who is not with me is against me. Sa aton choices in life, sa mga pagpili naton, sa aton pagpangabuhi, lakip na ang pagpili sa palaabuton nga eleksyon. Ang simbahan may katungdanan sa paggiya sa iya mga sakop. Kag giniginahimo sang simbahan bilang moral guide and conscience of society. Ang paghambal sang simbahan sa mga moral choices, isa ka paghambal para kay Kristo. Siya nagsiling, he who listens to you listens to me. Basically, the call of the church to make a stand, to make the right choice, is a call to take a stand for Christ and to reject evil. Sa pungsod naton, nga naputo sang kabdulong, sang binutig kag korupsyon, ang simbahan nagapanawagan sa pagsunod kay Kristo, ang kapawa sang kalibutan. Hindi kita dapat magsunod sa maitom kag madulom nga dalan sang binutig kag baklanay sang boto, kundi magpangayok kita sing iwag sang Espiritu Santo, and for us to take a courageous stand for Christ. There is no room for neutrality. For to be neutral is to aid the work of the devil. No room for neutrality. Ginasiling sa Book of Revelation, because you are lukewarm, neither hot nor cold, I will spit you out of my mouth. Sa aton pag-uno kay Kristo, pareho gid ina nga kita nagasiling nga ang pagpili ko sa eleksyon, ang pagpili ko sa eleksyon maayo. Isa ka pagpili para kay Kristo. Isa ka pagpili para sa Pilipino. Sa atong tanan, malipayon nga Pasko sang pagkabanhaw, kagkabay nga sa tapos ang eleksyon sa Mayo, aton maagom ang isa ka masanag nga buwas damlag para sa banwang Pilipino. A new life for our country. Happy Easter sa tanan. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock.
Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agod makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto
ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pabalik na mga kaibigan sa ito ng pagpangalaga diri sa Palatuntunan, Bumbuharana kag iban pa. Good evening Bumbudan, patamyaw sa akong lola nga si Elsa Arsinas sa Barangay Macau, Bago City. Pa-request siya dayon ang iyang paborito kuring ni Nening. Okay? Sige, kuring ni Nening karon dugay-dugay. Good evening Bumbudan kay sa tanan nga nagapamati sa Barangay Ayungon, Valladolid. Happy Easter. Please greet sa family Nukera, si Tatay Billy, Nanay Elda, kag sa bata si Erin, Gaily, kag si sa mga manghod ko, si Binsoy kag si Rogin. Kag ang request nga kanta, kuring ni Nining from Yen Yen. Good evening mong budan, patamyo akon Father Dear, kag Mother Dear, nga nagapamati gid, subong Leoncito Banjula, kag Clarita Banjula, ari lang kami di pamati sa inyo. From Wilma Halanduon. Sa nag-request gina sa ngambanon nga ako ining kailo, ari na ang imo nga request. Ako ining kailo, nga naming katulad, subong isang dili makalupad, kayang pagpaklinato, singkasang kasakit. Nalaya sa taghaw, sa duta mataktak, ang kailong pispis. Kayang kabandanan, sinilap sang gugma, ang tagipusoon. Kung ako humigda, nga buot tumulo, iyo ko limuto. Gugmang tinipigan, sa sulod sandukhan, dayong kuda pulayo. Apang awat lamang, kay dili mamati, isanan mong bungagulo. Kundi ikaw lamang ang makapaumpay sang kalipay nakon. Gugmang walay padugsiling nga labing dalika, ining makaluluoy ang kailo kong madughan. Sa lawot sang kagha nga imuging patumbayan, ining makaluluoy uligi tabangin nga dili malugdan. Sa lawot sang kagha nga imuging patumbayan, ining makaluluoy uligi tabangin nga dili malugdan. Okay, ako ining kailo, nagdulong sa inyo sa oras 29 minutos na kiligan sa tagnang alas 8, no, sa mga nanamian sa sininga programa, abi kusian ni si Eduardo del Rosario, kasi niya waywaay man yung programa man. Waywaay, tamara, natakan siya waywaay ko no bumbulito, pero arap man siya. Abi pagpamuyong na Eduardo del Rosario, pero hindi niya tuntuon ng ngalan kay mga maamon ni kuha ni siya mo. Mga kuha na niya nga mga fake account ni mo, no? O sige, abi tudsa nyo na kay ang iba niya kapatiyom-tuyom pumati siya, waywaay yung programa man. Lovely Joy Lunggakit, na daw alang-alang ang dali na sa Negros.
Jimar Martizano, mayang gabi Bumbo Daniel. Mayang gabi man sa kay Jimar Martizano. Watching from Canlaon City. Bawo sa Canlaon pa niyo. Rumilin, good evening Bumbudan. Ginatamiyaw ko lang gali sil ni Mama kag ni Papa. Nga pirmi ka pamati sa imo programa kada Domingo. Request na lang ko dayon sang ambanon nga sino ang dapat basulon by Pirot. Okay. Tanong ko kung may ari ko disang kung sino ang dapat basulon, abi paliw ko da lista Bumbulito. No, kay basi araman ang ang sino ang basulon. Si ari pagi Julie Suyo. Good evening Bumbudan, request ko ako ang namunit. Sige, karon dugay-dugay no, ako ang namunit. Daw may arasang request nga kuring ni Nining. Okay, ari na ang kuring ni Nining para kay Eduardo Del Rosario. Ayos! Palangka ni Nining ang iyang kuring. Sa adlaw kagabi sila dugsing-dugsing. Mabuot nga kuring kalipay ni Nining. Happy sila sa bidingin. Sa kaadlaw nga Sabado, naglakat ang kuring, nagkadto sa disco, nagsunggod kay Nining, mabuot nga kuring, tungod lamang sa kay api. Wala sing kalipay, halos manginaon. Sa adlaw kagabi, kuring ginahandong, pirmi lang ga konsumisyon. Sa tihak nga bahin, subok man ang kuring. Wala sing kalipay, kung wala si Nining. Abang kay anhon niya, ara iya galing. Pinpin di Sara, pin di Almasin. Nagligat ang oras, adlaw sinimana. Damot-damot tawo, pasyar sa may plaza. Dito man si Nining, kay masinunokon. Dito man ang kuring kasi kungkong. Dito sa may plaza, nagkita ang duha. Kalipay sa tughan, naggali na gumpa. Nalipay ang kuring, nalipay si Nining. Story nga may happy ending. Okay, story nga may happy ending ni Virgilio Pirot. Nagdulong siya sa oras 33 minutos na kaligad sa tagna nga alas 8. No? Okay. Bumbudan mayang gabi, ari kami nagapamati sa barangay Tumungtong, Ibi Magaluna. Gina-greet ko langgali ang family Kuligado, dahil Regina Kuligado, request ko sang Okinabuhi. From Carl Kenneth Cañete, no? Iyang nga request Okinabuhi. Okay. Sige, dugay-dugay play naton ang Okinabuhi. Sa aton yang nga YouTube channel, si ang ambanon na Bumbulito nga sino ang dapat basulon ara na da. Okay. Ang request ini ni Rumilin, no? Okay na, tapos ang ugo sang kuan sang sino ang dapat basulon. Sino ang dapat basulon, isunod nila ang gin-request man diri ni Carl Kenneth Cañete, nga banon nga may ting-ulo o kinabuhi. Ari anay ang sino ang dapat basulon. Aton nga papel bilang ginikanan, kataw
tamis ka pait na pasimpaladan. Kapritso sang anak kinahinabunan, kag napabugal pa sa mga kaabyanan. Maayo man tani ang paggusto-gusto, kay hindi ka batyag tawag nga pigado. Apang kun mabuyo sa madamo nga bisyo, halos naton kadton ang aton nga siko. Dapat gid nga tamdom sang mga kabataan ang pagsakripisyo sang mga ginikanan. Kung anong trahedya na pagkibatuan, lamang mapaagom mga kadungganan. Sisinugit pala ang dapat basulun, kung ang mga anak nagmali na pasun. Ang sobrang kahigpit hindi man matarong, yara lang ang sabat sa kaugalingon. Hindi man mabasol ang mga ginikanan sang pagpinagusto lang sa kabataan. Kay ang pagpalangka na pagkit sa dughan, nga sangkasing ginaduyan-duyan. Makalikaw lamang sa mga pagsulay, kung ang mga anak bastante salaygay. Mapugnaw nga pulong among magaubay, kag ang pagpahangop sang iloy kag amay. Mapugnaw nga pulong among magaubay, kag ang pagpahangop sang iloy kag amay. Okay, sinong dapat basulon? Siling pa sa kanta ni Virgilio Perot. May nag-request diri sa nga ambanon nga o kinabuhi. Amo ni ang kwan ang makapapagsik sa inyo dra nga pagpatuyo ang ambanon nga may tigulo o kinabuhi. Sige abing i-try naton ang o kinabuhi kung may kabuhi pagidban. Okay. Sige, balikan naton ang Lilion Tabi ang YouTube channel naton. Okay lang, okay lang. Now, Steady Pulso ang YouTube channel this time. Aton nga dugang pa nga mga request. Ang ambanon nga may tigulo o kinabuhi. Inig sidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon, masugunta ang kantao maning kalibutan.
Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman nga nanagawid ning kabukiran ug mopadulong sa pagsalop sa kahapon ug sa dughan nga walay naglaylay sa kasing-kasing nga way nagsaknay sama ka na ko nga sinalikway ay magamay ug kinabuhi sa makasaw sa kakapto kakianod-anod sa pulog ning mga luha way kinutuban way hunong ang iyang kitulungan ay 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 nganong sakit man inigsudlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon masutong ta ang katahong maning kalibutan gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman nga nanagawid ning kabukiran ug mopadulong sa pagsalop sa kahaponon ug sa dughan nga walay naglaylay sa kasing-kasing nga way nagsaknay sama ka na ko nga sinalikway ay magamay ug kinabuhi sa makasaw sa kakapto nga gianod sa pulog ning mga luha way kinutuban way hunong ang iyang kitulungan ay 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 ganong sakitan man ug kinabuhi sa makasaw sa kakapto nga gianod-anod sa pulog ning mga luha way kinutuban way hunong ang iyang kitulungan ay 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 nganong sakitan man ay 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 nganong Ay, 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 ganong sakiton man, 43 minutos sa kiligad sa tag ng alas 8. Padahal ko mga nagapamati diri sa palatuntunan na Bumbo Harana kaga iban pa. No, may, ambot ko makita mo na karon na bumbulito ang ambahanon nga may tigulo, mi balik ako. No, kay do man request ni Mark Navarro Baligwas. Niya sa good evening Bumbudan. Tabnyaw ko na family Baligwas, Maria kaga Himida sa Purok Hervias 2, Barangay Villamonte. Kay Militona Himida, request song, Mi Balik Ako. Mi Balik Ako. Laban Cebuano song ini siya. Mi Balik Ako. Uy, susmay lang gani Julie Suyo na nag-message kaliwat, no? Wala pa ako ang namunit. Sige. Kuan ta ning way pa kay nagpangita pa to sa inugpaon la sa kwan, inugpaon sa bunit. Pero ari na, no? Ipatukar ko na subong Julie Suyo ang imo request, jud tayo ko lang malipatan ba. Ako ang namunit. Okay? Mamunit-bunit tabla. Ako ang namunit sa pangpang sanggugma. Ang akong ginpaon madamo nga litra. Barutugin sakyan sang subi nga rusa.
Lawod sang post office, lawod sang post office ang ginagya niya. Lawod sang post office ang iya ginagyan. Sang sobri nga rusa barutugin sakyan. Ang papel nga puti akong linayagan. Kamot ko kag lapis, kamot ko kag lapis, amo ang kansalan. Wala gid sing swerte ang akong pagpamunit. Taw-taw lang nga taw-taw, wala sing paghulit. Sa wala sing swerte, baruto bumalik. Nagisi ang layag, nagisi ang layag, nabali ang tarik. Matinaw ang bubon, mas labi ang sapat. Kay among katiling bansang tanan nga isda. Ang timpol mo inday nga makailila. Amo ang nagbihag, amo ang nagbihag, sining huna-huna. Ang mga dalaga kung imo tuyoon, nagapuno bisyo nga dili magbaton. Kumabos na gani yatong pamatanon. Uwak na galagpok, uwak na galagpok, kag nagapanagitlon. Ang mga dalaga kung imo tuyoon, nagapulo bisyo nga dili magbaton. Kumabos na gani yatong pamatanon. Uwak na galagpok, uwak na galagpok, kag nagapanagitlon. Uwak na galagpok, uwak na galagpok, kag nagapanagitlon. Okay, ako ang namunit sa pangpang sang gugma. 43 minutos ang nagkaligid sa tag ng alas 4, alas 8 sa gabi. Malang gani kay naka-remind si Kwan ba? Si Julie Soyo. Yun tayo ko lang nilipatan ang ako ang namunit. Lalo na kapag pamati man sa kay Pilario Moranta. Okay? Sa Negros Oriental pa ni siya. May abot, ano to gani? May abot, may balik, may balik ako. Pamatian na to na bibanwa ang ambanon nga may balik ako. May balik ako kay giningaw kanimo, dili ay sayo nga hikalimtan ka sa dayon. Tuyo kon takadto nga gunubon ang gugmata, apan dili mahimo, ikaw tiyay ang langit ko. Aniya ako mangayuog pasaylo, kay nibiya ako nawa kanimo magpahibalo.
mga yuon kasaylo kay nibiya ako nawa kanimo magpahibalo kundi kasakit mo ang sala kong nahimo ni ako andam kulipan ang pagkulang ko ibalik ako ibalik na ang atong gugma akong ipanumpa dadon ko ikaw sa himaya ibalik ako kay ginaw kanimo pilit di ay sayo nga hikalimtan ka sa dayo tuyo kong takadto nagunubon ang gugmata apan dili mahimo ikaw di ay ang langit ko aniya ako mibalik ako Okay, mibalik ako. 8 minutos na nabilin. Kabagandagan kita stag na ng alas 9 sa gabi. Yari na ang mga request ng mga taga-Antiki. Mauli gidako sa Antiki. No, kay nahidlaw sa Antiki. Subugya okay na magpauli, magpakato pa ka rin taga-Antiki kay wala naman sa restriction na pugday naman si COVID-19. Di okay lang magbalik-balik sa Antiki. Yari na ang ambanon nga may tigulo. Mauli ginako sa Antiki. buhay rin ako nga sa marayot ka eskwela malawit rin nga sa marayot nag-aumpra galagas kang oras sa kanahigayon sa masiot nga palibot magamo nga sitwasyon maulikid ako sa Antike mapalikid ako sa lugar na matauhay maulikid ako sa Antike ay nahilaw rin gitaken magturok sa balay ay kahiritlaw ang isda nga labas ang linakwahan ka linak ka nga lawas sus kahiritlaw pandikag sirikwelas ang atis kag kamunsil singkamas kag payabas maulikid ako sa Antike mapalikid ako sa lugar na matauhay maulikid ako sa Antike ay nahitlaw ang gitaken ang raha sa balay kung mahimo pa lang
nga sa aking pagpanaw. Madara ang mga butang nga nagkapagtura kang kahitlaw. Kung halos pa lang nga sa aking paglagaw, mapalong ng pagpalangga, nagkapabuhin kang kaminga. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahilaw rin gitaken kay tutok kag inday. Ay kahilitlaw ang dapya kang hangin, ang mga huminga sa pispis kahalin. Sus kahilitlaw ang paray sa taramnan, ang pagsalad kang adlaw, ang pag-ugsat kang bulan. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahilaw ng gitaken, marigo sa baybay. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahilaw rin gitaken kang raha sa balay. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahilaw rin gitaken kay nanay kag tatay. Okay, mauligid ako sa antike. Pagayat ko sa aton ng mga kultural nga mga taga-antike nga rin sa Negros Occidental. Good evening, Bumudan. Ginapatamyaw ko da si Junilo Mihares sa nga Murcia, nagapamating subong sa Harana. Di ba lang gabi lang na sa kay Junilo Mihares. May pangkatapusan pa kita nga idulot sa inyong ambahanon kay do kagina pa ni may gani kay nabukaran ko naman ang ambahanon nga ikaw ang ligaya ko, no? Si Arturo Sari, ang request niya barumbado, na play ko na to gina ang barumbado, no? Si Cora Ginsataw Bumbudan Kantilay ang iyang request, pero alang-alang na sigurong Kantilay kay wala natas ang oras kay play ko subong ang ambanon nga ginkanta sa Mabuhay Singers, may tigulo Ikaw ang Ligaya Ko. Magbabago
Okay, panghingapos naton nga gindulot nga ambahanon, ang ambahanon nga may tigulo, ikaw ang ligaya ko. Ginakunapos kita banwas ang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuharana kag iban pa. Ubdanay kita buwas sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Upo sa iyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radio Bumbo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radio Bumbo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios na Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak pagugtong aton Ginoo, nga ginaramkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato,
ginlansang sa krus na mataray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos na Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kag gindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong pinharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong pinharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babaye nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
ikampo mo kami nga makasasala, yan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, yan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, yan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, yan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanugol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutan nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kasaubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Ikampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod magintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sang imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryos ng Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawi? 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa takna ng alas 9 sang gabi. Mayong gabi Pilipinas, mayong gabi Western Visayas. Welcome diri sa aton sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad ng hutik sa kagabihon. Adlaw naman kita sang Domingo. Petsa 17 sa bulan sang Abril sining ituig 2022. Subong nga adlaw Easter Sunday o konang adlaw sang pagkabanhaw. Mga kabombo, 22 ka adlaw na lang nabili no sa aton nga election countdown antes ang aton nga May 9, 2022 national and local elections. Sa liwat naman kay ta nga mag-updanay mga kabombo sa subong nga gabi. Agod nga aton nga istoryahan, patpaton ang pila ka mga importante nga impormasyon na hanungod sa sex, love, and marriage. Kag sa sining gabi kami naman liwatang inyong mangintag hutik sa kagabihon. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II. Sa subong nga gabi mga kabombo ang aton nga tupiko. May kantanan in relation sa ginasaulog sa mga kauturan naton nga Katoliko kag sa iban pa nga man nagasilibrar man sang Holy Week
sa subong niya nga gabi ang aton nga topic ko may kantanan sa Easter Sunday man sa adlaw sang pagkabanhaw ang liwat nga pagkabanhaw sang paghigugma. O kung anong ginatawag na pala nila Bombo Jaire nga comeback. Wow. May kumakambak gali Bombo Zalde, no? So, ang hindi lang gali tawo o kon ang aton nga Ginoo ang nagkakabanhaw, pati magali ang napatay nga paghigugmaanay nyo nga duha. Paano na siya Bombo Zalde man? Ang nagabanhaw nga pagpalangga man? Bombo Jaire, ang ari gani ang word nga comeback, no? Daw masaminin natin na mabatian sa mga latest generation na subong sa Generation Z. Amo na kasami nila ginahambal nga ilabi na sa mga teenagers. Para balang digay may magpo-post nga may makambak na ko, no? Once nga may mag-break. Ikay kung may mga rason gid man na Bombo Jaire mo kun nga naga-break be, pero may ara kung ang rason para ya magbalik pa. Correct, no? So, amo ining topic natin for tonight, no? Kumbaga, Bombo Zalde, it's about nga giving second chances man no? Doa mo na siya. Kay nag-break na kamo, grabe na imo emote-emote, nagdala ko nimo eyebags, nagbalikan na yung mga kamo gihapon liwat, no? Kag kamo pero pati ka Bombo Jaire, ang iba hindi lang second chances. Pilagin be. May iba nga galabot na third, fourth, fifth. Wow, respect. Pero hindi man ikawan to, hindi man natin ma-judge ang iban, pero nagakatabo gid man na ina mga kabombo. Maybe may mga rason man ang iban kaga kung ang tawo bi makasala nagabag-o man Bombo Jaire. No, amo na galing kay depende ina sa tawo, no. May iba niya nga karapat-dapat gid man sa mga chances. May iba naman niya nga do hindi, ikaw na lang ang manghindi. So mga kabombo, kanami isang topic natin for tonight, no, basi ka mo. Mayara ka mo da istorya sa pagkabanhaw man sa inyo nga mga love life, kasi inyo nga mga relationship. Pwede nyo gina mapakigbayan Bombo Zalde, no, sa aton nga comment section kay amon man na pagabasahon or basi mayara makamuda be mga questions, pwede na naton matakol kay kanami sa aton nga topic for tonight. Nakagi ka na Bombo Zalde, napatay ng inyong paghigugmaanay, tapos nabanhaw. Pagaling, ang gali Bombo Zalde, bis iban sa'yo nabanhaw. Amo na Bombo Jaire, ang inambal mo, eksakto na. Pero sa ako niya na personality, wala ko sang experience sa amo na wala mong ko may i-share sa inyo, kaya wala mong ko sang kilala nga may experience sa amo na. Pero dugay-dugay, may i-share kita syempre nga mga may experience mismo. Nga nahanungod sa mo nga mga butang. Ikaw yung Bombo Jaire, may hara ka na experience. Bati ko Bombo Zalde, nga ito nga guest for tonight, nalakip niya sa mga experience mo. Dugay-dugay, ang balaan na natin. Pero antes natin padulungan ng aton nga mga guest sa subong yang gabi, may greetings lang kita diri ang nagapanawag. Ginatamyaw lang naton sang maayong gabi ang magwapa. Ang kabaylo ni sang ako niya pagdayaw siya sang magwapa nga si Miss Binibining Egnest dito ya sa Negros Oriental. Ang kabaylo ni Bombo Jaire, kabalo ka Ano, itlog? Hindi. Mag-guess ni siya sa sunod. Okay. Hindi, joke lang Pero malay nyo, no? Si Miss Binibining Egnest sa Negros Oriental nagapamati gid sa subong nga gabi gin-on nato niyang radyo upod siya nga mama man kuno ti may gabi dira kasubong man siya nga pamilya kag kasubong man kay kay Sir Ernest del Carmen sa barangay Malingin, Bago City. Ani siya ginapatamyaw ka mismo sang imo nga asawa. Ariya. Grabe ba? Si Miss Chichi Alvarez del Carmen. Nagatamyaw sa subong simo sa subong dira sa barangay Malingin na kay Sir Ernest del Carmen. Mayong gabi lang dira sa mga nagalantad. Kang mayong gabi man dito sa may Banua sang Pulupanda, no, sa mga nagapamati, especially kay Sir Pasiano Vilches Senior, no, nga nagapamati gid sa Bombo from sign on to sign off. Maayo lang dira nga pagpamati mga kabombo. So may guest kita sini nga gabi Bombo Zalde, no, ipakibay niya ang iyang experience about sa napatay nila nga pagpalanggaanay tapos nabanhaw liwat. Ikaw Bombo Zalde, okay lang sa imo if ever no nga nag-break na kamo sa partner mo, sakit-sakit no inyong pagka-break. Iba niya kabi. So nagpakitluoy siya sa imo. Ikaw gid yung palangga ko, sa imo lang ko. Please give me another chance. But you give her another chance, Bombo Zalde, okay lang na bala makipagbalikan sa imo nga ex. Manila gani balikan mo na ko ng imo nga iniwan. Kaya Bombo Jaire, ako yan nagapati kaya mismo yang ang tao
saranggid makasala. Ikaw mismo may nahimo ka nga sala. Ti hindi mo ma-judge ang iban nga nakahimo abis ang sala. Basi may posibilidad man nga sa amo to nga time na ano lang gid siya, na tentar. Ti kung ang sala mo be marealisar mo. Pag ang consequence bala halimbawa madula na si imong tawo. Ti dito na ma-realize ang imo nga partner nga ikaw gali ang palangga niya. Kay nadula ka na sa iya, ti nag-comeback sa imo, ti may chances pa. Di kung sa ako niya mo Jairi, okay lang yan, maghatag kita ng second chances or third chances, hindi na pagdugangan pa. Hindi na guro mo labot 10 chances, no? Martyr ka na girl. Wala na ako malabot na sa mga 10 chances, no? So, tika namin man, no? Kay at least, miyara man sang preferences bala ang tagsa-tagsa, no? Ano ang mga rason kalabanan, abi nga nag-break ang ano partner, miyara iban nga, hindi sila, compatible. Oo. Miyara man yung pinagtagpo pero hindi tinadhana muna next year sila nagali Japan hindi pa natanaw ang ilang time kaya may aragid man ay mga hindi pa bihanda nga may ara pa nga ginauna pero maabot yun ang time ang bagan nila kung kamo gitna ti amo nang iban ang mga nagka-comeback biskan ano pa na magkalain pag suli-sulion pa na sila manggihapon gali no sa katapusan. Ang ibang gani mga inspiring na blang mga istorya Bombo Jairi nga nagangin sila abi tapos nag-break sila after pila ka years may nagsulod na sila mga kabuhi. Pag nagkita na kung kiss aliwat nagabalik ang spark. Bombo Saldi ang muna gurong ginatawag nila nga one great love no. May lang ta kata na nga abiskan ano pa na yan agyan niya maskin may sawa na siya maskin may bata na siya pero pagkakita ay nila ara gid gihapon ang feelings ang ginatawag one great love no totoo nagapati ka dira ati sa mga makahibalukin natin sa mga may experience gid mismo pero ti sa aton nya kay wala ta man gid na experience na nga muna may possibilities kay may nagakatabo mo hindi mo mahimbal nga hindi na totoo kay may ara sa mga naka-experience may ara sa mga live nga makatestamento kung paano sila yung natabo na sa ilang after sang pila ka tuig nga pagkadula may pila ka nagsulod sila nga kabuhi after nila yung magkita na iliwat di nagbalik kid gyapon ang feeling. Amo na lang safe answer Bombo Saldi ko sino ang imong nobya subong. Gapati ko sa one great love syempre kinana mo na lang ang imo na lang gid nga So dira sa aton nga mga kabombo sa mga nagalantaw sa karon nagapamati basi miyara kamo dira nga makpakigbahin sa aton man nga inyo yang experience na hanungod sa love kumiyara kamo sa nga nag-comeback kamo sa isa ka relasyon. Or basi maskin pili nyo nga lumsa na lang no ang love nyo kay na sa Easter Sunday pag maligo nyo sa bye-bye. Tigin na bilin nyo naman to ang inyong nga nabilin nga mga alaala kag feelings. Oy Bombo Saldi iba niya subong niya ga move on niya Easter Sunday Di kaya ba nila pag bag-o nga tubangon ko natigin kalimtan na to nila mga daan niya inagiyan. Ilang nga kalbaryo kag pag-antos. Ginrili na nila Easter Sunday bago ako pagka next time nag-text mo lang gali kalo kamusta ka na ay marupok nagbalik na yun. Isa pag nasa term nga permi natin mabatian ang term nga marupok pero kung bala mo Jairi ginarelate ni nila ang term nga comeback sa term nga marupok. Oo, depende maguro hindi maguro tara niya nagka-comeback marupok Amo gede pero ti man kuto naton dugay may duwa kita nga guest mo sa subong nga gabi. Man kuto naton kung ano sila balara sila sa level na nga makabig naton nga marupok o kon may ara lang gid sang rason madalom nga rason para sila mag-comeback sa ilang relasyon. Or nasa martyr nga stage na pati. Pero yara na Bombo Saldi sa piyak na linya. Yara na nasa piyak na linya ang aton nga nang guest sa subong nga gabi ini siya tumandok sa Roja City, Capiz kag yara karon sa Metro Manila si Miss Jody Ann Filomeno. Miss Jody Ann, mayang gabi makaupod mo sa subong nga gabi si Bombo Saldi Foro II kag kasubong man si Bombo Jairi de los Reyes. Mayang gabi Miss. Button. Hello po. Bation ka, Miss. Bation kami dira sa mga linya. Hello. Hello, Ma'am Judy Ann Filomeno. Maayong gabi, Ma'am. Kamusta ka? Subong, Ma'am? Good evening. Mayong gabi man. Okay lang. Naririnig niya ako?
Clear gid ma'am ang imo diri nga audio. Pila na gani subong Miss Judy ang imo nga edad? Wait lang. Medyo hindi gid clear ang aton nga ano dito no sa kay Miss Judy Ann. Saliwat no, Miss Judy Ann, pila na gani karon ang imo nga edad? Loading. Wait lang. Ayan, okay na. Okay na? Narinig niyo ako? Clear gid diri ma'am. Nawawala yung signal ko. Nawawala yung signal. Ayun. Okay lang. Pila na gani ang imo nga edad ma'am? Kaka 25 lang nung 13. Kaka 25 lang. Ano ka mo mo Jaire? Mga magulang lang kami si Mumbo Zalde, 8 years. Magulang lang kamo sa akon mga 8 years. Ano gani kami ni Ma'am Judy Ann? Ano gani imo nga status sa karon na Miss Judy Ann? May asawa or may boyfriend na? Boyfriend pa lang, di pa kasal. Mayara nga boyfriend sa subong si Miss Judy Ann. Regarding sa aton nga topic no, kaya nga aton nga topic ang pagkabanhaw sang paghigugma akon sang love sang imo yang anay nang ex na. Pamangkot naton sa imo Miss Judy Ann, naka-experience ka na ni bala? Oo, 2 beses na. Wow. Wow, 2 times. Kaduha ma'am, dasun ma'am napatay liwat ang imo duha ka mga nagkalabanhaw nga mga love life. Oo. Napatay liwat mo Zalde. Pero ang ini siyang ginahambal mo nga sa time nga ginatawag naton be comeback. Ang sa comeback stage ano ni siya amo ni siyang boyfriend mo subong. Oo. Pero din, isa din. Kaso hindi nag-work. So aside to gali. So ma'am, aside to gali ma'am sa imong boyfriend subong nga nakaagi naman kamo break sadto, tapos amo ni nagbalikanay kamo may ara kapag previous boyfriend ma'am no nga amo man nga nag-break man kamo tapos nagbalikanay kamo. Batik ko gwapo nang iyang previous boyfriend. Ay tuod mo sante. Pero pinakagwapo ang boyfriend subong kay amo niya ang upod niya subong. Dere lang kita ma-focus mo Zalde sa iya nga boyfriend sa karon ma'am ano na kamo kado guys ang imong boyfriend basi gusto mo da siya i-greet ma'am subong. Yung ngayon? Oo, ma'am. Ano mag 3 years na kami. Yung 3 years na kamo sang imong boyfriend sa karon na Miss Judy Ann. Opo. Pwede lang nimo ma-share sa amon paano mo ni nakilala si Mr. Right? Pwede mo ma-share kung ano yung pangalan? Si Mars Rubin. Di ba? Babaeng pangalan. Si Sir Mars Rubin. Paano mo ni nakilala si Sir Mars Rubin na Miss Judy Ann? Sa trabaho sa isang company. The work mate sila Bambozalde do amo na siguro no related sa work ang ilang pagkilalanay. Pwede mo masaysay ma'am ang istorya kung paano ka ma'am nagdangat sa breakup sadto kaisa lang ka mo mag-break ma'am no like arang super break gid bala ma'am nga abi nyo hindi na ka mo magbalikay and then amo na nagbalikay ka masubong. So paano ma'am ano ang nagduso sa inyo ma'am nga mag-break ka mo nga duha that time anong pinaka-factor gid? Dahil sa sulsul ng best friend niya. Sulsul ng best friend mo Bozalde mo budlay mga best friend no? Babae iya best friend ma'am, lalaki. Babae. Ay. Kaya hindi bala malikawan to ad mong Jaire may mga amo nang kakatabo mo once being ang imo nga partner mayara mayara ba lang magkahutik sa imo kung ano-ano nga ginahutik. Pero hindi parehas na rin sa hutik sa kagabihon. Ari kita ya sa positive side. Pero ayan, negative side. Ginahutikan, ginapakamalain, ang imo da nga partner. Di daw amo nang natabo sa inyo, Miss Judy Ann? Saka dahil din siguro sa yung
pag nag-aaway kami, imbis na sa akin niya isabihin kung ano yung nararamdaman niya, doon siya nag-o-open sa best friend niya. Amo nang budlay, basta may mga best friend nga opposite sex, no? Wala gid niya problema, ya Bombozalde, akong friend lang gid kamo, galing kay kaysa do prone to temptation, asa no ang amo sila nga mga nga mga butang. Kay gamo na siyang ginahambal gid nila nga hindi gid bala dapat nga nga likawan sang isabi ka boyfriend o sang isa ka girlfriend nga once broken hearted sila dito sila mapalapit sa best friend nila nga opposite sex. Oo, correct no. Ti ma'am, ano ma'am kamo kalawig ma'am nga nag-break ma'am sang imong boyfriend sadto? Mga ano lang ata, mga 2 buwan ata. Pero hindi naman siya totally break up kasi parang nagkalabuan lang talaga na kulang na lang sabihin na maghiwalay na. Bali, yung wala nang alam. Bali, ang mga nga time daw wala gid closure. Wala sa may naghambal nga break na ta sa inyo nga duha. Nag-decide lang kamo nga hindi na lang magsapakanay. Wala. Parang ano na, yung wala lang. Parang hindi na nagpapansinan. Parang lagi na kasing galit, hindi na masaya. So do ka toxic na siguro that time Bombozalde sa ilang relationship nga na sila sa edge sa nga break-up no, lapit-lapit na lang gid sila. Ti ano miss ang nagduso sa inyo nga makayo ang inyo nga relationship nga duha sang imo nga boyfriend after sang duha ka bulan man tumang nga struggle sa inyo nga relationship? Sino ang nag-initiate ma'am? Kumbaga sino ang nakipagbalikan kung sa mga term pa? Ako. Anong ginimo mo ma'am? Inisip ko yung mga pinagsamahan namin tapos yung syempre kilala na rin kasi ng pamilya both yung ganun. Parang mahirap na magpakilala ulit. Ganun yung nasa isip mo. So sure ka na to that time yung ma'am yung worth it siya. So i-push ko ni ano ba ka pwede pa masalbar. Ang next naman nga pamangkot ma'am. Next naman nga pamangkot kung sino ang marupok sa inyo nga duha. Ang sabat ma'am ikaw. Pero mga amo na akong kiisa no nang maayo man nga butang balabong mo diri. Kay kung mga amo na akong kisa nga mga away bing mahimo pa man ang bala masulbar. Ang nagapadugay lang gid man da pride mo. Yes, eksakto. No? Sa ako niya para sa ako no, ang ginhimo ni Miss Judian niya hindi siya as a form nga mahambal naton marupok. Or nagalagas hindi ya. Eksakto na siya Bombozalde no. Believe kita kay Miss Mary Ann, kay Judian. Kay communication man lang ang kumbaga kulang sa ila that time mo. Siya yang nag-initiate. No, whereas pero totoo lang mo mas namin kita ni kong lalaki no, pero kanami man kay Ma'am Judian kay amo na siya gid ang naga-initiate at least na nangin okay sila that time bangod dira no. After na sang inyong break up di nga 2 months again patch up nyo ang inyong relasyon, nagsigi-sigi na yan ang flow na smooth na ang flow sa inyong relationship, Miss Judian. Naging okay naman nung nagpag-usapan namin na magsimula kami ulit gano'n, yung mag-umpisa ka muliwat sa kung paano ka mo nagkilalahin nga duwa. Kung mag-work pa, yun, naman. Kaya mo ginapermi man kakabatian nato no, biskan kay Dr. Cesar Yap sa una nga communication is the key. Correct mo basante. Bangod sa communication ati na-patch up nila yung ilang relasyon nangin okay na sila, smooth sailing naliwat ang ilang relasyon. Miss Judy ano ba ang mahatag mo nga advice didto sa mga magkarelasyon sa karon nga daw ga ital-ital ng kabuhi isang ilang nga relasyon daw madangat na sa breakup, may ka nga advice para hindi na lang gid madayon? So nagapakiangot kita kay Ma'am Judian Bombozalde no, kay kanami sing ilang story ni Ma'am Judian Bombozalde are
ara pa lang sa edge sa breaking up, kumbaga wala pa napatay, may cancer pa lang guro, doon pa stage 4. Cancer. Wala nga ba nila Oo. kinahanglan samtang gamay pa, i-operahan mo na. Yes, Kaya- tiari. Wala man gid siya naman how, pero doon ayo lang no na wala na nadala sa dialysis. Dialysis. Di kung kisam, walang yun man ang kinahanglan mo, kinahanglan lang gid sang komunikasyon. Kaya kung kisang komunikasyon, naman lang gid man ang problema. Ilabi na kung Correct. may upod nga pride. Oo, ang correct. komunikasyon nyo, ginauna nyo pa ang pride nga, hindi ko yan mag-una sa pak sa iya. Especially, no, sa mga kalalakinan, dako gid na nga role sa mga kalalakinan. Once makita niya ni naton kung may problema kamo sa mga partners nyo, binagminaga. Ang nagakatabo, ano bilang rason. May sir, may ano. Kasi Yara mo na, sa no? Antes kita mag-sermon din. Balik kita kay Miss Judy Ann. Yara na sa liwat sa piyakalinya si Miss Judy Ann. Miss Judy Ann, no? Ati mayara ka nga advice sa mga magkarelasyon. Abi nga mayara sang amo ng problema. Nagaital-ital ng ilang relasyon. Bangod dia sa mayara sila sang problema. Antes pa magdangat sa breakup, anong imo nga ma-advise, Miss Judy Ann? Wala nagasulod ang audio ni Ma'am Judy Ann sa aton. Dapat tapos. Sige. Sige, ma'am. Tapos yung oras, ganon, magbigay kayo ng oras sa isa't isa. Tapos dapat maging open din, open kayong dalawa sa inyo. Palagi. Ang Yun oras. na, tapos ano. Sumahatag Huwag laging oras. Sige, ma'am. Sa init mo, ganon. Basta, tapos tiwala lang din siguro. Amo gid ang importante ang oras, ang imo nga ang time Trust. syempre kinahanglan gid ang trust mga kabombo. Kag communication tambal ni Ma'am Judy Judy Ann. Sige la ino pangalan sa aton niya guys. Judy Ann. Pero amo na no, mo gid ang mga key factors kay yung kiss ang time, hindi pwede nga wala time kay may partner kamo mo kinahanglan yun na. Ang ikaduha, communication, hindi pwede nga may time kamo tuod, wala man kamo dag-istoryahanay. Ang in communication hindi lang via hambal no, pwede man na siya through action. Yes. Ang ikatatlo, trust. Hindi pwede nga wala pagsalig kay hasta min trust nagaano lang kamo na gabantayanay lang kamo na sang giho sa Correct. isa. So kanami gid ma'am no kay nasalbar ang inyong tagumatayo na kung tani nga relasyon sadto ma'am no ati kanami gid kay pakibayan mo ang inyong experiences kag ang inyo mga tips man ma'am no advices man sa mga tagpalamati namon. Lastly ma'am antes kita magtakop ba si Miara ka greetings o kung gusto tamyawon sini nga gabi. Ay, hi nga pala sa mga pamilya ko dyan sa Tsaka kay kay Sandy, hi! Alam mo na yun. Sige. May iban ka pa nga tamyawon, Miss Judy Ann? Wala na, okay na. Tayo madam, huwag niya salamat no, sa pag-upod sa amon sa subong nga gabi, Miss Judy Ann. Kag sa imo, manyagin pakigbahay nga experiences dito sa mga nga nakahatag man sang advice sa mga couples dira sa mga nagapamati nga may parehas man nga sitwasyon sa imo. Thank you so much ma'am kag maayong gabi. Pamangkot di si Sir Carl Alfred ho nga sinuna ako no si Judy may abo mo dire. Oo gani. May sila patuto kag naton ginalawag to si Ma'am Mary Ann. Pasensya gid. Madaming salamat no sa kay Miss Judy Ann nga nakaupod naton sa subong nga gabi kag mayong gabi man dira sa iyang pamilya sa dito sa Kapisman kag sa iban pagid niya nga mga himata dira nga nagapamati sa karon. Pamangkot tabi si Sir Carl Bomozan, di ba? Si Miara siya sa experience nga nabanhaw man ang iya nga tagipusoon nga napatay. Sandy. Sandy, Sige. Miss Judy Ann? mo daw si Ate Margie, miss ka na daw. Tingin na greet lang naton man no, sang mayong gabi dira si Miss Marjeline Filomeno, ang magulang ni Miss Judy Ann Filomeno no, nga once naging part man sang akon nga
Nga family. Ay, amo si Ma'am Judy. Si Ma'am Judy ang imo nga ano? Okay. Wow, may mga past, mga magaling mga... Sige ma'am, thank you so much. Maayong gabi. Salamat. Saka namin, gid babasal din, no? Sa aton nga naton, naman niya sa bahay ni Ma'am Judy, ni Ma'am Judy An, no? Ni Ma'am Judy An, no? Salbara ila, tagumatayon nga pag higugmaanay may ari kita sa kagas Ma'am Buzalde ari napatay gini yang pag higugmaanay nga do ha nasalbar man syempre ati ibaloon naton hindi kita share no mahibaluan naton kung ano gid niyang status ni sang ilang nga do nami gid Ma'am Buzalde kung do like it sa plano ka syempre ang magamba kita death Bombozalde, isa yung bahin sa mga katauhan, imposible ginaya nga ma-resurrect bala no. It takes miracle to happen. So sa love life ay bala no. Ayan amon nga doon napatay na ganyan yung relationship. Nga imposible na kung tani mabalik. Pero nabalik no kag kamo paghihapon ang nagdayunay. Basta may arad sa inyo no may mga istorya nga mo na bala mga pangkahapon lamang nga mga istorya. Pwede nyo gid nang ma-share, pwede naton nga pakigbahin sa kahapon lamang ni Miss Just. Or pwede man diri sa Hutik, Bombozalde, no? Wala ko no si Sir Carl Alfred. Especially ang mga mga aparyas na nga childhood sweetheart sila. After pila ka years, nagkita ay luwat. Daw may kilala ko na gani, Bombo Jaire nga. Daw mag-best friend sila ko na sa college. Okay gid sila. Hasta nga nagka-work na. Yung isa, may nakita nga partner. Although nagbulagay man sila. Pagka after yung nagka-baby na to, nag-patch up nila yung aduaya. Dito na sila sulod sa isa ka relasyon. Kilala ko nga, kilala mo man. Okay. Oo, no, Bombozalde, no. Ang ato niya kilala, kanami, gid. Ato yan, ang amon kilala, yabi, naluyag na gito daan sa iyang lalaki sa una pa man. Ilaing gid man biko ang tagipusoon, bala nga nagdabadaba sa pagpalangga, no. Walang sinasanto. Maging sino ka man, no. Tika nami lang gid. So mga kabombo kamo, basi mer makamuda gusto ipakibahin, no, about sa inyong love life. Kagwa basi may tips kamo how to keep your love alive. No? Pero hindi na kita magdangat sa pagkabanhaw kaya hindi na kinanglan mapatay ang inyong pagpalangga, no? Ang balganin nila kung prevention is better than cure. Hindi mo na kinanglan nga bunglon kung antes pa man matabo, napunggan mo. Correct. Ang problema, Bombozalde, kung wala ka sang buhion, wala ka sang patubuon, wala ka man love life, Charles. Okay lang na iya. Diba, tanong ka na isang love life, antes ka lang. Antes mo na problemahon, ang dapat nga problemahon. Yes, no? So, kanami, gid Bombozalde, excited na ko sa ato ni kaduha nga guest. Kabay pa kamo mga kabombo, no? Kay, do kalain to sang una naton nga guest, sang iya nga party. Ari naman niya, do kanami naman ini, no? Kay, basi, nag-break gini sila tuod, no? Sang aton nga, Bombozalde, samtang nagahulat kita sa aton nga ikaduha nga guest, si Ma'am Luna, Bombozalde, mayari kita diri ipakigbahin sa aton nga mga kabombo, no? Nga mga rason. Mga reasons kung nga balan nagabalik kay kung kisa matingala ka nga mabalik pa na sila. Meron yung iba niya nga wala naka-experience na mo. Hindi gid na nila ano magid na yung rason niya mabalik pag ex na gani. Iba ni suka mo na ba balikan mo pa mga amo na bala ha. Pero ang iba niya may rason gid kung nga nagabalik sila nga ex sila nga past relationship. Isa dira sa mga variety sa damdamo sang rason mo. Pero ang pinakadako ko, no, lingering feelings. Sabot silingon ara gihapon ang paghigog mo. Wala gakadula, no? Wala nagakadula. Once makita mo siya, gaibuk-ibuk gihapon ang imong dughan. Di mo punggan mo na bala. Di kung mo na ang pinakadako gid nga rason kung nga ayang ang paghigugma nagabalik. Kung nga ginahatagan sang chance bisang isa ka babae o isa ka lalaki, ang ilang partner bisan pa nakasala na siya sa ila. Number 2, Bombozalde, familiarity, no? Lain gid man kay komportable na ko ni sa iya, familiar na gid ko sa iya. Madamo na kami sa naagyan balado kanugon man nga ibayaan ko lang liwat. So why not give it another chance, di ba? Kaysa naman masugod ka paliwat na naman pangilala na naman alin na naman sa sugod-sugod. Hambal to gani ni Miss Judy Ann kuno kilala na sila sang both families, pamilya sang lalaki, pamilya niya. Open na gid sila sa isa kag isa. Hambal niya sa amo to nila nga familiarity sa isa kag isa masugod sila liwat sa bag-o. So amo na no.
Kaga kasunod, ang companionship mga kabombo. Kung abala, ang once being, especially kung lawig na kamo, mga kabombo, ti akinanglan, harap lang nakaupod mo na sang dugay, ti ara na mo, ambal ko na ganit kigina, familiarity, ti kung kinahanglan mo yasang upod, ti nakaupod mo na siya, kung kasubo ka, kung may ginadala ka, ti siya na sa nagaupod si mo. Maman akong ang rason para yung naga-reunite kamo bala, kay kinahanglan mo sang upod, once masubo ka, ti saya kabalo na mo kanang himuon, especially dugay na ka mga magkarelasyon. Correct. Number 3, insight. People can realize that after they break up, ang ilang partner gali is actually the one, no? Kambal ganin nila mga kabombo, no? O kaysa, ulihin na nato nagka-realize na lang naton ang value, ang importansya, no, sa isa ka persona, sa isa ka butang kung wala na ini sa aton. So, ang mo gina masami, no, nasa huli ang pagsisisi, hindi mo gina makita ang value sa isa ka taho kung samtang harap pa siya sa imo tubangan, pero kung wala na, dra naton ma-realize, hay, siya gali ang the one. Tiyan mo na isa sa rason kung apisar nga nag-break na kamo, nagabalikanay kamo gihapon kay kumbaga may ara sang absence, no, sang imo nga partner, hindi ka kasaho, may ara ginayang nga amo na balati. Sometimes importante man bambazalde ang arang distance mabala with each other, no, give each other time and space, but at least maka see the bigger picture man bala and makanilay-nilay man nga amo ni gali ang feeling kung wala ang akon nga partner, no. So dito mas sa time nga na yung anay kamo dira ang pa ma-realize nga I can't live without her. Tao na, tawad naman ako, I can't live without her. Kaya amo na yung iba niya mong Zairi, yan nagka-realize nila ang ila yung nabatsyag once nga madula na. Correct. Ang sunod pagid nga rason, ang base tong ex mo, na-realize mo, mas labaw. Kung ikumpara sa imo nga iba niya nangin sunod. Kaya kung after sang breakup, kung may ara yung iba niyang tendency nila nga mangita sila sang iba niya iba hilo daw patch up bala. Panakip butas sa ilang breakup. Ang ending hindi man nila gihapon makita kay syempre kung mayara kapag higugumaya ang usually bumbo Jaire sa pagkabalo ko kung gabatsag kagid sang pahiguguma sa isa ka persona, ang iba na hindi mo na ma-appreciate. Hindi mo na siguro masiling mas maayo to siya kumpara to sa ila. Correct. Hindi mo lang gid ma-appreciate yung imo nga feelings at to dito sa isa. Yes. May arang isa bala pambasal din comparison, abala masami mo siya gina-compare sa ex mo, makakilala ka sang something new or someone new. Ate ko amo na sign na in love kapag gihapon sa imo nga ex. Number 5, regret. Amo sa isa sa mga rason kung nga nagabalikanay ka mo, it's because man of regret, no. Binagbinag ka sa mga butang ahay, pinakawalan ko siya. Bakit ganon? Tiyari namin na ni mga kabombo, kaya na sa Piyakalinya. Yara na, nalabot na natin sa Piyakalinya ang ikaduha natin nga guest sa subong yang gabi, si Miss Luna. Si Miss Luna, no, ti alias lang yung ginahatag niya sa aton. Moon ko, no, ti hamba ko gani siya daw pangalan mo ni Sam Kuring. Kuring? Wala ha, kaga nakadako tayo may man kay Easter Sunday. Nang kita sa aton nga guest for tonight, si Ma'am Luna. Si Miss Luna. Pagpasalde. Yara na, no, sa Piyakalinya, pakinggan mo na to si Miss Luna, mayang gabi, Miss Luna, makaupod mo sa subong ng gabi, si Bombo Zaldi for the second, kag kasubong man si Bombo, Jairi de los Reyes. Miss Luna, mayang gabi. Si Miss Luna, ti mamang ko to natin. Pila na ganang yung mga edad, Miss Luna? 22. Very young, no? 22 nagla si Miss Luna. Biko dana, 12 pa lang nisa. Bumbasal, di ano ka man maka-12, may nakipag-break up na. Miss Luna, na pwede na ako nabalaan kung anong imong status, relationship status sa subong?
Going strong. Wow, going Sana strong. all. Sana all. Papasana all kami ni Ma'am Bazalde sa going strong relationship status ni Ma'am Luna. So ma'am, bagan nila no behind sa mga strong bala nga mga butang no. Syempre may hara gina sang history, may rason kung anangin mabakod ina ma'am. So naka-experience naka ma'am in the past sang imong mga boyfriend sa karon sang break up ma'am ang inyong mga inaagnagyan nga duha. Yes. So by the way ma'am, pila na kamo katuig sang imong nga boyfriend nga magkarelasyon? 5 years and 6 months. Wow, 5 years and a half. Mga Malamig-lamig na sila man going to 7 years na sila ni Miss Luna. Sa imo, Miss Luna, masige-sige? Hopefully. Siyempre Ate, sa inyo na naka-experience, ikaw, Miss Luna, ining no, ang natabo nga hambal mo nga comeback, sa imo na siya nga boyfriend subong. Yes. Sa imo nga sa inyo nga duwa, antes kita magkadto sa comeback. Paano mo pamangkot na mo tanay kung paano mo nakilala ang imo nga boyfriend sa karon? Pwede mo pangalanan, Miss? Ay hindi, gali kay si Miss naka-alias lang. Paano mo ni siya nakilala ang imo nga boyfriend? Childhood friend. Wow, childhood. So, nangin mong boyfriend ka, ma'am, no? Asang 17 years old ka, 5 years na ka mo subong. Ano to, ma'am, natabo, ma'am, that time? Ma'am, pilatong, ara ka mo sa ikapila niyo, ma'am, nga year that time. Saan ka mo ang nag-break sa iyong mga boyfriend? Kag ano ang rason, ma'am, kung nga nag-break ka mo that time? Hindi man kasi na-break kay nag-lost communication for almost 6 months. Wow. Halos sa tunga gid diri sa tuig. May boyfriend. Wala kami proper breakup that time. Paano nag-lost communication na Miss Luna? Ano ni may ginlakta ng iyong mga boyfriend? Basi long distance sila that time, Bombozalde, amo na ang lang gid guro ang technology lang gid guro ang inyo ilang Vogue lang bi nga explanation kung paano nga nag long distance ka mo ni siya nag-abroad o ko nagatabok lang gid sa pila ka mga isla diri sa Pilipinas. Lang sa Philippines ng work. Pero layuan na sila ni kamo ma'am no sa imong nga boyfriend for 6 months do wala gid kamo naka-chat, nakatawagan nay, communicate nga duha ma'am. Grabe ba? 6 months. May Facebook man ma'am, wala gid kamo naka-communicate through via Messenger? Time naguba na sa cellphone. So wala man to sa signal. Mga amo na nga mga butang galing may mga part man bala Bombozalde. For 6 months may migo ka ma'am pero do wala ka man migo. Paano to ma'am? Anong natabo ma'am? Paano ka mo nagbalikan na liwat ma'am? Antes kita magbalik danay. Sa 6 months nati lawig-lawig na Bombojeri mo 6 months. Wala ka mo sang communication, wala ka sang migo. Wala nag-abot sa punto nga may nakilala ka ako na develop ka sa iban. Lang to feeling na infatuation. Infatuation. Oo, tido ka normal man ako naman Bombozalde no. Pero ano natabo ma'am? Paano ka mo balikan na nag-reunite sa imo nga boyfriend? Ma'am, nagka-signal na siya liwat, tawa na siya. May nang naka-serve. So, communicate. Medyo nag-autodutod ang linya ni Ma'am ni Ma'am Luna. Ma'am, sorry gid ma'am, wala na mo nakuha ang imo nga last nga sabat. Ma'am, ano to ma'am ang rason ma'am or ang inyo ang ginhimo ma'am agad magbalikanay kamo nga duha? Storya. Kung pwede ka ma-fix
Nagsuryan na, Bombo Zalde. Sino nag-initiate sang istorya? Sino naghambal nga tayo pwede ta pa ni makayo? Pwede ta pa magbalik ang aton nga init sa aton nga relasyon? Siya or ikaw? Siya. Wow. Nagpakalalaki si sir. Para siya mismo, no? Sa imo, Miss Luna, sa inyo nga duwa ni isang boyfriend mo, sino sa inyo ang marupok? Same. Sakto na. Okay lang yung maging marupok. Kaya basta sa isa't isa lang. Na kung magdumyanay ka mo. Hindi lang sa iba na. No, gid. Di mga ano man to, ma'am, kalawig, ma'am, ang inyong breakup 6 months. Ito gali, ma'am, no? Antes yung impasya mo in your relationship. So, after sa kamo to, ma'am, nga breakup or sa kamo to nga pag doon nag-break apart ka mo dati, pagbalikanay nyo na, ma'am, wala na ka mo naka-experience ang kaangay nga breakup, ma'am, no? Sige-sige na subong hasta nga going strong na in your relationship sa karon. Tika namin man, no? At least, no? For pila na sila subong? Almost 7 years. Mayo, gid na nga, ano, kung mga amo na going to, ano na mo? Going to... You can hear the wedding bells, ma'am, na. Eksakto. Pakadto na sa forever, hambal nila. Oo. Kabay pa na. Sa subong, Miss Luna, no? Mangkoto na nato na magluwas sa nag-reunite ka mo through communication sang una. Sa subong niya naka-reunite na gid ka mo ya in person. Or ato sa Japon sa layo. Wala. LDR niya po. Grabe, challenging. No? Pila ka tuig, at least, no? Strong sila nga duwa sa sulod sa pila ka tuig. Bisan nga layuanay sila sa lugar, nagapabilin gihapon ang ilay ang paghigugmaan. Correct. So lastly, ma'am, ano ang mahatag mo nga advice sa mga naka-experience sa karon sa nakaangay ni mo, ma'am, nga na-experience siya sa to, ma'am, nga araman sila sa verge sa breaking up. So ano ang imo mahatag nga advice sa ila? Nang istoryahan ng ilang problema kag salig lang sa isa kag isa kag communication. Amagid. How about gabi Miss Luna sa mga nag-break na gid pero may daw pwede pa gid bala ma-fix may ara ka man sang ma-advise sila, Miss? It depends man sila kung may doubt sila na mabalik, hindi na sila magbalik, hindi nila kay basi magagat sila or ano. Pero take risk lang sila eh. Pero lang nila ang consequence sa ulihin. Case-to-case basis, ma'am, no? Tika namin sa mga advices na ginatag ni Ma'am Luna. Mayara ka, ma'am, mga greetings. Gusto tamyawon antes kita mag-end sa aton nga interview for tonight. Mga gatanda, mga kilala ko na si Dindin. Tapos lang ligaw ko nga gabamati. Wow. Supportive. Yes. With that, Ma'am Luna, sige, ma'am, mayara ka pa itamyawan, ma'am, nga dugang? Wala naman. With that, thank you so much, gid, Ma'am Luna, kag maayong gabi. Ang gabi man. Ato nga nabatian, no? Si Miss Luna, nga nakigbahin man sa ilang experience. Sa lain man niya nga senaryo. Correct. Nadula, ang ilaya communication. Mga kumo 6 months. Gani, nadula ang signal. Wala cellphone. Okay. Wala communication. Sa mga LDR, no, mga may mga lalaki, ang lalaki man ang nagkano. Mapasade pag-greet ko no ang happy birthday lang gali no sa utod sa sister ni Sir Carl Alfred nga si Aryan Marie Hamandre Delphine. Happy birthday. Happy birthday dira sa may kaadlawan no sa subong. Mga kabombo no amo tong aton nga mga tupiko sa subong gabi ang nahanungod sa pagkabanhaw sang paghigugma. Diba si may iban pagidang makashare sa inyo ara balang nadula na gidya tapos nagbalik. Pwede gid na sa masunod pagid naton nga mga tupiko naman sa masunod naton nga pagbalik sa programa sa kada Domingo ang aton nga kutik sa kagabihon ng mga kabombo. Basta bombo salde amo na gani no binagon ta lang kung worth it man balabanhawon ang inyong kay although nga hambal nila ara gid man ang risgo mo sa imo nga desisyon
Di syempre kinanglan balansihon mo. Kung ang Correct. risgo mo bala ara sa nagakaigo nga kung diin siya dapat mataas, mabugat sang saya dito sa risgo nga daw hindi na bala makapamaayos. Correct. Kung ang imo nga ex nga Bombo Zalde, ano man lang, hindi mo makamaayos imo, ilubog na lang na, no? Buhi. Hindi mo ba, no? Kayo Hindi na ba, magandang antos ka hawon. lang, no? So, it's case-to-case basis. Ang amo lang nga, no? Ang kabay pa, no? We'll all have a happy relationship and happy heart. Bombo Zalde, no? Kay deserve mo na, hindi mo deserve mag-suffer. Ti kung naluwi ka pa sa ex mo, kag bili mo worth it siya, ti balikan ay ka mo. Amo gid. Ti sa dira no, ti hindi alain kung magatag kita sang second chances, apan ti syempre kinahanglan naton chikyaron kung sincere ang Correct. ginapakita sa aton kay para nga nakasiguro kita nga aton nga padulungan ti padulong sa forever na nato. Correct. Kaya mo na naginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Ti madamog niya salamat sa pag-upod sa amon sa subong nga gabi. Magakitaay naman kita sa masunod naman nga Domingo kag sa katapusan. Kami inyo nang intaghutik sa kagabihon. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace.
justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo
is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, so let you know what you. We listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw kag Happy Easter mga hinigugma ko nga mga utod kagabihan kay Kristo sa sining Lunes sa Oktaba sang Paskwa sang pagkabanhaw sang aton Ginoong Hesus. Ang Ginoo na banhaw suno sa iya ginsiling. Magkalipay kag maghinugyaw kita tanan kay siya ang aton hari nga wala sing katapusan. Hallelujah. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, imo padayon nga ginpamuad ang imo mga anak sa imo simbahan. Itugot nga ipahayag sang imo mga tumuluo sa ila kabuhi, ang kabuganaan sang sakramento nga ila nabaton sa pagtuo. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 28, versikulo 8, tubtob 15. Naghalin sila sang dali-dali sa lulubngan, nga may kahadlok kag dako nga kalipay, kag nagdalagan sila sa pagpahibalo sa iya mga gintutunan. Sa hinalay ginsugata sila ni Jesus nga nagsiling, paghidain. Nagpalapit sila sa iya, ginakos nila ang iya mga tiil kag ginsimba siya. Si Jesus nagsiling sa ila, hindi kamo magkahadlok. Lakat kamo. Kag ibalita sa akon mga kauturan nga magkadto sila sa Galilea. Didto nila ako makita. Sa nagalakat ang mga babae, ang iban nga mga bantay nagkadto sa syudad, kag ginbalita nila sa pangulo nga mga pari ang tanan nga natabo. Nagpakikita sila sa mga agurang kag nagsinapol. Dayo nagkuha sila sa madamo nga kwarta, ginhatag nila ini sa mga soldado, kag ginsilingan sila. Ay siling ninyo, ang iya mga gintutunan nagabot sang kagabihon, kag nagkawa sang iya bangkay, samtang nagakatulog kami. Kung mahibaluan ini sang gobernador, kami ang mahibalo sa iya, kag hindi kamo magpalibog. Ginbaton sa mga soldado ang kwarta kag gintuman ang ginsiling sa ila. Ini nga sugid ginapalapnag paghihapon sa mga Hudiyo, tubtob karon. Hindi naton mapanginwala nga nakakabuhi kita sa kalibutan nga gina-challenge sang fake news. Paano bala naton maatubang ang pagpanghangkat nga mga buhi sa kamatuoran ni Kristo? Mga utod kagabihan, kita pagaupdan ni Reverend Father John Klein Maleficiar sang Society of St. Paul sa pagpadalom sang aton pagpamalandong sa Ebanghelyo karon paagi sa sharing nga ginsulat ni Reverend Father Rogelio Magbanwa, SSP. Mayong aga kag Happy Easter, Father JK. Maayong aga, Sister Ninya, kag mga utod ko kay Kristo. Happy Easter sa tanan. Kabay pa nga manami ang inyo pagbugtaw kag ang gugmas ang aton Ginoo yara sa inyo sa adlaw nga ini. Ang inigali nga reflection ginsulat sang kaupod ko nga pari nga si Father Rogelio Magbanwa sang Society of St. Paul.
Mga utod kong magkumpanyar gani kita sa napatay naton nga abyan, himata o kon miyembro sang pamilya, kag masaksihan naton ang paglubong sang iya bangkay, nagapatigid kita nga amo na ina ang katapusan nga tion nga aton makita ang iya dutan noon nga lawas. Wala na kita may mahimo, kundi dumdumon kag pangamuyuan ang kilala naton nga napatay. Nakahibalo kita nga siya madula na sang lubos sa aton kabuhi, kag hindi na naton makita nga nagapanglakaton sa kalibutan naton nga mga buhi. Amo man ini ang nasaksihan kag ginapatihan ni Maria Magdalena kag sang iya kaupod nga si Maria sa kamatayon ni Jesus. Sila mismo nakakita kung paano ang ila abyan kag manunudlo ginlansang, napatay sa krus kag ginlubong. Nagapati man sila nga ang kamatayon sang Ginoo amo na ang katapusan sang tanan niya nga kaayuhan. Hindi na nila siya makita liwat. Ang iya kamatayon, isa ka kamatuuran nga hindi na mailisan. Gani tuman na lang ang ila na batsyagan nga kalipay sang ila makitaan ang buhi nga Kristo. Nabanhaw si Jesus. Ang maayong balita nga ila malipayon nga ibantala sa iban pa nga mga sumulunod. Nagapati na sila nga matuod ang tanan nga gintudlo sa ila ni Jesus. Subong man, ang ila ginapatihan na nungod sa kamatayon nagbag-o. Tungod sa pagkabanhaw sang Ginoo, nalutos sini ang kamatayon. Nabuhi liwat ang ila pagtuo. Ang kamatayon naghatag sang bag-o nga kabuhi. Ugaling hindi nangin maayo ang balita nga ini para sa pangulo nga mga pari. Sang ila mabatian ang pagkabanhaw ni Kristo sa mga gwardya sang iya lulubngan, ginbayran nila sila dayon, agud punggan ang paglapta sang kamatuuran. Kagang ila nga ginpalapta amo ang fake news nga ginkawat sa mga sumulunod ni Jesus ang iya bangkay sa lulubngan samtang ini sila nagakatulog. Gani ang maayong balita na bayluhan sang fake news. Ang pagkabanhaw ni Jesus nga nagahatag kabuhi kag kaluwasan sa tanan, nangin halinan sang pagpamahog kag kahadlok sang iban. Ang bag-o nga kabuhi naghatag sang kamatayon. Mga utod kung ang presensya ni Jesus gani nagadala sang kahadlok sa bugal kagahom sang tawo, kasubong sa natabo sa pangulo nga mga pari sa aton ebanghelyo, ang maayong balita mangin isa kamalain nga impormasyon. Ang pagkabanhaw ni Kristo mahimo magdala sang kahadlok kung ginapanginwala naton ang kamatuoran. Kung matabo ini, daw kasubong lang nga ginapili naton ang kadulom, kag indi ang kasanag. Ang pagpamahog sang aton pagtuo kay Jesus nagapadayon sa gihapon sa subong nga panahon. Nagakatabo ini kung kita nagapalaptas ang fake news imbes sang kamatuoran. Kung ang aton pagkabugalon, nagapabulag sa aton sa mga pag-antos sang madamo nga mga tawo kag nagapamalabag sa aton nga mangin maalwan tungod sa kahadlok nga maapektuhan sang dako ang aton seguridad kag pagkatawo. Nagakatabo ini kung ang aton gahom nangin Dios-Dios na naton kay tungod wala na kita nagasunod sa kabubuton sang matuod nga Dios. Kadamo subong ang nagakabulag tungod sa bugal kagahom nga ila na angkon. Ang malain pa sila nagahandom pagid sang madamo nga gahom. Agud sakdagon ang ila personal nga interes imbes nga protektahan ang kaayuhan sang kadam-an. Wala gid sang pagkabanhaw sa sini nga klase sang tawo tungod ang maayo nga balita na bayluhan na sang malain na impormasyon. Kabay pa nga hindi naton pagkalimtan ang kalipay kag kamatuoran sang pagkabanhaw sang aton Ginoo. Himakason gid naton nga buhion ang aton pagtuo kay ang ginhalinan sini amo mismo ang buhi nga Dios, ang nabanhaw nga si Jesus. Alleluia, alleluia. Madamo gid nga salamat Father JK kag Father OG sa inyo mga insights kag reflections nga ginpaambit sa amon tanan sa sining nga aga. Kabay nga ang grasya sang pagkabanhaw sang aton Ginoo
Amo man ang mangin constant source of strength and inspiration ninyo sa pagpadayon sang inyo hilikuton bilang paring Paulino. Hasta sa madason. Mga utod kagabyan, mangin maisog kita para sa kamatuuran. Himuon nato ng tanan nga pamaagi para mangibabaw ang kamatuuran, agud madamo ang makaagom sang matuod nga kahilwayan. Maglaom kita nga tungod sang aton paghimakas para sa sining kabangdanan, ang kasanag sang pagkabanaw ni Jesus, magalikop sang kadulom sa kalibutan, nga napalibutan sang fake news. Kabay pa. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food Tohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time. 25 minutos na nakaligad sa tak ng alas 4 sang aga. Aga Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, rehiyon sa Western Visayas kag kung sa dinman nga bahin sa ang kalibutan. Welcome sa itong palatutunan na Bombo Report sa first edition. Subong nga Lunes ang inyo makaupod si Bombo Franz Andrew Burgos, talos kita na sa regular nga anchorwoman sa kay Bombo Ann Sindol Sorilla. Kita ang mag-out the night, tub-tub tak na alas 6 sa nga siningaga. Kag kita man ang pag-updan sa atong mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol reporters. Mabatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian, matanaw pagid kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Please don't forget, o kung hindi ka mo magkalipat dira, mag-click sa subscribe button kag ang notification bell. Kag para makita ninyo dira ang live feed nga ginadulong namon sa inyo. Kag para mapalapnag ang mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang atong mga kauturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sang Lunes, Abril 18, tuig 2022. Balik na kita sa mga trabaho kag wala sang holiday. Kag meron lang kita sang 21 dias na lang ang nabilin antes ang national and local election sa Mayo 9. Kagliton kita sa aton mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Ika-4 nga kay gayunan sa siningang tuig, syudad sa Bacolod liwat nga nag-0 case sa COVID-19. Nadumduman naton sang tinalikdan nga mga binuulan sa siningang tuig 2022. Ang pinakaunang nga na-eksperyensyahan sa syudad sa Bacolod nga nangin 0 case sa adtong February 21,
Ang ikaduwa nga kay gayunan amo ni sang March 12, kagang ikatatlo sang March 14, kagang ikapat sang April 17. No, suno mismo sa datos sang Emergency Operations Center Task Force, wala sang COVID case sa siyudad sa Bacolod no since sang April 16. Pinakauna na nga tion nga nag-zero case ang Bacolod no sang March gid no kung nadumduman naton to nga amo to ang isa sa mga pagtinguha man sa siyudad sa Bacolod nga malagas naton o kung wala kita sa may nakuha ni isa ka positibo nga kaso tuhoy sa COVID-19. Because of this vaccination rollout, even though mga kabombo, no, sa una, sa nagligad itong mga binulan, grabe ang pagpurso sa syudad sa Bacolod in terms of COVID-19 vaccine. But subong, ginalagas na lang ginaton ang booster shots. Kag sa lugar pa nitong mga balita sa lokal, Indian National ginluthang sa syudad sang Sagaya. As of now, wala lang niya nagipakilalang ining Indian National, no? Nga ginlutag dito sa Aflilor Street, barangay Poblasyon 2, syudad sang Sagay kahapon alas 12:30 sang udto. Ang isa ni kabiktima, we know naman kung ano naman ang negosyo. Basta makabati kita sang Bombay o kung Indian National kung ano ni ang ilang ginapahulam. No, basi siguro ni ang noong nang lutang ni guro wala ni guro inugbayad. No, kay basi siguro sa kadako-dako mangguro sang interest. No, pero wala nagkikita kabalo sa madalom ni nga rason no nga may kang tanan sa sini nga pagpanglutang sa isa ka Indian National sa syudad sang Sagaya. Pero ibalo tala na karon no duga pagid nga mga detalye karon sa patrol kag sa mga balita pagid sa lokal. Kaso nga murder ang posible nga ipasaka sang mga himata sini sa o kon sang mga himata sa biktima, especially sa suspitsado nga nag-utod sang ulo sang iya nga ginapangimunan sa banwa sang hinubaan. No, grabe man ang sang nagliga di nga Birni Santo, bla ko na dumduman yun nga may bangkay ning wala na sang ulo. Because ang rason sa pagutod sang ulo sini ay ginpangimunan gali. Kag sa duga pa natong mga balita sa nasyonal, sa Kabugusan, nagdangat na sa masobra 5,000 ka mga pulis ang ginsibak o kon ang ginkakas sa pwesto o kon serbisyo nga may kang tanan sa illegal nga droga. Isa ini sa mga advokasya sa Philippine National Police nga magsibak sa pwesto ang mga batinggilan nga mga kapulisan no kag kung sino ang naga-engage sa illegal nga mga buluwaton no kay hindi magnubo sa 5,599 ka mga pulis na since ang pagsugod pungko mismo ni Presidente Rodrigo Duterte sa tong June o kung sa July 2016. Imagine mo 5,000 ka mga kapulisan ang napangkaka sa pwesto no kag May 714 no may piladra ka mga kapulisan ang napang kakas na in related to drugs. No, muna subong pang amat-amat na sila himos o kung ginapang ginatawag nilang internal cleansing dira sa ahensya sang kapulisan. Kagsag ka pa na itong mga balita sa nasyonal, Pilipinas, ginapreparahan na posibleng nga donasyon sa COVID-19 vaccines sa pungsod Myanmar kag Papua New Guinea. Hindi gina-finalize pa ini, ginapreparahan pa mismo sa pungsod Pilipinas kung pilagid man ang number of vials nga possible nga ihatag o kung igadonar sang pungsod Pilipinas sa Myanmar kag sa Papua New Guinea. Wala naman ng Myanmar no until now ti unrest to gyapon may mga kinagamot gyapon sa Myanmar because of the pag-oust sa ila ning Prime Minister sa kaya Aung San Suu Kyi no nga gin-oust dito sa Papua New Guinea. We know naman nga it's the medyo delay man sila in terms of COVID-19 vaccination. Kag sa dugang pa nitong mga balita sa international, tunilada nga nuclear waste sang Japan posible ga dispose sa luwas sang pungsod nila. No, bantayan na karon nga may update ni nga atong Bombo International Correspondent live in Japan, si Sir Josel Palma. Tuhoy sa sini nga concern, no? Kay because ang pila ka mga environmentalist way labot subong ang ginapangatubang ni naton nga nakita nyo na subong sa social media nga #LetTheEarthBreathe, no? O kung paginhawaon ang
ang kalibutan, no, may mga concern in terms of climate change and global warming. So ang sa pila naman niya ka mga bahin sa puso China, may possible naman sila nga kundi naman i-dispose, no. Imagine mo daan di magdubo sa Secretary Shitty Mail kato nilada, no, sang large equipment nga amuni ang makatuga sang radioactive industrial waste. Amoy na mga balita kag mga mainit kag mga nagapunang mga balita kag posible magalungtad sa tang nagapangalaga ng Bombo Report sa first edition. Time check 33 minutos na ang nakaligat sa taknang alas 4 sang aga mga kabombo. Before kita magpadulong sa patrol kag chikaron nato ng sitwasyon sa siyudad sa Bacolod kag ang pila pagid ka mga insidente nga nagluntad sang damlag lang, no, nga mga krimen sa kay kahapon Easter Sunday. So kadamaan sa aton ara sa Guwa sang Balay, ang iban mas ginpili man binga magpadulong sa simbahan o kanang iban ara lang man sa ilang mga panimalay nga nagtilipon-tipon man. Okay, because of that, ang number of incidents, no, so far may mga reported man, especially this sa Bacolod kahapon do nangin malinong kag duwala man sa mga untoward incidents. But before that, no, before naton i-wrap up ang pila ni ka mga updates in terms kahapon sa Easter Sunday, dire kita anay bila sa istorya politika. Kahapon, no, may unity press con ang 5 ni mga presidentiables. Kaging kilala sa sandaya Senator Panfilo Ping Lacson, Senator Manny Pacquiao, kag Senate Defense Secretary Norberto Gonzales, kag Manila Mayor Isko Moreno, dumagoso nga sila kuno ang hindi mag-withdraw sa ilang kandidatura sa pagka-presidente. No? Ginpahayag ni mismo nila, no, ang ining mga presidentiable, sila mismo nagpahayag nga hindi kami magbuya sa amon nga pagka-presidente. No? Di syempre panindugan nila kay ilan na choice, no? It takes how many years man nila ginpinsaran ang iban pagani ding isa di sa ilan nagsiling nga sang 2020 kaya hindi ka mo magkabala ka kaya hindi ko magpadalagan ni presidente. Galiya pag-abot sang filing of candidacy, nag-file pagka-presidente. No? So amo na mismo ang isa sa mga ilang nga ginatutukan subong, no, because may mga concern pablado do nag-joint sila bla, no, may agreement sila actually. Do may mga papilis sila nga pinirmahan kag ginpakita sa publiko nga kung ano ang kaundaan sang nasiling ni nga agreement, no, sa sini nga mga presidentiables. No? It's because, no, ganit naton ma-withdraw sila, no, o kung may i-announce sila nga kami nga nagtipon diri sa sini nga press conference, no, ang magasuporta na lang gid sa isa ka presidente. Wala na balaan kung sino nga presidente ang ilang nga ginahambalan, no, kung sino ilang ginatumod, pero lain gali ang kaundan sang joint press conference. No, natabo ni sa Manila Peninsula Hotel sa syudad sang Makati kahapon kadungan gid mismo sang Domingo de Pascua o Easter Sunday. No? Ang punto sang sining nga mga presidentiables, nagambal man mismo ya si Mayor Isko Moreno yang nga sa kadaysay sa amon ya padayon ng yapon sa tagsa-tagsa ka mga kandidatura kang plataporma di gobyerno no, padayon ng tiyag yapon, wala sang atras, no, wala sang bawian. Amo na ganyan balbla nila kung ginsuguran mo tapuson mo, no, kay nag-file ka na nga daan kag nag-decide ka na ya sa nakitaan mo niya nga do medyo anuhaw alang-alang haw mangita tabi sang aton nga alliance, no, do nag-allied ning gwa nila, no, do alliance ni nila mo. Kahapon lang ni. Because of that agreement, do ma-consider na nislang nga mga allied ni Senator Lacson si Senator Manny Pacquiao. Allied ni Senator Lacson si Defense Secretary Norberto Gonzales kag si Mayor Isko Moreno. Ti sila na lang do naginang panay. No? Ti amo nang hambal ti ang kahapon ang nag-trend gid ang isa sa mga pinaka nangin agaw attention sa tanan, no, nga do damo na gani sang mga guluwa sa social media dra nga mga ginatawag na nila nga mga memes, no, nga mga reactions and postings dra, no, sa social media nga ginambal mismo ni Mayor Isko Moreno
nga mag-withdraw sa pagka-presidente si Vice President Leni Robredo. No? Grabe, no? Imagine bala? Well, that's, it's their, no, ang ila na yung mga pananawan. It depends sa ila. No? Because they know the system, they know how it goes, no? Kabalo sila sang lakat sang sitwasyon, kag sila mismo ang nakabatsyag sina. No? Wala yan nabalaan kung suportahan nila si Vice President Leni kung si Anay Senador BBM, no? Si Bongbong Marcos. Why sila nagsiling? No, why ipagambal na to nila ang mag-withdraw si Vice President Leni Robredo? It doesn't mean that they will support Bongbong Marcos. Ano na sila yung apat? Kasi syempre kapag lagam sa presidente, it's either they will support one of them, no? Nga nag-join sa sina nga join press conference. But it's layo no? Layo sa patag kung amo na siya. Wala nang tiya kabalo kung ano ilang lakat, no? Kung ano ilang ginaplano. And related sa sining nga pagpatigayon sa joint press conference. No, kasadya subong, no? Dusubong lang gini nga mga tinuig ya. Nga may mga joint press conference, no? Dusubong lang gini natabo nga may kung saan pa bala may mga panawagan binga untata na lang na. No, hindi na lang bala. No, hindi ano man gali. we're not sure if they're threatened, no? Kung mabalaan man da nila kung sino man dabi ang medyo abanse. But in some other surveys mga kabombo, di ni naton mahambal, no? Not single survey lang gidya. Dara lang gidya for example, kung sino naga-provide sang survey, no? Hindi niya siling di nga nag-focus ng maiban pag nga naga-provide sang surveys. No? Ang iban maka-react bi nga, for example, magambal kadbi sa survey si BBM ang number 1, sa isa ka survey si Vice President Leni Robredo, sa piya ka survey number 1 naman gyapon si Bongbong Marcos. Kasi sa piya ka survey number 1 man si Vice President Leni Robredo. No, amo na ang dako nga pamangkot. Hindi na diya siling yang isa lang naka-survey ginabasihan. May iban pa gina ang mga surveys ang ginatanaw kung sino ang naga number 1 kag sino ang naga number 2. No? Amo na dabi. Hindi lang tayo siling yung pati-pati gila yon. No, kang iban di ba kabati hindi makabati lagting. No, dayo man ka-react, no. Tandaan talang gid balang ining election. This is ano lang ni, no. Temporary lang ni siya subong, no. Pila na lang kadlaw na mention ko kay na 21 dias na lang nabili natin sa May 9. No? Pagkatapos sina sa May 9, mabala mo na dayon kung sino ang imo presidente. Kaya mo na gani ang mga pamangkot dira, ang mga nagawangal-wangal dang mga naga-comment no nga gabi gid mag-react kuno abi do mga registered voters gid, no? Kung gid mangin matay gid sila nga mga politiko. No? Ang subong ni ngay na tabo ya sa sining mga presidential balls. No? Ano niya? Ilan sa ilan niya mga pagpanilag man, no? Ano ni gani ang balin nila nga may mga ano sila bala? May mga ginakabalakan man sila. Kung sino man na magdaog bilang leader, no? Para mamuno sa aton nga pungsod Pilipinas. Ay ambot na lang gid. Well, ara na sa ila, no? Kung hugto nilang pagtuo nila nga sila magdaog, well, it's up to them, no? Ting iban nga mga kandidatura daw mga presidente da nagakanya-kanya na lang ni pangita man sang ilang mga mga taktika para makuha ang buot sang mga botante. Sige, time check, 40 minutos na nakaligid sa taknang alas 4 sang aga, no? This time padulungan na to ng patrola. Kaupod sa kay Bombo Carla May Defensora. No, checkeran nato ng mga updates pagin, no? Ba kahapon grabe man yung mga insidente. Sa pila ka mga bahin diri sa probinsya sa Negros Occidental ay may mga nagalinab anay kag may mga nagalinot hanganay pa ya. Ay ambot, no? Kay kahapon syempre halos tanan ara mo sa sulod sang balay, no? Ara sa Panimalay medyo boring lang na ako magtinera sa sulod sang balay. No, tingiban magwa ta. Ano ta matipon-tipon kita, papadulong kita sa mga resorts. No, ang iba niya ma-shutting ta. Tingali pagka ang resulta ya sang inom-inom ya hindi na gali amo. No,
imbis yang ang balgani nila sa adlaw sa Domingo, let's celebrate because it's the resurrection of our Lord Jesus Christ. Ikaling iba niya lain yang lakas ang pinsar, no? Ay gatuwad naman ang botelya. No, ginpatuwad naman ang botelya. Lain ang resulta. Mo nang budlay basta kada isa sa aton, way gid balaga hagan-hagan grabe sang mga activities dira, no? Especially sa mga inom-inom, no? Okay lang na mag-inom ka tatlo ka botelya nga daw madudob lang ginawa mo, no? Ang alcohol, syempre kinanglaman na sang lawas naton, but sobra hindi man insakto. Hindi man namin, no? It's very do ka cliche man pamatian kay syempre it's normal nga mga normal nga mga incidents, pero kung maswertihan ka da kag kumamalasan ka da, well, that's a big problem gidya no, dako gini nga problema ang imo nga pangatubangon, mga mangiskis kagid sang imo nga alimpuduan, no, kay because ang problema mo gindugangan mo, no. So tibantayan na karon, no, pila pagid ka mga update, no, ang sang patrol kaupod sa kay Bombo Carlamay Defensor. Kaga situation subong man nga adlaw sang Lunes, no, mga kabombo. Subong uturan na to basi madaranan pa kamuda, no. May trabaho na. Maubabalik na kita sa aton nga mga tagsa-tagsa ka mga opisina. No, bokalawig man, no. Since apat man ka adlaw nga pahuway naton, no? Monday, Thursday, Good Friday, Black Saturday, kag Easter Sunday, no? Grabe man, apat kadlaw. Well, that's enough, no? Sa bastante na tana sa pagpahuway sa amuna nga kalawigon. Isa pati nakabinag-binag man kita sa aton nga mga no? Nga mga do naka-reflect man kita kay because amunang time man nga magasiling kita sa nga pagpati naton nga puasa. Ukon mamalandong. Kaya rin na, no? Ang tapos ng Semana Santa, ang batayan ta naman, ang pagpangampanya. Mo naman ni ang masadya. Bawal nagligad si Manang magpangampanya. Kaya syempre, kumilik, nagabantay gid, no? Possible na nga maristong isa ka politiko kung mga panya sa Semana Santa. Ayan po, pagtaha man tani ay, no? Sige. Balikan na ito ng patrol ko po si Bombo Carla, may defensor sa report. Bombo Carla, good morning. Please come in. Yes, Bombo Andrew, good morning. So live kita diri subong, no, sa may tubang mo sa San Sebastian Cathedral, Bombo Andrew. So far sa subong Timalinong-inong, no, ang atong sinidiri nga simbahan diri sa may San Sebastian Cathedral, Bombo Andrew. At the same time, ang dala nun medyo tulot bahay pa, no, kasi aga pa. Kagati Lunes nga adlaw subong bombando may makita nga mga PJ nga mga nagapakanto pa kari at kaya madamo may mga pasayro naman nga dala sa subong nga kagahon bombando. So far wala kami batyagan nga pagpanalisyo ko na pagulat dito kagahon bombando. Grabe bitis ang init gapon Bombo Carla, no? Kaya kung kagahon bala mabasihan mo na kuno kun ang sa sidangan nga bahin bla kung sa din gini nagabutlak ang adlaw. Kung kagahon bala duty mo is amo ni oras. Makita mo na kuno sa sidangan kung do nagapulang sidangan. Pagka ulo adlaw kuno, grabe ng init Bombo Carla. Amo gigani abamado so far sa subong hindi pagid mabagid pamado, no, kay medyo madulog. Oo. Kaagahon Bombo. Amo nang pagpati bla Bombo Carla kahapon, grabing init, no? Pagkatapos ang pila ka sa semana, malapit man sa semana nga pag inulan diri sa aton, no? Naman tagin sugata naman kita sa nagabite nga init. Bombo Carla. Well, tikapon Easter Sunday. So far sa mga updates and reports Bombo Carla, may mga toward incidents nga nagluntad kahapon? So supposedly ini mga sa tiempo gid sang Semana Santa ang mga nagaluntad kagapo, no, kun nagbigad adlaw pagid Bombo Andrew, no. So kagapo niya Bombo Andrew si Easter Sunday tinagit-check kita sa area sang Punta Taytay Bombo Andrew at ikikalpana dira madamo gid dira sa mga resorts sa Bombo Andrew, no, ginakagto ginadira during Black Saturday kag Easter Sunday usually ang ginadra nga adlaw ginadagsa ang lugar sa Punta Taytay para at least, no, magpaliwaliwa kag enjoy man ang mga kabataan at the same time mga pamilya man Bombo Andrew enjoy
sa area sa mga resort sa may area sa Punta Taytay. So far, di makita natin nga madamo gid sang mga nagpadulog dito kag nagtipon-tipon bomba. So far wala man nga mga reported gid mga incidents gid kagapon sa may area sa Punta Taytay bomba. Pero gid dagdag no sa Dagsagid, oo. Gabing tawo gapon. Yes, oo, kadamo sa tao kagapon no nga nagapaligo sa baybay bomba. So ini no usual na gid ini nga gakatabo pero last year bomba Andrew ini nga information nga nakuha last year yati wala ginadri nga tawo no kay ginpasirado. Yes, oo. Correct. Mga resort. So sa subong ko Andrew nag-open no. Subong ako si madamo gid sa mga nagapadulong sila mandaan tuwa man sa tuig. Bombo Carla, sa sulod sa duha ka tuig daan do na ano gito do naon siya make lang atong excitement in terms of summertime. No, do na sa pargid ang atong excitement sa summertime. Subong do Binoyan sa Torelga do ano mo kung tanaw mo na Bombo Carla ang sa piladra ka mga beach resort sa Punta Taytay. Do ano ko na mo do hindi mo hulugan kuno dago mo. Gid madamo gid na ang nagapadulong para celebrar man no sang Easter Sunday at the same time ini nga daw ni Bombo Andrew halos tanando wala gid sang mga obra ini Bombo Andrew gin grab nila opportunity para man magbanding sa ila sinitag sa mga pamilya Bombo Andrew fairness at palang ni Bombo Andrew nagpadulong kita nag-check kita sa area madamo man no may nagapadulong kag may nagapaligo no sa area sa Punta Taytay pero hindi gid tanto kadamo pero aso mga nagabantay ay expectar nila nga magdagsa ang tawo Sabado kag Domingo amoy ng Black Saturday kag Easter Sunday Bomboan. Okay, sige. Yes, Bomboan. So diri kita as mga incidents no nga nagalungkad sa area sa Kabangkalan Bomboan mera sa isa ka pilason sa nagalungkad nga stabbing incident sa may Purukwan, Barangay Bantayan, Kabangkalan City, Negros Occidental, Bomboan. Ang biktima amo ang ginkilala kay Albert Toctin, 42 years old, kag residente siya sa nasamgit ka lugar, kag ang suspetsado mong ginkilala kay Marlon Flohimon, kag residente man sang nasambit nga lugar Bomboan. Sa initial investigasyon sa mga kapulisan, ang ini nga suspetsado kag ang ini nga biktima Bomboan may ari ini sila nga gainom-inom ini sila Bomboan sang ang suspetsado sang naghimo sang joke sa biktima kag nag-joke ini siya sa biktima kag ginakuha ang lighter sa biktima Bomboan. So ang biktima na akig. So naglakat ini siya. So ang biktima nagbalik ini siya kag nagkuha sa iya sini nga bolo Bomboan kag sang nagasulod ini siya sa pertahan sa suspetsado. Ang suspetsado nagkuha man sa dead weapon kag ginunahan niya ang biktima puno niya sa left abdomen o sa area sa trans ng biktima Bomboan. So ang biktima dala ini sa gilayon sa ospital para dapatan so nagakaigo nga pagbulong Bomboan. So ini nga suspetsado so ang barangay Kagawad sa barangay Bantayan so gin turn over niya ang suspetsado sa Kabangkalan City Police Station for proper disposition Bomboan. Kaga mayara man sa nga nagyuntan nga hacking incident sa area man mismo sa gyapon no sa Kabangkalan City Bomboan ini naman nagluntad sa may sitio Linag-Asan Barangay Hilamunan Kabangkalan City Bomboan. Ang biktima diri among ginkilala kay Samson Macoryo kag residente ini siya sa nasambit nga lugar kag ang suspetsado diri among ginkilala kay Judy de la Peña kag isa ka construction worker kag residente man sa nasambit nga lugar Bomboan. So ang sa initial investigasyon sang mga kapulisan ang biktima nagagwa sa iya sini nga balay kag ginkompronta may ginkomprontar sa tubang sa iya sini nga store Bomboan. Kag ang suspetsado nag-abot ini kag labo ang biktima gamit ang bolo Bomboan. So ang naiguan ini sa left lower sa iya sini nga kamot kag
ini injury lang ini siya Bombo Andro no. So ano na ini outpatient ini ang victim Bombo Andro. So ini mga minor lang gid ini Bombo Andro, mga pilaso no ang mga biktima. Pero at insidente sa gihapon ang natabo sa area sa Kabangkalan Bombo Andro. Okay. Bombo Carla, so far di may update na nino ang sang nagligad to lang hitabo sa Biyernes Santo, no? Nga ato lang naglabo Bombo Carla? Yes. Nga So ini nagresulta gid sa pagkautod sa ulo sang iyaning nga biktima? Bombo Andro ini nagaluntad at no ang pagutod o kung tagulgol sa liog sa Huwebes Santo Bombo Andro no. Kaga diin isa diri ka biktima nga lalaki ang tinakitaan na lang ini siya nga wala na sa ulo Bombo Andro ko na nautod na ang iya sining ulo. Ini siya ang magiging kilala kay Rene Canyo Bombo Andro. Kaga nga susunod amo ang kikilala kay Jerry Del Carmen Bombo Andro. So ang iya sining nga pagkatubangon nga kaso is murder gid Bombo Andro. Murder gid. Kamo niya nga ay ifal ang Bombo Andro pasakana ini siya sa kay Holy Week Bombo Andro no. Wala nga opisina pero ining suspensado ni na hold na ini siya kay bangod nga nagdesisyon ang pamilya nga pagapasakaan ini siya sa kaso Bombo Andro. Oo, grabe man no. So intentional gito ya Bombo Carla kay because ang rason sa to is pagpangimon. Yes, so amo nang ginalantaw Bombo Andro no nga pagpangimon ang ginalantaw diri nga rason kung hindi nga suspetsado giusdan niya sang ulo ang biktima Bombo Andro. Imagine na takuan na lang gid ang biktima nga pungkuon gini siya kag ang niya grabe no. Pasensya sa aton sini nga makuturan nga nagpangapi sa subong nga kaaga Bombo Andro. Amo ni ang information natin nga nakuha sa mga kapulisan Bombo Andro. Okay, sige no. Well, Bombo Carla, ano talang ni no? Kuan talang ni sang nagakaigo pagid nga mga investigation kay because nga nadakpan siya gilayon no. Kay because nga ang may lang kina tipangdan din sang utod yan nga ang biktima ni gali Bombo Carla wala na sang kabuhi galing nga utod ya. Yes, Bombo. Wala kay madasi mo nang pag-responder no? Yes, sakto gina Bombo no. Sa mo ni karon nakatusin nga ikapalo pagi sa ato sige nga mga kapulisan Bombo no. At least ang ili nga suspetsado nga ni are na sa Hinubaan Municipal Police Station kag makapakatubang ini siya sa kaso nga murder Bombo So ini ipalo natin sa mga kapulisan kung ini nga natabo nga ni Bombo so grabe gid ini nga krimen bangod nga ginbulbul gid ang iya siniya nga ulo Bombo grabe no. So sang kay kahapon Bombo Carla sugod Huwebes Santo halos tanan way trabaho mo no, wala ba sang obra kaya lang sa sulod sa balay do nagtilipon-tipon man ang kada isa bala sa amo ni nga simana no kaga mo man ni ang simana Bombo Carla nga medyo malawig ang pagupdanay bala sang maghimata bala sa magpamilya no. So do halos tanan ara lang ni subong no tido may pila ka mga incidents gid no, especially sa may sor nga bahin sa probinsya do kadamo gid no. Do nakibot ni Bombo Carla nga do imbes yang mas malesen ang crime rate subong ni nga simana do nagdugang no. Baging gani Bombo sa amo man nga ton sini nga ipagkasikaron no sa area sa nga Nopo kung pila tanan ng total na mga incidents nga nagaluntad sa area sa during Holy Week Bombo Andro. So ang pagidini naton isa pagid ka hacking incident ang nagkad sa may Burok Saging Barangay Mansablay sa Bela Negros Occidental Bombo Andro. Ang biktima diri ang kilala kay Jojo Gonzaga. Jojo Gonzaga 29 anyos, isa ka laborer ang presidente sang Barangay 9 Isabela Negros Occidental. Kagang suspensado diri ang kilala kay Fernando Nanar 32 anyos, isa man ka laborer kag residente siya sa Burok Saging Barangay Mansablay Isabela Negros Occidental Bombo Andro. So ang sa investigasyon o initial investigation sa mga kapulisan Bombo Andro ang biktima kag ang suspensado mayara sa drinking session nga mayara sila drinking session Bombo Andro no kung inom-inom ang biktima kag ang suspensado. So ang biktima nagdesisyon nga magpauli sa balay sa iya sini nga live-in partner
nga pagbalay man ko sa iya sini asang suspectado Bombo Andrew no. So mga pila ka minuto ang biktima ang suspectado nakita niya ang biktima nga nagapadulong sa ila sini nga balay nga mayara tala nga bladed weapon Bombo Andrew nga nagasinggitan patron ko ang asawa mo. So ang suspect in-upload ang biktima kagin na gin-try na gid nga pakalmahon kaga punggan Bombo Andrew no. So mayara sa nga argumento nga natabo between sa sila nga duwa Bombo Andrew. So ang suspectado nagpauli ini siya kag nagkuha sa iya sini nga ispading kag nagbalik ako nagtakbo sa direksyon sang biktima kagin na labo o kun gin na labo ang biktima sa likod nga portion sa iya sini nga ulo kung ano ini nga sa iya sini nga kamatayon Bombo Andrew no. So ang municipal police station na sang Isabela Bombo Andrew kung police station sa Isabela nagpadulong sa area kaga na-aresto ini nga suspetado kaga in-turn over niya man ang iya sini nga ispading naging gamit sa nagsultad nga insidente Bombo Andrew. So TNA Bombo Andrew napatay gid ang ini nga biktima pagpang Bombo Andrew. Grabe, no? Ay, abugin na Bobo Carla, kung naobserbahan mo lang gid, no? Since ang Huwebes Santo, Biyernes Santo, ang rason Bobo Carla sang kumusyon, ang aragid hindi madulang pag-inom-inom. Yes, amugid sakto gina Bombo Andrew, no? M7 ni M7 dito ang naga-trigger bala Bobo Carla ang mga nagliligad, especially kay may mga old grudges kinadang iban, no? Amo na mo, no? Basta magdalom na gani, wala ang inom, basta nga naglabot, nagid sa hindi na dapat, bala paglaboton nga mga istorya, tiga kalungkat, gakaukayan, gakadumduman. Asa na lang gini nga maglinabutan, maglinabanay, kang magtiniruway na Bombo Carla? Sakto ginaabang pa Andrew, no? Kalabanan yung mga insidente, Bombo Andrew, mayara siya sa pag-inom-inom. Sila lang man ang inom-inom, sila man ang sakitanay, Bombo Andrew. Kaya sila naman, ang pamangkot, ang iba pag nadabong Carla, sila naman lang nadabong magparyentihan na iman mo. Yes, sakto na abang pato, no? May mga, kung magkakainod, balay naman. Tupad balay. Amo na, hindi maghimata, o kung, amo na ganibong Carla, ang iba handa maghimata, o kung magtupad balay, no? Kaysa una na Bombo Carla, may bisan ikaw gani ko ro naka-experience ka na nga ang tupad balay mo dabi sa una hindi ka na maligawan nga may mga nga may mga paghinisaay o kung may mga may mga nagliligad kamo dabi nga mga paglainay sa buot, no? So kung magainom-inom na anti mga ginagdahanay na abi mo kailangan pa kadugay sa gado grabe nang inom gado nagayad gado gal liro-liro ng pinsar. Dara na daw kayo na, no? Basta makainom kayo nga daan, Bobo Carla, gaano ka mo? Gambal abal nila, blaga isog ka? Sakto ginaabang po. Isog. Kaya mo giniyasang matabot Bombo Andrew, no? Kung patamaan na gid sang inom, hubog na gid, kaya ka mo sang old grudge o kung meron ka mo sang grudge, ikaw po na kainom, kaya mo ni ang maging resulta, no? Kung hindi ikaw kubong sa ikuning galingon abang mo. Correct. Tikod ikaw diya karon abtik kamot man be, no? Kung hindi ka man niya kabati lagting dira kay because nga ikaw ang hubog na. Hindi mo na ni hunos ta sang imo da nga nasukbit nga binangon o kon armas ta kag pang pustakan mo dang mo ang makaupod mo da. Hindi nga dapat, no? Kung bilang, siyempre, perme naman lang na din na, ito yung kakabatian, no? Ginambal na nato mismo ang mga, mga alcoholic beverages na lang nga mga panumdum ginang drink moderately, no? Yes. Sakto na abang mo no? Kaya mo drink moderately lang yung dapat, na makontrol mo, ginang emotion nga, emotion, no? Kay kapin pa Bombo Carla kung makainom, ang da nga emotion, emotional ka na. Dasig ka na dasig ka na ma-offend, dasig ka na masubuan, no? Ibang gani kasubuan because kuno abi nadumduman ang mga nagliligad bala. No, muna bala grabe ang lungkat sang imbes nga waay ka sa problema,
no? Kung ikaw kung hindi ka mag-inom, hindi mo yan madumduman ng mga mga nagliligad mo. So, basta yun na lang gina mo ba? Ganun ako mag-inom, drink pa directly. Kaya hindi na pag-untapon kung ano maging ang mayara sa inyo. Kaya tungkol nga, kung na naman nagpasensya ka na yung nalaka mo, yung mato. So, hindi na gidya bomboan. Para at least ikaw sa disgrasya, likaw incidente, bomboan. Disiplina man lang na. Sino man bing hipokrito, bing hindi mag-inom, no? Kaya isa sa ato ni makainom-inom man, but ara na mismo yan kung paano ka kabalo mag-control. Paano mo ang kaugalingon mo, kaya ikaw kakilala sa kaugalingon mo. Alangan mga kumambal si mo nga, Bubo Carla, tsakto na. No? Ikaw na lang na mismo kabalo yang okay na ko niya, 2 ka botilya. Sold na ko na. Pang pang abrigana lang bala panyapon kag muok lang bala sang tulog no. Ti amo nang iban, no? Amo nang iban nga mga kautor nato nga ra sa sulod sa balay Bubo Carla, mas mayo na lang napilion nilang sila na lang gainom, no? Yes. No? Sakto gina bomboan no. So manalang gina no sa aton sini nga mga kauturan dapat gini nila kung gani nila ila sini nga mga temper bomboan no. Kung gani nila ila sini nga mga kaugalingon, kag mag-enjoy ya bomboan. Kaya ini ka-serve mo ni as a banding kung kaisa bomboan no. Ini pag inuwi mo sini nga mga abyan, pero dapat may limitasyon no. Kung tama na. Hindi mo dugangan bomboan. Tama na kay laway na, no? Hindi na nami, no? Lain na sa. Sige. Bubo Carla, salamat gid. Yes, Bombo. Amoy ng mga reports sa gikan sa patrol. Bisig Bubo Carla Media Confirm para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent of all number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Madamong salamat kay Bubo Carla Media Defensor live sa patrol. Kagindulong sa ato ng sitwasyon sa mga gas stasyon sa Bacolod. Kag pila pagid ka mga incident, no? Nga nagluntad sang damlag lang, especially dito sa probinsya sa Negros Occidental kag sa syudad sang Bacolod. Kahapon, no? Well, at least bala naging safe ang tanan. No, mo lang ginay extra careful gid kita, especially sa mga palayo kita sa aton nga mga lugar, no? Magabiyahe kita bisang layo. No? Extra careful gid especially sa pagmaneho sa mga makaabot gid mga musinyo nga padulungan. O kung sa mga beach resorts dira, along gid kita, no? Kay kabudlay pa na imbes yang perme na ta maka-celebrar sang amo na bing mga holidays, no? Pitik sintas kung may mga tao ba karon nga mapaslawan man, kasubo, no? Kalaway magabot ang amo na nga mga holidays sa may ma-remember kumuya kay ang inyong himata dira ang napaslawan man o kung nadulaan gid sang kabuhi. Extra careful gid kita halong gid, no? Careful is understatement nasa kuno nga care mo mga tinaga bala, no? So dapat tagid na dublihon ta pagid, no, nga maghalong gid bala halong, no? Amo na permin kada isa magaat ka mo halong gid ha, no? Amo na kaga bisan di ka magkadto nga buho para hindi ka na malipat, no? Hindi ka na madula ang tinaga nga halong. Kaya na sa aton kung paano gid kita mangin aware sa aton nga palibot, no? Sa aton nga surroundings, no? In terms nga makalikaw kita sa mga disgrasya. Time check, 5 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang aga mga kabombono. Balikan naton ang kung padulungan naton, no, ang aton ning Bombo International Correspondent live sa Japan, no, sa kay Sir Josel Palma. No, kay because nga ang concern naman is ang hazardous waste o kung ginatawag niyo mga radioactive industrial waste nga posible ipang dispose overseas sa pungsod Japan, no? Kay may mga slide, may mga data nila in terms of weight or ang kabugaton sang nasiling ni nga nuclear o kon radioactive industrial waste. Well, ang big question dere, no? Kung magpasugot bala, no? Kabalugi kita kung anong resulta kung i-dispose mo ini sa palibot ang nasiling ni nga mga nuclear waste, no, kung mga radioactive waste. This is very dangerous mga kabombo, no? Imagine mo daan kung mag-dispose ka sa nuclear waste from the nuclear power plants ni sila, no? Amo ni ang mga ang iyan nga byproduct is amo ni ang
supply sang kuryente. No? Ang balgan nila, kung may nuclear power plant ang isa ka pungsod, do dako gid ang masave ya in terms of electricity. No? Dako ang bulig sa nuclear power plant. No? Sa isa ka pungsod. Amo ang pungsod Pilipinas do gina-aim man gani naton nga mangin buhion ang ginaplano man sang una, no? Dumduman yung Bataan power plant, nuclear power plant. Tigaling wala to gin porso kay because nga hindi manami sa palibot kag ang risgo sini kung isa ka pungsod nagapanagiya o kung may aras ang ginatawag nga nuclear power plant. Imagine mo daan, no? May mga hindi ni siya nga may damo ni siya hindi nami nga effect, especially sa palibot sini, no? Way labot sa katawhan, way labot sa mga kasapatan, no? Especially sa area. For example, kung diin siya gipaslak ang ini nga industrial waste, ang radioactive industrial waste. For example, specific trabi nga lugar, bisan ilubong mo ni siya sa duta, kag kung mag-spill dira ya, imbes ang inabi nga duta, ano yung tawag ni nila? Pwede bala matamnan, no? Hapos bala makapabuhi dira sa mga pananom. Kung mabutangan o kung mausikan sa nasiling nga radioactive industrial waste, hindi mo na siya pwede matamnan. Kaya nga grabe ang radiation dira, no? Kay because ang mga particles sa nasiling nga radioactive industrial waste, may ginatawag ni sila nga half-life, no? For example, ang isa na ka-particle o kung ang atom sa isa ka radioactive industrial waste, ma-split into half. Ang isa mapatay na siya, ang isa mapadayon, ma-form naman na siya isa, ma-split naman na siya sa half. Amo nang ginatawag nga half-life, no? Kaya kada isa dra is, for example, sa 1,000 nga particles, half sang 1,000 nga particles ang mapatay. Ang half nga 500 masige, into half naman na, into half pagid, hasta nga nagadamo, no? Wala ta kabalo sa isa ka patak pila na ka molecules o kon atoms dira ang present dira. Nan amo na da. Amo na sa ka dangerous. Ti subong among paning concern sa aton nga mga scientists in terms of fighting climate change kag sa global warming. No, damo subong mga nagaguluwa sa social media nga mga nagalapta bala, no? Nga ang video ang concern after for how many years or may mga ano sa ganing natawag the climate change deadline, no? Sa 2030 ma-experiensyahan ako no sang kalibutan ang ginatawag nga global warming o kon climate change. Well, actually, o kon subong ganing kakabatsyagan na naton, but mas lala nga sitwasyon. No, may mga deadline gani ang bala nila, 8 years na lang kuno. Starting today, no, starting this year 2022, may mga natalana nga mga tiyempo, no, o kon time frame nga ginalagas ang mga maalam, no, o kon ang mga eksperto sa siyensya nga after sa amuni nga o nga tinuig base maglala na gid ang aton nga surroundings. Ang gina-concern is ang madasing nga pagsaka sang sea level, no? Ang water level bala sa dagat, no? Amo na guro isa sa mga rason subong nga do grabe man ang pagbinaha. May mga pila na ka mga isla nga nubo nga below sea level nga gakadula, no? Because nga nubo sila. Gamat amat usmod ang duta because ang tubig, no? Nagasaka man ang matamat kay because of global warming kag climate change. Ang polar ice caps sa North Pole, ginatawag na sila nga polar ice caps, gamat amat tunaw. Oh? Wala na takabalo kung ano tong lakas sa activities dito. No? Kay because nga ang init diri sa kalibutan, nagasaka ang temperatura. No, temperatura din na nato nagasaka. Amo na siya ang isa sa mga concern. Plus, ang amo pagining nga mga radioactive industrial waste. Actually, sa una ginabawalan siya, ginaprotestahan nini, no? Damo ni nagapamalabag kung ipatukod nila kung hindi kay sila kabalo kung ano ang posible nga resulta sa isa ka pungsod, no? May benepisyo man, may positive man siya nga effect, may negative man siya nga effect. Pero galing nga negative nga effect ya is ano no? Long term pangmalawigan. Kaangay sang nadumduman nyo to ang sa bayan sa pungsod Japan nga may ginbombahan sila sang atomic bomb, no?
amo na nasubong ang Hiroshima kag Nagasaki until now. Nagahalong na sila gyapon because ang mga gyapon no ang radiation no ang mga particles nga nagikan sa bomba aragid nagpabilin sa ila nga duta. Sige, balikan na check na to no ang atong Bombo International Correspondent live in Japan. Kaupod sa kay Sir Josel Palma toy sa sining dispose no pag-dispose ang radioactive industrial waste sa puso Japan and some other parts. Kag isa pa check ron ni naton kung kung paano ni i-manage sang government sang pungsod Japan. Sa piyang kalinya ato nga kaupod si Sir Josel Palma live and direct sa pungsod Japan. Sir Josel, welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupod mo si Bombo Andrew. Ohayo gozaimasu, sir. Ohayo gozaimasu, Bombo Andrew, kag sa tanan niya tagpalamati isang bombo dira sa syudad sa syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Bali 14 minutos makalipas ang takna sa alas 6 sa aga diri sa Japan, kag 30 degrees Celsius ang aton niya temperatura, Bombo Andrew. Oo. Okay. So Sir Josel, no, salamat gid sa imong nga tiyempo subong sa pag-upod diri para maghatag pagid sang isa sa mga informative man nga mga nga mga articles man no, Sir Josel. Tidra subong sa pungsod Japan, do isa naman ni sa mga gina-concern, tido damo gini sir sang mga nagapamalabag man kung paano ni i-dispose no ang nasiling nga mga nuclear waste. Sir Josel, paano ni i-address sa pungsod Japan sa government dira, sir? So, ang Japan Nuclear Power Plant ang may yara masubra 57 mil tonelada sang dalag ko nga equipment nga mangin radioactive industrial waste kag ini natala na nga i-dispose overseas kag ini ang nakita sa Tally of Electric Power Company data sang Sabado. Ang ining hazardous waste ang ginpaidalom sa padayon nga lihok sang gobyerno nga iri-examine ang layi sa nga nagaban o kung nagadumili sa pag-export sang radioactive waste Bombo Andrew kay bangod man sa pila lang ka mga munisipalidad ang willing nga magbaton sang amo nga basura. So ang paghimo sang exception sa layi o kung sa rule sa idalom sang foreign exchange law ang magapahanugot sa power companies para magbayad sang contractor overseas para nga ini ang magadispose ang isa ka type sang large equipment sa kondisyon nga ini ila pagagamiton or ila iga pag-recycle. So apang ang mga kritiko, Bombo Andrew, nagahambal nga ang radioactive waste ang ginhimo sa Japan kag hindi dapat ini nga igapamilit nga igahaboy sa iban nga mga pungsod. So suno naman sa aton industry minister nga wala nila ini nga ginapilit nga ihaboy sa iban nga mga pungsod kundi sila ang plano nga ining mga higko o kung ang mga radioactive waste niya ini ang ila i-recycle domestically. But silingon nga diri lang mismo nila ini iga-recycle or either nga i-improve nila ang ilang nga disposal technology. Amo ina ang pahayag sang aton nga industry minister. So bangod Bombo Andrew, ang Tally nagapakita nga ang pungsod mayara sang 57,230 tonelada sang dalag ko nga equipment kaupod na diri ang mga ginagamit pasubong ining data na balhag sang katapusan sang March sa bulan niya sa tuig niya ni Bombo Andrew. So ang mga gina-question nga equipments naghalin ini sa tatlo ka klase. So ang una diri amo ang steam generators. Ang steam generator amo ining ginagamit para nga magpainit para nga magapadalagan sang kuryente o kun electricity, Bombo Andrew. So ang sunod pagid diri ang ikaduha amo ang feed water heaters. Ini naman ang nagainit sang mga tubig para nga nagakadto pabalik sa reactor. Kag ang ikatatlo amo ang casings. Ini ang ginagamit sa pagpundo o kun pag-store sang nagadalagan niya tubig
sa nuclear fuel. So halimbawa Bumbo Andrew, Yes, sir. mayara subong ka 30 city nga ginagamit nga nga gamit na nga steam generators nga nagabugat sa total nga 12 toneladas suno sa tali. So mayara man nga 22 ka generators o kung na ini nagabugat sa City Mill 500 tonelada ang nagapabilin sa mga reactors nga wala na naga-function kag kinahanglan ang safe nga pagdismantle diri. Kag ang mayara man nga 51 ka unit sang o kung nagabugat sang 15,300 tonelada ang ginagamit pa subong hasta subong nga mga generators. Okay. So ang pinaka-severe gid o kung ang gid niya na damage sang Fukushima Daiichi Nuclear Power Plant, Yes, sir. ang mayara sang 3,360 toneladas Oh. of spent fuel casings. Pero suno sa Industry Ministry, wala sang nang hitabo nga naghalin sa wala ma-dismantle nga equipment ang ila i-dispose overseas. But silingon nga suno sa aton Industry Minister nga wala sila nagaplano nga may ara sila nga iga-dispose sa iban nga pungsod sa ginpang dismantle nga mga equipment Yes, sir. halin sa Fukushima Daiichi Nuclear Power Plant. So ang tali wala nagasakop sang data halin sa Tokyo Electric Power Company Holdings Incorporated, no? So ang Tohoku Electric Power Company naman iya Bumbo Andrew, Yes, sir. ang nagpamalibad nga maghatag sang ila nga data. So ang pagdismantle sang nuclear reactors ang gina-expectar nga padasigon umpisa sang tunga-tunga nga tuig sang 2020 sa Japan nga mayara na nga nagataas nga mga radioactive waste, no? Yes, sir. So meaning tani umpisahan pa nila ini padasigon nila halin sang 2020 patani ini ang ilang pagpadasig sang disposal pero hasta subong wala pa nila ini mahimo kag ang ini nagresulta sa pagdamo sang mga radioactive waste diri sa Japan. So 24 na ka commercial reactors ang natalana nga i-dismantle Bumbo Andrew. Grabe. So ang radioactive waste ang gina-expectar nga igalubong na lang kuno nila depende sa pollution level si Yes, sir. Bumbo Andrew. Pero ang problema naman si Bumbo Andrew kay jutay lang ang ilang nga nakita nga mga disposal site kag napili nila nga didto igahaboy sini pero ang problema naman nila is nabudlayan ini sila nga handling, no, o kung pagdala didto kung paano nila ini i-travel kay bangod man sa kadalagkoon sa mga generator. So halimbawa ang steam generator isa kadako nga cylindrical metal nga bagay, no, mayara siya sang 20 metros nga kalabaon kag may bugat nga 300 tonelada. So tungod sang iya kadakoon Bumbo Andrew, hindi ini madali-dali nga utdon o kun ikat para nga isulod sa drum kag ilubong. So amoy na ang problema nila diri subong sa Japan, no? So ang Kansai Electric Power Company iya Bumbo Andrew, ang mayara 21 ka generators ang ginatago na lang nila subong sa ilang nga vicinity o kung palibot sang ilang nga planta. So bangod sini daw ginapananaw nila nga mabudlayan gid sila sa paghaboy sang mga basura kag sa domestically o kung diri lang Bumbo Andrew. So daw nabuhian sila isang paglaom nga ini pwede nila nga i-dispose paagi sa overseas disposal, no, nga igahaboy sa iban nga pungsod. So isa sa mga company ang ilang nga ginpakigangutan sang aton nga Japan government nga posible maghaboy sang waste exports amo ang Energy Solutions Incorporated. Ini ang isa ka US nuclear service company nga nagapanguna sa pagdismantle sang mga reactor business Bumbo Andrew. Pero suno kay Tatsujiro Suzuki, professor sang Nagasaki University, amo sini ang naging resulta sang failure o kung kakulangan sang seryoso nga paghinunanon bahin sa higko Bumbo Andrew. Pero Sir Josel, mamangkot lang ko, no, sa imo na subong na istaran
Ano ang source of electricity nyo? Mostly from nuclear power plants kini, Sir Josel? Kag pila ka percent na sa mga Japanese be nga nag-rely gid in terms sa nuclear power for their electricity, Sir Josel? Yun ang Bombo Andrew, mostly sa nga aton diri nga mga residente, Yes, sir. Kalabanan sa mga lugar diri is nagakuha sang aton nga source of electricity sa Fukushima Daiichi Nuclear Power Plant, Bombo Andrew. good. So may nagkalain-lain lang kita diri nga mga electric company Yes, sir. nga naga-cater halin didto sa Fukushima Daiichi pakadto diri sa, say for example sa area naton diri kag sa mga Tokyo area under kita sa TEPCO o kung Tokyo Electric Power Company Holdings Incorporated. So ang iba naman dito bahay naman sa Western kag sa nagakuha naman sila sa Tohoku Power Company kag ang iba naman sa Kansai ang bahin sa mga Nagoya sa Osaka sila nagakuha naman sa Kansai Power Electric Company, Bombo Andrew. So bali sir, pila gid sir ang dagko gid nga mga amuni nga mga company sir, 4 ka bilog. Pila? Yes, Roger, and that Bombo Andrew, no? So, amuning mga dalagko naton nga mga electric company nga nagakuha sang source ng aton nga electric supply dito sa Fukushima Daiichi Nuclear Power Plant, Bombo Andrew. Okay, sige. Sir Josel, now before kita mag-end, basi may gusto ka lang da nga pagatamyaw na? Sige, ang ginatamyaw ko lang da akon nga utod sa Bacolod, si Engineer Hilario Gisirel Palma, si Jet, si Inday Tere, si Janet Winter sa Australia, akong manghud, jaga si Engineer Jose Dexter Palma nga yara subong sa Egypt, kag sa akon nga mga kaklase sa Batch 86 ang West Visayas State University, Batch sa IT2 sang Pasay National High School, kag Dakoto National High School. Direkta gikan diri sa Japan para sa pambansang radyo ng Pilipinas, International Samurai Correspondent Josel Palma, Basta Radio, Bombo. Madamong salamat sa aton nga bisita sa bungaga sa kay Sir Josel Palma, Samurai Correspondent. Sir Josel live siya subong dito sa Japan nga amo ni dito ang sitwasyon nga recent situation sa nga pungsod Japan. Madamong nga salamat sa kay Sir Josel Palma sa pagupod sa aton kag sa sining nga mga pagdulong sa aton sa mga dugang pagid nga mga impormasyon. Time check, 25 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang aga mga kabombo. Standby ka mo dira kay utdon tanay makadali kay matag ko sa planik mga importante nga mga pahibalo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo. Welcome back sa itong tuntunan na Bombo Report sa first edition. Time check, 26 minutos na nakaligad sa takna nga alas 5 sang aga. Nung mga kamobos na boy, kamo dira kay may mag-ano naman kita sa ato ning regional tie-up with the Bombo Radio Iloilo. Kag pila pagid ka mga dugang pagid nga mga impormasyon nga amo ni dulong subong aga sang Lunes.
subong no, before kita magpadulong dito no, talakay lang kita dire sa pila ni ka mga issues subong no, kag concern man diri especially sa syudad sa Bacolod no, ang ini nga mga pagbantay man subong no sa mga sini nga nagahilapit na nga eleksyon. Election period na dugay or ano na no, balik pangampanya na ni no, kay ligad si mana pahuway anay kay nagpamalandong. Subong si mana o ibantayan tay ni kay paspas naman ni pangampanya. Ano naman ni sila no? Full blow naman no, full force naman ning ilan nga pangampanya diri sa syudad sa Bacolod. Kaya mo naman subong diri ang ginatanaw sa mga eksperto diri sa Bacolod no, ang local election. Kaya nato gitalakay ito nato yang national election ti matapos tong nagpanawagan ang lima ni mga presidentiables no, isa sa ilang nagpanawagan nga mag-withdraw ang si Vice President Leni Robredo sa nga pagka-presidente no, kay because nga may mga nakitaan man sila no nga posible nga basi may disbintaha man no, or basi man siguro sa ila no, kaga ang isaya ka presidential balls nga daw nangin mainit man sa topic subong no, amo man na ang tanaw man tigaling may kanya-kanya na sila nga mga ano na nga mga businesses no, basi siguro isa to ya nagapahimuyong man no, base subungin sa mana magabalik sa pagpangampanya no, nagpakalinong anaya no, naging pamalandungan anay nila ang mga butang no, nga dapat man tagaan sang pagtamod anay sa Semana Santa. Okay, kumilik ng kapanumdum ged no, nga hindi kamo kapangampanya basta Semana Santa. Tinason si subong Lunes no, amo na ni diri sa aton sa lokal do ano no sa mga bati-bati nyo dati ang iban sa piya ko no do sako gid ang ano ni ang nagbakas gid sa pagpangampanya ang isa ko no do ano lang kalmado lang no, panilag-nilag lang ti amo gid man na dapat subong no, kung para sa imo yabi dira kay yabi maka bintaha pursue mo kung ano na yung style in terms of campaigning yourself as a politician no, diri sa syudad sang Bacolod no. Malaban tayo na 21 days na lang no, sino excited magabot na may 9 iban excited na no, hindi nakatulog aning iban no, siguro lang ang ginahulat sige, 29 minutos na nakaligan sa taknang alas 5 sa kagang mga kabombo, standby kay dugay-dugay no, aton nga regional tie-up together with Bombo Radio Iloilo or Bombo Radio Western Visayas no, sa sining aga sang Lunes no, ano kita nga nangalangin naton no, for this time no, kay may ara kita sang isa ni ka importante nga tagaan gid sang pagtamod no, ang nasiling ni nga regional tie-up with our sister stations. So sa mga kauturan din natin subong no, may trabaho ta ha. Basi malipat ka mo. Nalingaw na balahaw no, ang iban ga ano na ang ibang hapon pumuli na hapon no, ay iban sa nag out of town kirang iban no, padulong sa pila ka mga areas diri sa Negros Occidental kag sa ibang pagiging mga isla diri man sa Visayas. Tiba gid no, bastante gid sa paglagaw-lagaw kag sa inyo ginatuwag nga summer vacation. Tapos na summer vacation, gabi man timing no, pagabot gid sa Semana Santa kag Huwebes Santo kag Biyernes Santo baw ginami gid ang chimpo. Nagugyon gid so amo gid man na dapat no. Laka ka lang na maka-experience ako no, kung ang Semana Santa inulan mo no, dapat ma-feel mo gidya ang Holy Week no, sa atong nga mga pagbantay man kag pagselebrar sa muning nga mga selebrasyon naton mga kabombo. Sige no, 31 minutos nang nakaligad sa taknang alas 5 sang aga mga kabombo, standby kamo kay ari na aton nga mga sister stations no, isa ni sa mga may regional tie-up kita no, with our sister stations
with Bombo Radyo Iloilo, no? Kag sa ibang pagiging mga istasyon sa nasakupan sa Western Visayas. Ano ka mo no? Sa subong di ano ni naton checkeron din naton kay because may mga dugang pagkikita diri nga mga program subong aga no? Paagi sa sining regional tie-up no? Sa pila ka mga sister stations diri sa aton sa Western Visayas. Sige, no, samtang wala pa, no? Ano nagkikitaan na no, sa mga kauturan din naton ano lang kita no? Bulubantay lang ta. Bulubantay lang ta subong. Hindi kita padusa sa especially sa mga kauturan din naton no, sa mga die hard gid sa ilang mga mga politiko, no? Hinay-hinay lang ta. No? Kasi lapit na lang kay ikaw nalay pakabunda karon padalom na sa mga issues nila. Sa nga maglain na ng mga pabinsaran nyo, mga lain-lain na ng mabuhat nyo, no? Lain na namubra nyo, yung ginasuportahan nyo nga politiko, makabuling na blasin nyo, no? Kilala, wala ka mo? Namo na dira. Mas mayon lang nga kamo, kung bilang mga supporters, mansig abyanay na lang kamo, no? Peace na lang kamo, Hindi may nakita ko ganing pagsugatay. Siya puti, ang isa pula. Tinag-upper sila Okay, because nga way man nagyapon sang pakatuan ng kung halay na lang kamo di ilinaway de. No, halay lang kamo da sinuyaay dira, no? Haboy kamo sa sugilanon. Mas may na lang gid nga amo ning option, amo ning choice siya. Ti ara ko simo. O suportahan ta kaya. Ti galing lain niya ako nga buton. No, so kay siya nga ako niya nga nauyunan man nga politiko. So, siya nga ako niya nga nakilala sang malawig. Siya nga ako nakilala sang kaya nakita ko ba ng iya ning serbisyo, no? So ang isa yati para sa iya para sa akon gusto ko naman niya hinaman no? Kaya para sa akon niya base may mga kinaiyaman sa balang wala sa nagligad, no? So dira ko ya para sa iya. Muna subuti dapat let's be transparent to everyone else bala, no? Sa mga voters, sa kada isa sa aton, no? Di na lang tayo so sa waywa, ginayang politiko ang ginasuportahan mo. Hindi ko na sa iya, kay kabalo na ko na sa iya ng mga gawi, no? Amo na ning sitwasyon sa imong nga lugar, amo lang gyapon. Iban ko na kasinggitan man niya kuno sang pagbago. Yara na sa ilaya kay sila ang kabalo kag nakilala nila ang ilang mga nauyunan nga mga politiko. No? So amo na, no? Ano gid let's be be open-minded to everyone else lang. Open lang tayo. Di na tayo mag-judge ay sos mo ba ay gid bye ida, no? Bayan mo, focus ka na lang kung may trabaho ka man, tutukan mo yung trabaho, hindi mo na lang pag-intranet sa mga labay-labay ng mga butang. No? Siyempre, ikaw man nagyapon na ang lugi kung maperde ka, kagid sang palaabuton Budlay ka nga kabuhi mo yung tramo politika. Okay, kang kabuhi mo, binigalibot lang sa politika, budlay na. Mas may lang kaya kung may mga ibang mga ginapukusan, nga mas siling mo nga mapuslan mo at the end of the day, no, makatag bala sang satisfaction sa imo ko galingon nga makapayuhom pa sa imo, okay, because ikaw ang may dalon para sa imo nga mga pamilya. Sige, no, standby kaya rin natong original tie-up with our sister station sa Bombo Radyo Western Visayas. Please come in. President, 15 minutos nga pagtalakay sang kaimportansya sang pagpili sang Vice Presidente sang aton pungso. The election of a Vice President. Kagkaron, yari ang inyo mga tagapag-alaga. Mayong aga kag Happy Easter gid sa aton nga mga pilalaga nga mga tagpalamati kag sa mga tumalanaw daw hindi mapatihan no apang matuod. Nga ang radyo sang nagliligad sa karon makita na gid
Nagapanami og kita ka naghatag sa katahuran sa tagdumalahan sa Bombo Radio Philippines. Kag sa pagdulong sining malipot 15 minutos sa kabay pa nga mga mapuslanon nga mga informasyon sa apat ka mga pamusod sang Western Visayas. Live kita karon sa Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Calibo. Amo ini ang The Election of the Vice President. Isa ka special program upod sa inyo apat ka mga o kung tatlo ka mga ka-toto, ha? Bawti kay man tungod sang isa ka inday, upod ninyo karon nga aga ang tatlo ka mga ka-toto. Kagaton sila tagan sang tinuod nga makapanamiyaw sa aton nga mga tagpalamati nga mga viewers sa Western Visayas. Ako gali si Toto Ginil. Kag mayong aga kag happy Easter gid Toto Gerson kanya. Mayong aga, Sir Ginil, kag Toto Vice Gov da sang Aklan, bao di daw na mag-o kita sinino. Mas mayo gali nga. Mayo ang panahon nga wala na ko naabutan. So, mo nga mo makita, mo balang hitsura, mo balang sir nga daw mag-o kan. So, happy Easter sa tanan. Happy na kung tani ang Easter ta kahapon sang Domingo. Pero may mga balita kita nga nasagap-sagap kahapon nga daw may nagapanik bala. Pero hambalan ta na karon, no? Patamyaw ang tanay si Toto Vice Gov sang Aklan, Toto Jonathan. Good morning, happy Easter. Toto Ginel, mga boss, no? Toto Gerson. Kalipay kita nga may kaupo diwat, no? Aton nga mga kaupdanan dati sa Bombo. Ambal ko galing sa inyo nga duwa. Mamati lang ko kay ti mas bata, mabaya ko kumpara sa inyo, no? Kapatubo pa lang ang buhok ko. Mamati lang ko sa mga senior. Sir Ginel de Marito, good morning. And Sir Gerson, sa atong mga tagparamati, good morning. Good morning, Toto Vice Gov. Mayugid nga makita. So keep that whitey sweet smile, Toto Gerson. Parang masama ang pagkakita sa imo sa aton nga mga tumalanaw diri karon sa Bombo Radio Philippines, diri sa Bombo Radio Western Visayas. Matuod imo sinigin hambal kag in fact si Pope Francis sa tiyon kung tani sang Easter ining the glorious Resurrection Sunday kung saan nabanaw ang aton sining Ginoong Jesucristo. Gintawag ni Pope Francis nga Easter of War. Kita mo? Kaya grabe ang gera dito sa Ukraine. Kang hindi malayo, nga ang isa ka superpower, kita, nakaagi kita gera sa mga lulot sa Chimpo Hapon. Libla? Kung sa din, nagapanot-suhot ang mga kaluluhan, kung din nga mga bidukid. Kang hindi malayo nga posible matabo liwat nga kita sa lakayon sa isa naman ka superpower. Diba? Do pirmi kita ginagarit-garit dira sa West Philippine Sea. Ang mutaton hambalon diri mga abyan nga kangay kay presidente Zelensky, Toto Gerson, ti gina-target gisa ni Putin, di ba? So but hambalon nga he can be out anytime. Ti subong sa parang siguro nagakurog-kurog ng vice presidente. Kaya man ti bauti kun mapatay ni si Zelensky. Siya naman madala sa gera do babaye man dito bilang ila vice presidente, di ba? Yes. So mga kasimanwa, ining the election of the Vice President sa piyak sa mga kinagamo kahapon nga adlaw nga ginhambal ni Toto Gerson, the joint press conference sa mga presidentiables nga daw nag-free for all, no? Daw mabudlay hangpon Toto Gerson nga hindi nila luyag man magdaog ang frontrunner pero ginapakamalaot ng strong number 2, Toto Gerson. Yes, amo na ginahambal Sir Ginel nga una pa sila panic sang sa una pa panic ang number 3 pa idalom sa number 2, no? So nakita naton nga sa amo na yung sitwasyon imbis nga tayuyon na kung tani ang pagpamalantong ta kahapon sa Easter Sunday. Ang nag-press-con to kapon nabi nakon kung may Easter egg sila nga ipapangita to sa hotel bala ang ang gwa gali iya pinulihan nila tong isa. Pwede man lang kaya makapadayon nga padayonon tala niyang aton nga 5 bala ang baslaya total iya naman lang ni. Pero kung mag-announce ka pa iya nga
kanya-kanya lang mo padayunon niyo sa matapos daway man sang bag-o to. Ano abing bag-o sa to kag dapat abi nga daw masyak kita kag maganyat kita magluwas nga daw ginbutong nila yang babaye paidalom pinulihan ilang mga lalaki. Amo nang masulusad dyan nga balita kahapon Sir Jinel, pero ang makalantaw sini kag makasaysay sini si Toto Vice Gov guro sa aklan kay daw may balasahon siya sa tanabang to ang ginapreparar. Actually, Toto Gerson, ang ginaabangan ko yan, ang explanation dira, no, ni Sir Jinel, kung ano ba lang basis, no, naton nga mga pumuloyo sa pagpili sa isa ka vice presidente, no, kati kabalumanta nga do permi na lang ginistoryahan presidente, no, permi lang na-highlight kada election presidente, even sa pagpungko sang gobyerno nga bag-o do ang focus tanan nasa presidente, no. So subong naton gusto may paintindi sa aton pumuloyo nga kinahanglan taman tagaan sang importansya ang pagpili sa isa ka vice presidente, no. So correct. si Sir Jinel iya naka-research na. May mga artikulo na siya sa may balansa sa tanabang. Abi ko ikaw ang complete. Paki-explicar din sa konstitusyon na Sir Jinel. Ito, Jonathan, amoy na mga abyan nga ipaiway na lang natin ipahigad na ining magamo nung pag-agaway sang the race to the presidency matapos ang joint press conference kapon kag diri kita sentro mapulo patawhay kita diri sa the election of the vice president. Amoy hindi kang rason kon nga ang ginto ko dining special program nga malipot kid lamang apang sa masunod nga mga inadlaw kabay panginyo kami obdan sa tagsa kakagahon. Kay kung kay sabla do ginatawag gining spare tire which is not putang balon nga isa ini ka pinaka-importanteng posisyon nga kung wala nang presidente siya ang magapungko bilang aton si presidente. Amoy nang under section 4 article 7 of the Constitution by direct election pinasahay kita diri sa Pilipinas. Hindi lamang ang presidente kundi pati ang vice presidente. Hindi kangay sa Amerika nga hindi bla the vote for the president is the vote for the vice president. Pero diri iya sa Pilipinas, by direct election. Kag may nagalantaw nga siling nila dapat kung anong boto sa presidente amo mala na sa vice kay nga abi nga maboto pa kita. Sa aton pagtanaw sining programa nga the election of the vice president sa tatlo ka mga katoto nga nyo makita ang klarong inday sa likod sining nga programa ini tungod sang pagkasensitibo sining ika-importansya sang position of the vice president. Nga sa tion nga mangin bakante ang pagka-presidente, siya gihapon ang magapungko sa gilayon. Kag masami ini nga daw way gina tamod sang kadaman nga sa isang hilikoton nga daw kung sino gidpili ito sa presidente amo na lang Manila to ilang sundot. But that is not the case. Kita panuktok sa kasing-kasing sa aton na makatagpalamati kag tumalanaw nga magpili kita sa aton kaugalingon nga vice presidente. Mas maayo siguro nga hindi sila of the night sa kapartido o kung may nagabantay sa iya kag nga natukod ini nga programa bangod sa madamo nga mga nagapalansa sa pagka-vice presidente Toto Gerson kag Toto Jonathan. Isa gid lamang sila sa ila. Muning natandog dayon ako pagkakita ko sining sitwasyon nga ang kadaman sa mga una nga nagpalansa sang presidente, sila mapili sang ilang mga vice. May iban gani nga nadugayan papili. Dibla si Pacman nadugayan pili sa vice. Pero ining isa ka nagpalansa sa pagka-vice presidente on her own nag-file sa pagka-vice presidente. Nga wala sing presidente. Ulihi lang niya nga madamo ng mga nag-adoptar sa iya. So kung ano man ang inyo sining pilion na bilang presidente ara ina sa inyo sa piyak sa mga nagkalanabok hapon nga adlaw apang ang pagka-busy ang aton pag-istoryahan diri sa sining programa the election of the Vice President Toto Gerson. Yes, Sir Jinel, no kag kumo malipot ang aton sa nga mga minuto buwas isa-isahon tay na kay ti ginalantaw ko bisan sa picture lang di gani pasanag-sanagan kong suga ko doon nagaputi ang vice presidente sa likod ko bala. Doon nagadugang ang itong ko bala. Utang ko suga. Mayot si Toto Jonathan kay may
ano siya daw may sugat may reflector kay mo yang balon no para daw mga kuana so pabuwasan taguro gid pagsaysay isa-isa kag kanunta kay ti ang oras ta basi lumapaw tabla Toto Vice Gov amo gani no that's why ang balko gani mamati lang kay kuha man ko idea sa inyo nga duwa mga senior no parte sa BC nga ginatawag. Parte sa BC nga ginatawag. Na nakaangdan abi, do pareho ni ang pagboto sa BC Presidente, BC Gobernador, do pareho bala nga nagaboto lang sa party list. Ang turnout kanaba-naba, no? Do position bala nga way ginasapak sa aton nga mga botante, pero tama ni siya ka importante, no? Tamo niya pwede nila mahimo. As Sir Janelle said gani no kung mabutang sa alang-alang ang presidente automatic pitik-sintas ang mga pungko ay ang vice presidente no so tama ka importante ang pagpili dapat sigurado kita nga may kalidad man siya nga mangin isa ka presidente pero ti abangan ta na no kag i-explicar sa mga pumuluyo ta nga si Inday Sara diba nga si Inday Sara Bibla Sir Janelle. Do may balas ako kagid Toto Jonathan naway sa payan ara na saya sini nga ginagamit nga sweatshirt nga hoodie. Gerson gin pakita ipagid no. Ang iya sini ginauyatan nga pamphlet. Do hindi kita mapadal. Man kasi mano nga kahapon nga daw sa joint press conference nga ila ginalaragway nga mangin magamo ang pagdaog sang sining ginatan-aw nga frontrunner sa pagka-presidente. Why kuno ni katapusan nga destabilization. Kagamoy nang rason nga nagapanawagan silang magpanaog ba ng number 2. Kaya daw sila kuno yabi ang makasangkol sa pag-atubang sila sa kampiyon abi. Sang security problem. Amoy nang rason man kun nga ang pangitaon ta sa karon ang vice presidente nga manginhanda sini nga klase sang papel. Sa tion nga magsiling sila nga mangin magamong ang sulod nga presidency. Kay ko sa tion nga mabakantihan ini dapat ang masunod preparado. Kangay isang iya sining amay. Nakita ninyo itong Mayo 23, 2018. Sang ginlosob ang Marawi nga himuon nga caliphate sang ISIS diri sa Asia. Kung paano si Presidente Duterte. Gintakdan si Putin nga manog atubang na sila to sa Moscow, sa Kremlin. Puli sila yung lupad, deklaran martial law. Kag sa masunod nga mga inadlaw, tinakita natin. Kay kunway inaginhimo sang isa ka decisive, strong, kag maisog nga Presidente, ano ayan kayo ng sitwasyon diri sa isla sang Mindanao, Toto Gerson. So, bantayan ninyo ini. Ang among ginatanaw kung sino ining Inday na sa pagpati, amo ini ang handa nga tikang pa saka kung pananglit nga maging bakante ang posisyon sa presidente. Pinasahi ini nga programa nga amon ginaamot to contribute to the public discussion, hindi sa kagamusang away sang pagkapangulo, apang diri kita sa pagkabisi. Nga kung kaysa ginatawag spare tire apang masyado ka-importante nga posisyon by direct election sang aton sini nga mga pumuluyo. Magpili kamo sa inyo gusto nga mangin vice presidente. Dr. Gerson kanya. Yes, Sir Janelle, kag dapat magbag-o ang paglantaw tas na posisyon bala. Kay kung kaysa to, dahil sakto tong hambal ni Toto Jonathan nga daw spare tire or daw party list kalang yabla no so sa sining programa laino naton ang paglantaw sang posisyon sang vice presidente kay suno sa imo kay na nga bisa ng aton konstitusyon nagasiling nga lain ang pagpili naton sa vice presidente sa di na ako magdugang no kay ginatanaw kong oras. Ara na. Ginalantaw ko man din. Banwang gamhanan, sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. Sa Mayo 9, tululupong kita, puti ka man o kung maitom, Toto Gerson, bataon ka man, may buhok o kung naganipis, kangay sakon, manggaranon o kung imol, tululupong kita. Bangod sang aton power of suffrage ang boto ng aton sining ginauyatan. Hindi naton ini pagibaylo sa 500 sa 1,000 kung pila pa kapinanin nga Ninoy Aquino aton sini tipigan ini nga boto. Pag magpili kita sa aton presidente kag vice presidente para sa aton sining wasdam lang. Ini si Toto Janelle de Morito. Nagapasalamat kisyo sa inyo pagpamati. Mayong aga, Basta Radio. Bombo!
tubdob sa liwat, tungod ang banwang gamhanan, magapili sang ila na luyagan nga mga leader. Ini ang special program magkatalupangon sang kaimportansya sang aton mangin Vice Presidente. The election of a Vice President. Expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Sa tunga sang nabatian naton ang special program no nga gidulon sa aton sang mga supporters man no ni magapatlagan na bilang Vice Presidente ni Inday Sara Duterte. Time check 52 minutos na nakaligan sa taknang alas 5 sang aga mga kabombo do ginakulabos na kita sang tiyempo kaagdrilingin man kita kutob sa to kapalatutunan na Bombo Reports sa first edition. Ininyong korban si Bombo Franz Sandro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo
bala kamo naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kurtina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sinubala ang hindi maganahan magkaon sang talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang
kapikansang COVID-19 sa Pilipinas, mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! 9 minutos na nakalipas sa taklalasay sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Maayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyan naman pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Lunes, petsa 18 na kita sa bulan sang Abril tuig 2022. Kag sa aton sini nga The Vote 2022 Election Countdown, bayara na lamang kita sang 21 dias ang nabilin antes sang 2022 national and local elections. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines sa balita lokal. Political analyst nagapati nga nagkonsabo ang 4 ka presidential candidates agud nga pawidrohon si Vice President Leni Robredo bangod sa Igo. Attorney Joe Max Ortiz nagapati nga may political hallucination si Manila Mayor Isko Moreno. Samtang masobra naman 200,000 pesos nga balor sa suspected shabu na confiscar sa bypass operation sa may barangay Tangob. Isa pagid ka drug personality na dakpan man sa bypass operation sa barangay Singkang Airport. Aksyon Demokratiko Standard Bearer kag Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nagpanguna sa inaugurasyon sang housing project nga Binondominium. Sa aton balita national, mga biyahero nga nagpauli sa mga probinsya amat-amat na nga nagbalik sa Metro Manila. Balor sang halit sang ginbilin sang bagyong Agaton sa Visayas sa Mindanao nagdangat na sa masobra 600 million pesos. Alay Senador Bongbong Marcos nagapadayon sa pagpanguna sa presidential race santo naman sa survey sang Octa Research. Sa aton balita international, China ginpakamalaot bangod sang Russian scientist. Ukraine nagpromisa nga mag-aaway tubtub sa katapusan sa Mariupol matapos nga mag-expire ang Russian ultimatum para sa mga nabilin nga puwersa nga mag-surrender. Sa aton balita negosyo, presyo sang krudo kag gasolina magasaka naman buwas sa aga. Sa balita sa hinampang Filipino pole vaulter EJ Obiana magabitbit sang hayay sang Pilipinas sa Parade of Nations sa patigayunon nga 31st Southeast Asian Games. Kag sa balita entertainment, Maha Salvador kag non-showbiz boyfriend, engaged na. Sa balita espesyal, oldest living dog in the world, gintumod na sang Guinness World Records.
Philippine Standard Time, 11 minutos na nakalipas sa taklas 6 aga mga kabombo. Kaamoy ato aton sining mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita, labi na gid balita lokal, upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaudi Foro the second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa aton sining nagapanguna nga balita lokal, nagapati isa ka political analyst nga naigo ang igo nanday Senator Panfilo Ping Lacson, Senator Manny Pacquiao, anay Defense Secretary Norberto Gonzales kag Manila Mayor Isko Moreno sa sila ang ginaligar ginapa-withdraw sang kampo ni Vice President Leni Robredo agud nga mag-isa ang oposisyon. Kahapon nag-isa nga ginanunsya sa 4 ka mga presidentiables nga hindi sila mag-withdraw sa ilang kandidatura sa pagka-presidente. Kadunga naman sa ginpadgayon nga joint press conference sa Manila Peninsula Hotel sa Makati City kadungan sa Easter Sunday. Nagpanawagan man si Moreno kay Robredo nga i-withdraw ang yasini nga kandidatura para sa pagka-presidente bangod nagapadalagan lamang ini agud nga mapunggan ang pamilya Marcos sa pagbalik sa Malacanang. Sunod sa kay Attorney Jomax Ortiz, matawag nga conspiracy ang sabayan sa 4 ka mga presidential candidates bangod posible nga naigo ang ila sini nga ego kag pride sa sila ang gina-withdraw gaokon ginpa-withdraw sang kampo ni Robredo. Sunod sa kay Ortiz, kabayan sang political strategy ni Robredo ang pagpanawagan sang withdraw o kung ang withdrawal sa iban nga presidentiables bangod kung hindi magtingob ang oposisyon, mapierde sila santo naman sa resulta sa mga surveys. Sunod diri, hindi pa pwede nga mabaliwala lamang ang survey bangod isa na ini ka mensahe na dapat islan sa oposisyon ng ila sini nga estratehiya kay ini ang paghimo sa supreme sacrifice sa mga kandidato nga wala tsansa nga magdaog. Sunod sa iya, nagagwa nga may crab mentality ang mga presidentiables bangod yara na sa ibabaw si Robredo. Ila ini ginabutong paidalom tungod nga sila ang nainsulto. Ginalantaw man sini ang posibilidad nga strategy ini ni former Senator Ferdinand Bongbong Marcos nga pagbulagay sa oposisyon bangod si Gonzales nga amo nagpatawag sa press conference ang tinawo ni Presidente Rodrigo Duterte. Tawag naton nga conspiracy on the part of Isko Moreno kag iban dira nga mga presidentiables. Siguro, Kuba Daniel, na hurt ni ang ilang nga ego ng mga iban nga presidentiables kay tungod nga ginapa-withdraw sila. So, ang kampo ni Leni Robredo, ang akon intindi sina part ini sang ilang political strategy. Ang kaway naman sa pagpahayag ni Attorney Jomax Ortiz. Ginalantaw ni Attorney Jomax Ortiz nga ang nagakatabo sa karon sa tunga sa mga presidentiables sang oposisyon ang pabor para sa kandidatura ni former Senator Ferdinand Bongbong Marcos. Suno kay Attorney Jomax Ortiz ang pag-apilar ni Manila Mayor Isko Moreno sa mga pumuluyo kag kay Vice President Leni Robredo nga mag-withdraw sang iyang kandidatura ang nagapakita lamang nga ila ginakumpirmar ang resulta sa mga survey kung sa diin nagapanguna si Marcos. Suno kay Ortiz posible nga mag-boomerang bato kay Moreno ang iyang apelasyon kag imbis nga magkadto sa iya ang boto sa mga tawo para kay Robredo, may posibilidad nga makadto pa ini kay Marcos bangod nature sang tawo nga mas piliyon ang opposite sang luyag sang isa ka persona nga ila na initan. Sunod diri daw kaangay nga ginpatay ni Moreno kag sang iya nga grupo ang posible nga momentum sa karon ni Robredo bangod nagasaka man ang iya rating sa survey. Sunod sa iya imbis nga updan si Robredo bangod nagaagom ini sang momentum, ila pa ini nga ginabutong paidalom, gani dako ang posibilidad nga mainit ang mga supporters ng Vice Presidente kay Moreno. Nagapati man ang political analyst nga may political hallucination ang alkalde kay nagadamgo bangod wala ini gani nakasulod sa pagkasenador sa 2016. Apang ginadusod niya pa nga magpaubos si Robredo nga mo mismo ang nakalutos kay Marcos sa pagka Vice Presidente sa tinalikdan niya eleksyon. Nagapati ini nga hindi kinahanglanon ang iya nga ginahimo kag nagapakita lamang sang crab mentality. Gindugang man sini nga pati ang numero sa mga nagtalambong sa rallies ni Robredo ang gina-question man ni Moreno. Bangod diri nagakaguba ang unity kag imbis nga mag-isa ang oposisyon, sila nagakabuwag pagani pabor ini kay BBM. Suno kay Ortiz sa masunod nga mga inadlaw mahibaluan kung ano ang mga epekto sang sini nga tikang sang mga kandidato.
ining natabo ni Subong, pabor naman iniliwat kay BBM. Imagine, instead nga mag-unite sila, kay sigurado naman na iya nga alang-alang man mag-withdraw si VP Leni. Mr. Isko Moreno must understand na hindi na pwede maka-withdraw pa si VP Leni. Iyaya ipagwaon niya pa ya na si VP Leni maghimo sang supreme sacrifice. I think, to me, this is my personal and honest opinion na maybe Isko Moreno is suffering from political hallucination. Ang kabans pagpayag ni Attorney Joe Max Ortiz. Samtang sa ibang pinato nagapaunag nga balita, masobra 5 milyones pesos ang balor sang halit ang tugas ng sunog na nagluntad sa Purok Pangpang, Barangay 1 sa syudad sa Himamaylan sa Huwebes sa Kagahon. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Fire Officer 3 John Direct Villaruz, ang Chief Arson Investigator sa Himamaylan City Fire Station, nagdangat sa 9 kamabalay ang totally damaged, samtang 4 naman ang partially damaged. Sunog kay Villaruz, ang kalayo ang nagumpisa sa kwarto sang anak sini ni Annabel Tupas nga si Reynold. At sunod diri ginaligar nga nakitaan ni Reynold Tupas nga ang kalayo ang naghalin sa extension nga ginasaksakan sa electric fan nga ginagamit sini. Gipag sa Chief Arson Investigator nga ang lugar ang overpopulated, kag ini ang sunog ang nagumpisa las 4 sa kagahon kag na fire out las 6:30 sa ngaga. Samtang gipag ni Villaruz nga mayara sa 2 ka mga tawo nga nakaangkon sang minor burns bangod nga nagpanghakot sang gamit. Nag-augment naman ang Kabakalan City Fire Station kag Binalbagan Fire Station kag ginpadulungan naman sa alkalde ang mga fire victims agud nga hatagan sa ayuda kag ginatagan naman sila sa DSWD Himamaylan City sang food packs. Nagpanugyan naman si Villaruz nga hindi na pagamiton ang mga appliances sa balay kun hindi ang nagamalfunction na agud nga malikawan ang sunog. Para sa mo na estimated damage na mo more or less 5,520,000. May injured mga minor burns ng ma'am, 2 ka bilog. Si Ramon Ledesma 46, si Gloria Ledesma 56. Minor burns ng tanan ma'am, ng mga left arm, right lower leg nila kag sa likod nila na pakot ng lawas. Ang kamay sa pagpag ni Fire Officer 3 John Direct Villaruz, ang Chief Arson Investigator sa Himamaylan City Fire Station. Ginpasalamatan sang Station Commander sa Bacolod Police Station 2 ang Ginoo, ang City Director sa Bacolod Police Station, akan Bacolod City Police Office akan BCPO, kay mga personnel sa Police Station 2. Kasubong man ang mga pumuluyong nga sakop sang area of responsibility nila matapos nga liwat nga magpanguna sa unit performance rating. Ngayon patigayon sang Police Regional Office 6 akan PRO 6 sa Good Morning Philippines pakigbayan ni Police Captain Paul Vincent Pendon. Ngayon insini pag-angkuno ng pagkilala bangod dako ang nanging kabahin sang personnel sang Station 2 agud nga makuha nila ini. Suno kay Pendon bilang Station Commander sa Police Station 2, ginatugutan sini ang personnel niya sa mga police operations kay siya nagadesisyon sa tion nga patigayunon ang nasambit nga operasyon. Ginpahayagman sang Station Commander nga wala sa iya batasan nga siya na lang ang masunod bangod siya ang leader sa baylo. Palareho kag alalangay ang pagtratar sini sang mga ini sa kada isa kon kaangay na sila sang isa ka pamilya. Ginpasanyog man sini ang mga police visibility sa ilang area of responsibility. Dako man ang pagpasalamat sini nga sa piyak sa mga nasapuan nga mga bangkay sa ilang area of responsibility. Gintungaan kag ginbinuliga ako nagbuniligay sila agud nga masulbar kag malampawasan ang pagtilaw. Masamay man sini nga ginhambalan sa personnel sang Police Station 2 nga himuon sa mga ini ang insakto kag tindugan niya ang mga ini tubtob sa katapusan in kaso nga may matabo nga hindi malikawan nga mga hitabo bilang ilang nga Station Commander. Suno kay Pendon magluwas sa pulong sang Ginoo nga ginahimo sini nga giya agud nga magmadinalagon sa iya nga propesyon. Isa man sa mantra sini ang ginhambal sa iya sang iya nga amay nga anay man katapo sang Philippine National Police nga himua ako na ang insakto bangod ang insakto never ini nga manginsala apang ang sala ang never man ini nga mangin insakto. Wala man ini malipat sa pagpasalamat sa katapos ang media kang isang Bombo Radyo Bacolod sang madasig nga pag-upod sa ila sa oras ang kinahanglanon nila ang mga media personnel agud nga mag-witness sa ilang mga buy-bust operations. Most especially, pasalamat man ako sa support sa aton mga personnel. Ining pag-recognize ang Police Regional Office 6 sa Bacolod City Police Office, ilabi na gid sa aton nga station nga since February and March pangunahan naton ang UPER naton no, ang Unit Performance Evaluation Rating naton. Ang kabans pagpayag ni Police Captain Paul Vincent Pendon, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2.
Samtang nagpalabot naman sa iya pagpanamyaw sa Easter Sunday si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Sa iya Easter message kay ni Congressman Gasataya nga kabay pa nga ang istorya sang pagsakripisyo kag pagkabanhaw ni Ginoong Jesus ang mga inspirasyon kag giya sa pumuluyo na binagid sa mga Bacolod noon. Samtang nagaisa ang tanan sa paghimo sa pamagi agod nga makabangon kag labi na nga mag-uswag ang pinalangga nga syudad. Sa pumuluyo sang syudad sa Bacolod, kita nagapalabot gid sa pagtamyaw sa inyo tanan sa Happy Resurrection Day as we celebrate and commemorate sang sakripisyo ginimo sang Ginoo para sa aton tanan-tanan. So kabay pa nga ini ang mga source of inspiration sa aton tanan-tanan nga mga Bacolod noon. O nga padayon kita nga magabuligay, padayon kita nga magaisa sa nga sa sining mga krisis nga aton sini nga ginapangatubang tanan-tanan. Sa akon pinalangga na mga pag-auturan, pumuluyo sa syudad sa Bacolod, Happy Resurrection Day, and may God continue to bless. Ang kabay naman sa pagpayag o kon Easter message sa Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Kag sa ito nakatapusan nga balita lokal, masobra 200,000 pesos nga balor sang illegal nga droga ang nakumpiskar sa duwa ka mga persona sa bypass operation. Ngayon patigan sang City Drug Enforcement Unit o kon CDEU sa Purok Matahong, Barangay Tango, Bacolod City. Suno kay CDEU Head Police Lieutenant Joven Mogato. Ang subject person nga si William Cabeles, 31 anyos, residente sa nasambit nga lugar. Ang may kangtanan kay Remar Mosquida nga una na nga nadakpan sa bypass operation sa Bacolod Police Station 8 sang Sabado sang gabi. Suno kay Mugato si Mosquida ang ginakuhaan sang supply ni Cabiles kag siya man ang ginatudlo diri sa kapulisan o nagtudlo diri sa kapulisan sa pagkadakop ni Cabiles. Naaresto man ang assistant sini nga si Darwin Sibugan, 18 anyos, residente sa nasambit nga lugar. Nakuha sa ilang nga paghinakop ang 18 kahit sa transparent plastic sachet sa suspected shabu, 220 pesos nga proceeds money kag ang drug paraphernalia. Ang nakumpiskar nga illegal nga droga ang ginabanta nagabugat sang 32 gramos nga may estimated market value nga 217,000 pesos. Sa karon nakahunong na mainikig na talana nga magpangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kanang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang target natin subong si William Cabiles kag ang iya nga upo mo si Darwin Sibugan. Mga newly identified ni sila ma'am kag nag-link lang ni sila sa dakopman sang Station 8 sang kagabi. Bali si Remar Mosquida, isa ini siya sa mga ginakuhaan niya sang iya nga mga item ni. Ang kaban sa pagpayag ni CDEU Head Police Lieutenant Joven Mogato, samtang antes ang pagkairasto sang duha, una anay nga nadakpan si Remar Mosquida, 48 anyos, bypass operation nga patigayon sa Bacolod Police Station 8 sa Barangay Singkang Airport. Suno kay Police Major Jory Puerto, Station Commander sa Bacolod Police Station 8, nakuha ni isang 20 gramos ng suspected shabu nga may estimated market value nga 136,000 pesos. Suno kay Puerto, si Mosquida ang ginkuhaan sang halos tanan nga pusher kag masami ini nga nagasaylo-saylo sang barangay. Ila pa sa karon nga gina-verify kung sino ang source ni isang illegal nga droga. Nagpromesa naman ini nga hindi sila maguntat sa pagpatigan sang operasyon sa Barangay Singkang Airport, tubtub nga maubos sa mga durugista. Siya binasitlo sa mga previous na dakpan. Bali siya ni kanang source of sa iya, more or less 20 grams, nagdalaro si 136,000. Bali siya first time na nga nadakpan. So ang aton mga nadakpan previously, mga nakatakot na siya ni natin na source. Ang kaban sa pagpayag ni Police Major Jory Puerto, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 8. Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa taklalas 6 sa aga mga kabombo, kamuyad tong aton sining nga mga kaundan sa aton nagapanguna nga balita lokal. Sa mga kaundan naman, o kung detalye, sabayan sa aton nagapanguna nga balita national, kaiban pagin nagapanguna nga mga balita, aton panumbalikan pagkatapos gilamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang
kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, dugang nga balita. Gininagurahan ni Aksyon Demokratiko Standard Bearer kag Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso ang panibag-o nga vertical mass housing project aging kilala nga Binondominium kadungan sa Easter Sunday. Gininspeksyon ni Moreno ang 15-story building sa tilikdan nga Abril 4 kag satisfied naman ang alkalde sa nahuman nga 401 million pesos nga condominium nga mayara sa kabugusan nga 126 ka mga units kung sa diin ang kada unit ang may kalaparon nga 40 square meters kag may duha ka kwarto. Gindumdum sa 47 anyos nga alkalde nga ini ang katumanan na sa iya sini nga isa sa mga campaign promises sa 2019 nga siya ang maghatag sang pulian para sa mga homeless. Paig sini nga gamay na lang kag hindi na mangin squatter ang mga pumuluyo. Sa Marso 27, gipangunahan ni Moreno ang pag-turnover sa condominium nga duha ka unit sa mga recipients sa isa ka simple nga turnover ceremony. Samtang kaupod sa kapin nga Condominium 1 ang kapin 1 billion pesos nga balor nga housing project ang masapon sa isa ka world's largest nga slum area o kun squatter nga sarang makaakomodar sa 336 ka pamilya sa 44 square meters nga units nga may duha ka kwarto, dining room, kitchen, bathroom kag living room. Kag sa ato naman, nagapanguna nga balita national. Amat-amat na nga nagbalik ang mga pamilya sa Manila gikan sa mga pagbiyahe sa mga probinsyahanan, particularmente na sa northern at southern regions kahapon, kasunod sa long weekend bangod sa Semana Santa. Santo naman sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PRTX nga mayara na sa 30,000 ka mga pasero nga na-record sa station sang alas 10 sang aga kahapon kay madamo pa sang ginalauman nga mag-aabot. Sunod sa pa kay PRTX Head of Corporate Affairs and Government Relations Jason Salvador, humalin sang Lunes Santo tubtob Huwebes Santo, may average na sila nga masobra sa 100,000 ka mga pasero kada adlaw. Gani ang kaangay man nga numero ang ginalauman nga magabalik tubtob subong nga aga. Sa Sabado sila ang naka-record sa 84,000 ka mga pasahero, dugang pa sa 52,000 nga nakitaan sa Biyernes. Magkanay tubtob sa makasarangan naman ay kondisyon sa trafiko sa South Luzon Expressway o kon SLEX kahapon sang aga tubtob las 3 sang hapon. Kadungan naman sa pagdugang sa mga operators sang ambulant tellers para sa cash transactions. Kaangay naman sang bahin sang kondisyon nga makitaan man sa North Luzon Expressway o kon NLEX apang ginalauman pa ang pagbiyahe sa dugang nga motorista. Ang operator naghuman na sang counterflow lane kag engkaso nga ini ang kinahanglanon. Madumduman nga una na nga gindeklarar sang Palasyo sa Malacañang ang Monday, Thursday kag Good Friday, Abril 14 kag 15 bilang regular holidays. Nagsaka na sa masobra 600 million pesos ang ginabanta balor sang halit nga gintugas ang tropical depression agaton sa sektor sang agrikultura sa pila ka bahin sang Visayas kag Mindanao. Sa typhoon bulletin sang Abril 14 ginpahayag sa Department of Agriculture o DA nga ang estimated cost sang kahalitan ang nagdangat na sa 639.7 million pesos nga naga-cover sa 16,251 hectares sang agricultural area sa Western Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Suksargen kag Caraga. Ang figures ang masobra sa doble sa 265.3 million pesos nga balor sang kahalitan kag kapierdihan nga na-record sang Abril 12. Si Bagyong Agaton na nakaapekto sa 10,453 ka mga farmers
nga may production loss ay ginabanta 36,846 metric tons. Kalakip sa apektado ang commodities nga humay, mais, high-valued crops kag livestock. Apang ang balor ang subject pa sa validation kay ginalauman nga ang additional nga kahalitan kag losses sa mga lugar nga naapektuhan sang bagyo. Payag sang DA nga nagapatigayon pa na sila sang assessment sa kahalitan kag kaperdihan nga dala sang bagyong Agaton sa agri-fishery sectors pagi sa mga regional field offices. Ang ahensya ang padayon man nga nagakoordinar sa mga concerned national government agencies, local government units sa LGUs sa iban pa mga disaster risk reduction management related offices para sa impact sa tropical depression, kasubong man may kantanan sa mga available nga resources nga magamit para sa intervention kag assistance. Samtang nagapalayon sa pagpanguna sa panibagong survey nga ginpatigayon sa Octa Research si Presidential Candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. samtang si Vice President Maria Leonor Leni Robredo naman ang nakarehistro sang pinakadako nga pagsaka sa bahin sa mga kandidato. Ang resulta sang tugon ng masa survey ang ginpatigayon sa Abril 2026 ang nagpakita nga si Marcos ang naka-record sa 57 ka preference votes gikan sa 1,200 sample size na may 3% margin of error. Santo naman sa latest survey o kung sa bahin sa latest result, may pagsaka sa preference vote ni Marcos gikan sa 55% nga iyan na record sa survey sa Pebrero 12, 2017 sa kaangay nga institusyon. Sa kada rehiyon, si Marcos ang ginapayag nga may 35% preference votes sa National Capital Region, 66% sa balance sa bahin naman sa Luzon, 56% sa Visayas Region, kag 50% sa Mindanao. Sa bahin naman sa socio-economic class, 51% sa bahin sa mga responders sa ABC class ang nagpili kay Marcos, 59% sa class D, kag 44% naman sa class E. Ginasunda naman ini ni Robredo nga may 22% preference votes gikan sa respondents sa sari nga bahin sa Pilipinas nga nagmarka sang 7% nga dako nga paglumpat gikan naman sa 15% sini nga record sa Pebrero. Sa si Robredo ang naka-record naman sa 55% preference sa NCR, 21% sa balance Luzon, 23% sa Visayas, kag 23% naman sa Mindanao. Si Robredo ang naka-register sa 28% nga preference sa Class A, B, C, 20% sa Class D, kag 33% sa Class E. Ang duha, ang ginasundan ni Manila City Mayor Francisco Isko Moreno, dumagoso nga may 9% gikan sa anay, 11% sa Pebrero. Senator Emmanuel Manny Pacquiao nga may 7% gikan sa 10% sa Pebrero, kag Senator Panfilo Ping Lacson nga naka-record naman sa 4% gikan sa anay 3%. Nagasunod naman sa mga ini sanday former Palace spokesperson Ernesto Abella nga may 1%, businessman Faisal Mangundato kag labor leader Leode de Guzman nga lunsay nakaangkon sa 0.1% kag former Defense Secretary Norberto Gonzales nga nakaganar sa 0.001%. Ginpayag sang kampo ni Vice President Leni Robredo nga nakatutok sila sa karon sa uli nga 3 ka semana sang iyang kampanya antes ang eleksyon sa Mayo 9. Kag inspirasyon niya diri amo ang pag-arangkada sang pagkampanya sa mga pumuluyo. Isa ka statement ginpayag ni Attorney Barry Gutierrez tagpamaba ni Robredo nga sa idalom ni Presidente Robredo pumuluyo amo ang daog. Ini ang iyang nangin reaksyon matapos nga ginbatikos tanday Senator Panfilo Ping Lacson, Manila Mayor Isko Moreno Domagroso kag Anay Defense Chief Norberto Gonzales. Si Robredo ang nagaisahanon nga babae nga kandidato sa pagka-presidente. Nagpatigayon sang press conference sa 3 kahapon kadungan sa Domingo sa pagkabanhaw ni Cristo sa Manila Peninsula, isa ka pinakakilala nga hotel sa Metro Manila. Ginakusaran sang 3 nga ginapilit sila sang kampo ni Robredo nga hindi na pagdayunon ang pagpapili sa pagkapangulo. Samtang panindugan naman sa mga ini nga sila ang magapadayon sa pagpapili. Suna kay Gutierrez, kung nagdesisyon na mga ini magpadayon sa ilang kandidatura, hindi na mga ini dapat nga magpangbuli pa kag magpalaptas ang kabutigan. Naibaloan nga antes pa man ng Semana Santa, nag-arangkada na si Robredo sa survey. Kag nagalagas naman diri si Ferdinand Bongbong Marcos Jr., anak sang anay diktator nga si Ferdinand Bongbong Marcos Sr. Tuman man kadamo sa mga sektor nga nag-endorso kay Robredo, agud niya iboto para sa presidente sa Mayo 9.
Samtang sa atong kinapusan kabalita national, gipayag ni National Vaccination Operation Center o kon NVOC Chairperson Dr. Mirna Cabutahe nga ginatun-an na sa gobyerno ang pagpadagan sa isa pa ka targeted Special Vaccination Day sa Visayas kag Mindanao regions humanin sa Abril 21 agud nga mapasanyog ang immunization batok sa COVID-19. Pahig sini nga ginalantad na nila ang Negros Oriental kag Negros Occidental nga patagayunon ini sa Abril 21 kag 22. Ginalantaw man sa ini ang Region 2 bangod kalakip man ang lugar sa manubo ang vaccination nga patagayunon sa programa sa Abril 25, 26 kag 27. Samtang special vaccination day sa Bangsamoro Autonomous Region in Masam, Mindanao, kaiban pa nga mga lugar kaangay sa Palawan, kasumuman ang Mima, Ropa, kag Bicol regions ang magapadagayan sa Mayo sa piyakabahin suli sa orihinal nga mga bakuna sa hindi magdubo sa 90 ka milyon nga mga Filipino sa katapusan sa termino ni Presidente Rodrigo Duterte sa Hunyo 30, 2022. Ginpahig sa NVOC Chief nga mangin malipayon na sila kung malabot nila ang 77 million sa nasambit nga petsa. Sa karon yara na sa 66.8 million ang mga nabakunahan, gani 10 million na lamang ang kinahanglan nga lagson tubtob sa Mayo kag Hunyo. Gani naglawom maini nga sa special vaccination days sa mga natalana nga mga lugar, mahimo sa maini nga malabot ang 77 million o kung masobra pa tubtob sa 90 milyones nga milestone. Ginpauna naman sa Department of Health at DOH ang special vaccination days sa Cebu Province, Davao Region kag Cotabato City humalin sang Marso 29 tubtob 31 kag liwat man ini nga gipadagan sa BARMM humalin sang Marso 30 tubtob Abril 1. Sunod sa kay kabotahe sa nakaligad nga Miyerkules nga may dako nga posibilidad sa minus surge sa COVID-19 cases sa BARMM bangod sa kapin 32.28% pa lamang sa mga residente diri o kung sa among lugar ang fully vaccinated batok sa coronavirus. Sa ito naman sa Vaccine Czar, Secretary Carlito Galvez Jr., ang Bangsamoro government ang nagagamit sa mga moske bilang vaccination sites. Philippine Standard Time, 38 minutos na nakalipas sa takna ng alas 6 aga mga kabombo. Liton kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang mga balita international. Liton kita sa pungsod Russia. Gin-criticize sa nagapangunang scientist ng Russia ang China sa pagbuyag hinali na lamang nga ginuntat ang kooperasyon sa duha ka pungsod sang ilang Chinese counterparts nga wala sa eksplanasyon. Gipahig ni Alexander Sergeyev, ang presidente sa Russian Academy of Sciences, nga ang sitwasyon ang naglawig na sa masobra isa ka bulan kag mahimo may kamtanan sa invasion sa Ukraine. Payag ni Sir Jeff nga ang giyera ang nagtuga agud nga ma-frozen ang relasyon sa mga Russian researchers sa ilang counterparts sa madamo nga mga pungsod. Kag kalakip na ang France, Germany kag Estados Unidos nga hindi naman sorpresa para sa mga ini matapos nga magpanaog na sa bahin sang sanctions ang mga Western governments. Gipahig ni Sir Jeff sa International Conference sa Moscow State Institute of International Relations sa Webes nga may kantanan sa Southern ukon Eastern nga direksyon ang ilang Chinese scientific colleagues ang kaupod man nga nagpadagan sa pag-untad sa kooperasyon. Dugang pa sini sa sulod sa pila ka bulan wala na sila nakatigayon pa ukon nakapatigayon sa seryoso nga diskusyon apisan nga sila ang mayara sa tuman ka maayong nga kooperasyon sadto kadungan sang regular nga komunikasyon. Santo sa latest data gikan sa Chinese Ministry of Science and Technology, ang China kag Russia ang nagprastar sa masobra 1,000 nga joint research and exchange programs sa tilikdan nga mga tinuig. Samtang nagadalom naman ang ila sini nga strategic partnership sa tubang sa nagatangkas nga pag-pressure sang West. Nebuloan nga ang Beijing ang wala nagkondenar sa invasion nga ginag-describe sang Russia bilang military operation kasubong wala nagpatuman sang sanctions. Kadto naman kita sa Ukraine. Nagpromesa ang Ukraine nga mag-aaway tubtob sa katapusan sa Mariupol matapos nga nag-expire ang Russian ultimatum para sa mga nabilin nga puwersa nga mag-surrender sa southeastern port city kung sa diin ang Moscow nga nagaduso nga sang isa ka major strategic victory. Inoras matapos ang deadline sa mga soldado sang Moscow nga nagapanago kag nagakapalibot sa kaangay nga fortress nga steelworks sa pag-surrender. Ginpahayag ni Prime Minister Denis Shmyhal nga ang syudad ang wala pa sa gihapon nagbagsak
Patag sini nga yara gihapon ng mga military forces gani sila ang magabato tubtob sa ulihi. Ini matapos nga gin-shift na sang Moscow. Subong nga semana ang focus ang ilang military nga nagatuyo sa pagkontrolar sang Eastern Donbas region kag paghugpong sa kadutaan sang una na nga nasakop nga Crimea. Ginpahayag sang Defense Ministry sa Russia nga makapin 400 ka mga mercenaries ang yara sa sulod sang palibo akon pabilog nga Azovstal steel plant kung sa diin ginapanawagan sa mga inisya Ukrainian forces nga buhian ang armas kag magsurrender agud nga masalbar pa ang ilang mga kabuhi. Nagapati ang Moscow nga ang Kiev ang nagmando sa mga fighters ang Nationalist Azov Battalion nga tiruhon on the spot ang tanan niya magahana nga mag-surrender. City still is not fallen. There is still our military forces, our soldiers, so they will fight till the end. And as for now, they still are in Mariupol. But there is huge humanitarian catastrophe because there is more than 100 civilians which are suffering for more than 40 days of this humanitarian crisis. In this besieged city, they have no water, no food, no heat, no electricity, and we ask all of our partners to support and help to stop this humanitarian catastrophe in Mariupol. Ang kabahin sa pagpayag ni Ukrainian Prime Minister Denis Mihal. Sa atong kinapusan nga balita international, dito naman kita sa Germany. Magkabig sang Pilipinas sa Ukraine nga refugee sa karon sa Germany nga hustong ila desisyon nga hindi anay magbalik sa Ukraine apisan nga nag-ayo na ang sitwasyon sa sulod sa duha ka semana bangod sa kahangawa nga liwat nga mag-atake ang Russian forces. Manumduman nga liwat naman nga nag-atake sumugod sa Biyernes sa mga soldado sang Russia pinaagi sa pagparigan sang airstrike, partikularmente na sa bayan sa capital city nga Kiev. Sunod sa kay April Atoka Voitenko, tumandok sa Misamis Oriental, siya ang nagapamana sang half Ukrainian, half Russian kag dito na nagapuyo sa Ukraine. Sa damlag lamang na pagwa ang Ukraine sa mando nga ginapanugutan sa pagwa ang mga lalaki sa pungsod kung sila ang nagatipan sa mga tigulang, partikularmente na ang mga may balatian. Patag sini nga ang mga lalaki sa Ukraine ang wala ginapanugutan nga makagwa sa pungsod kag ginatugyanan nga kung magkaput man sang armas kag magbulig sa pagpakigbato sa pungsod. Sunod sa kay Voitenko nga sa una nga kagaynan nga gintinguan nila nga makagwa sa border sa Ukraine, ginbanggaan ang bana sini gani wala sila makadayon. Agud nga makagwa ginpaligad sa maini ang 3 ka adlaw ka nagbalik sa border sa tiun nga laina ang naka-station nga border guards. Sunod sa kay Voitenko, ginpaupod sini ang iya nga bana kag iya ugangan kasubuman ang bata sa iya sini nga bana. Dalaman sa iya sini nga bana ang medical records sang iya nga iloy agud nga siya ang pahanugutan ukon pahanugutan nga makagwa. Si April ang nagpakuno-kuno naman nga hindi niya kilala ang iya sini nga bana, ugangan kag stepson, pinaagi sini nahimo nila ang makagwa sa border kag nagbiyahe padulong sa Germany sa sulod sa duha ka adlaw. Sunod sa kay Voitenko, kapi naman sa 18 pa ang kilala sini nga Filipino nga nabilin sa Ukraine kag kalabanan sa maini ang nakapamana ukon pangasawa sa Ukrainian national sukon ginhawiran sang amo. Sunod sa iya maayo ang ila kahimtangan sa Germany kag hindi paluyag magbalik sa Ukraine apisan nga nagpahayag na ang iya sinikilala sa pungsod nga malinong na ang sitwasyon. Mga almost 2 weeks talagang tahimik. Sabi niya, pwede na kayong bumalik doon. Actually, marami na pong bumalik sa Ukraine. Okay. Kasi natigil na nga. Kami naman, nag-aalangan kaming bumalik doon. Kasi alam naman namin, both country, walang nag-surrender. Pinamove lang ng Russian troops. Hindi talaga sila totaling lumabas. Sa amin, baka mamayat babalik na naman ulit. Nagpapalakas lang yun. O di tama nga yung hinala namin. Nung isang gabi, tinira na naman sila. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga, mga kabombo. Kag amoyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o. Mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Lunes, petsa 18 sa bulan sang Abril 2022 mga kabombo. Kag sa aton sini nga Vote 2022 Election Countdown, mayara na lang kita sang 21 dias ang nabilin antes ang 2022 national and local elections. Kag by the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition o po naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal.
Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Kag sa bahay naman sa aton siniiya nga news analysis ay ipadala sa aton maukon nga tagpalamati pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones aton sini nga news analysis may tigulo mensahe sang pagkabanhaw. Gindumdum naton ang pagpalansang sa aton Ginoo agud tuluwason ng kasalanan sa mga tawo, hindi mabayaran ang iya sakripisyo, pagpasaan sang krus padulong sa bukid sang Kalbaryo. Apang ano gid bala ang matuod-tuod nga mensahe sang iya pagbanhaw para sa aton nga mga Kristiyano. Kaysa Semana Santa lang kita nga daw mga santo. Apang sa iban nga mga inadlaw daog pa naton ang demonyo kay wala sa aton tigipusoon ang himpit nga pagbago. Kamay pa ang iya pagkabanhaw aton lubos nga mahangpan, aton mga sala aton natalikdan, kaysa nga mili niya nga dugo kita na ang ginhugasan, agutong aton malain nga ginahimo hindi naton pagbalikan. Kung gusto naton baguhon ang aton nga nasyon, ang aton kaugalingon ang aton una nga baguhon, ang aton mga malaot nga mga hilimon, hindi na naton pagsulit-suliton para sa mahal nga Dios kita ang pagkamayuhon. Ang ini nga pangunang-una pananawan ng ipadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani
gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 8 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalaga sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Lunes pet sa 18 sa bulan sang Abril sa bunga tig 2022. Ikatatlong adlaw sang Lunes ika-4 nga bulan sa bunga year 2022. Sa bunga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Ug na kita hasta alas 7 ang atak na sa bunga aga sa pagdulong sa inyo sang dugang nga mga balita lokal. Mga nabalaga sa ato ng mga police stations diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalagipan na sa Maya Probinsya sa Negros Occidental. 21 días tingid lamang nga banwa ang nabilin antes ang eleksyon sa Mayo 9 kaga nagsugod ang aton sa eleksyon na gun ban sa Enero 9 and subong diri sa aton sa Maya Bilog ang Western Visayas nagalapaw na sa 160 ang numero sa mga violators nga nalakpan sa mga kapolisan naton alin sa mga nagkainlain nga mga probinsya kag sa latest nagligad ang Negros Occidental amo ang mayara sa nga pinakamadamo nga numero sa mga violators when it comes to gun ban. I-check nato na kung napilan na ang mga nagladak pa na diri sa ato na sa Maya Negros Occidental, including na sa Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, and then Iloilo.
Sa Piyakalinya, Bumokal may defensor. Sa report, kamin. Bumokal. Kay subong ang mga otoridad nato na nagasunod na po na driban wasining Plainview Doctrine. Kung nasa rin na magalabay ng mga salakyan na ginahingyo lang sila bala nga maparaugo ng bintana sa ilang sining mga salakyan and then ginali sa mga kapolisan naton kung why man niya sa makita dara iyang deadly weapon or armas luthang abe to kuan man sila ginapadiretso. However, kung mayara dra sa makita iyang armas, gina-request ni ang driver o kung iba na pagindari nga mga sakay nga magpanaog sila sa lakyan and amon na niyang time para nga usisaon ang unod sa ilang vehicle. So mo ni ginasunod sa aton sa mga Comelec checkpoint kadungan na sining election period kung sa rin gina-enforce ang aton sa mga kapolisan ang election gun ban. Babo Carla sa Piyakalinya, kanin. Pambarin so nasa 163 ka mga naaresto no sa pagbayular sa gun ban sa area sa Western Visayas, Bomborlin. So sa Nopo, mayara sang 51 ka mga ginpatigayon nga mga kung mayara sang incident no, mayara sang 51 ka mga incident kag mayara sang 58 nga mga naaresto Bomborlin. So sa BCPO, mayara sang 13 ka mga incident kag mayara sang 13 ka mga na-aresto Bombo or dito mo ini no ang mga nagkalidakpan diri sa area sa Negros Occidental kag Bacolod City. So sa bilog nga Western Visayas mayara sang 154 ka mga incident kag mayara sang 163 ka mga nagkalidakpan sa pagbayular sa gun ban among Parlinti patigayon sa gihapon no ang pag-checkar sa pagpatigayon sa checkpoint sa mga kapulisan sa Negros Occidental kag diri man sa Bacolod City bombarding. When we say incidents, ama nagurong circumstansya, no, Bumakal, kung paano sila nadakpan? Bombarlin? Ang incidents bala, ano na siya, ano nang definition sina? Circumstansya nga dira sila nadakpan. Yes, Bombarlin naman ni no, agakadakpan sa mga checkpoints and then gakadakpan man kung mayara bala sa mga insidente nga gakatabo Bombarlin kag nakuhaan ini sila sa mga armas sa Bombarlin. Medyo dako-dako ni gawa but bailable man ni siya no Bumakarl. Kung ang ibo dira yung kaso is a violation of the Comelec gun ban. Yes, Bombarlin kung kaisa ti case-to-case basis man kung kaisa Bombarlin no. Ay mera kung kaisa nga may iban pagin nga nakadakpan nakadala din niya pagdala sa armas Bombarlin. Iba na dara mayara sang bypass. And then, nakuhaan pagid sa armas. So, yes. Doble na imo yung kaso. Yes, Bombarlin. So, doble ni imo sininga mga pagkatubangon kung nadakpan na for example sa kasuspetsado sa bypass operation kada mayara sa armas sa Bombarlin kag mayara man kung kaisa nga ginapatigayon nga bypass man sa armas sa Bombarlin na nga doon sininga mga kapulisan kada muna no, idoble ang iya sininga pagkatubangon no ay labot nga nagbayular sa gun ban, nagabayular ini siya sa 10-5-9-1 na Bombarlin. Okay. Daw damo gyapon mga nagabulang no, Momokarl? Yes, Bombarlin. So pulo ka mga kalalakinan na Bombarlin ang nagkaladakpan sa pagbayular no ko na yes pagbayular sa pagbulang Bombarlin sa Sitio Huno, Barangay Buluangan, San Carlos City, Negros Occidental, Bombarlin. So pulo ginadiri ka mga suspetsado mga kilalakan kay Nikon R9, taga proper Buluangan, Barangay Buluangan na San Carlos City, Marciano Maasin, taga Barangay Macapso, Nino Melgoben, taga Barangay Buluangan, Ruel Salado, taga Villa Hermoso, Negros Oriental, Jay Bagyo, taga Barangay Buluangan, Crescente Sumalinog, taga Villa Hermoso, Negros Oriental, Wilfredo Bayot, taga Villa Hermoso, Negros Oriental, Dennis Sabala, taga Villa Hermoso, Negros Oriental, David Inad, taga Barangay Quezon, San Carlos City, Negros Occidental, si Antonio Rosales, taga Barangay Ulay, Villa Hermoso. Ang nakuha sa ilang paginakop, 4
buhi nga fighting cock, 8 ka dead fighting cock, 2 ka dog, ug mabayaran sa supper kag 600 pesos as a bet money bombarding. So ari ni sila sa San Carlos City Police Station for proper disposition. Thank you, Game mo, Carl. Pwede na mo ng report na gikan sa patrol ni si Bombo Carlamay Defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Assistant Overall No. 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Carlamay Defensor ang ining pagpatuman nagigada sang election na gun ban. Meron diri sang recalibration na ginapatuman ang Commission on Elections kag ginapa-expedite ang ining exemption na ginahatag sa mga nag-apply para nga sila ang ma-exempt nagikan na diri sa may gun ban. Amo maning rason na kuno nga ang panaog sa pwesto bilang chairman sa gun ban committee si Commissioner Socorro Inting. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. KBP Golden Dove Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas! Sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Lunes, Abril 18, 2022 sa ating Devote 2022 Countdown, 21 araw na lamang bago ang halalan sa Mayo 9. Sa ulo ng ating mga balita, itong death toll sa nagdang bagyong Agaton pumalo na sa 172 habang ang mga nawawala nasa mahigit 100 pa rin at 2 milyong katao na natiling displaced dahil sa bagyo ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Tala namang danyo sa agrikultura dahil sa pananalasan ng bagyong Agaton, pumalo na sa mahigit 718 million pesos. Sa ating international news, si Pope Francis nanawagan ng kapayapaan para sa Ukraine at Middle East sa kanyang Urbi et Urbi address. Ang Department of Health naman kasado na sakaling muling tumaas ang COVID-19 cases matapos ang Holy Week at eleksyon. Police report human at mechanical error, posibleng sanhi raw ng pagkahulog ng van sa bangin na ikinamatay ng mag-asawang pastor at 2 nilang anak sa Kalinga. At mamaya may update din tayo sa cargo ship na nasunog sa may baybayin ng Talisay, Cebu. Isang naitalang patay habang 3 naman ang sugatan. At sa international news, ang Ukraine lalaban hanggang sa huli kasunod ng pagtatapos ng ultimatum ng Russian forces sa Mariupol. Sa atin pong sports balita, si Yordenis Ugas nangakong babalik sa boxing ring ng mas malakas matapos ang masaklap na pagkatalo kay Errol Spence. Itong Cuban boxer nagtamo raw ng orbital bone fracture dito sa mukha. Habang itong Paul Volter naman at si EJ Obiena, isang malaking karangalan daw matapos piliing flag bearer ng Pilipinas sa Southeast Asian Games. Nangakong magdodoble kayod para madepensahan ang kanyang 2019 Southeast Asian Games title. Sa entertainment news naman, pakikirama ay bumuhos sa pagpanaw ng binansagang Queen of Visayan movie na si Gloria Sevilla. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa retalye ng ating mga balita. Patuloy pang nadaragdagan ang bilang ng mga kumpirmadong nasawi ng dahil sa pananalasa ng bagyong Agaton. Sa ratos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council or NDRRMC, pumalo na sa 172 ang bilang ng maramatay ng dahil pa rin sa kalamidad. Nakasaad sa pinakahuling situation report mula sa nasabing Disaster Council na pagguho ng lupa ang pangunahing sanhi ng pagkamatay ng 156 na mga individual mula sa Eastern Visayas kung saan halos buong pamayanan ang muntikan ng nailibing ng buhay. Sa ngayon ay 8 mga individual naman ang naiulat na sugatan dahil sa bagyo habang nasa 110 pa itong pinangangambahang nawawala. Kasalukuyang sumisilong naman sa 909 evacuation centers itong mga affected areas sang nasa 207,572 na mga individual.
tinatayang nasa kabuang 583,994 na pamilya o may katumbas po yan na 2,015,643 na mga individual ang sinalanta ng bagyong Agaton. Nasa 16 na mga lungsod at munisipalidad ang isinailalim na state of calamity. 76 na mga LGUs naman ang nakaranas ng power interruption habang 12 dito ang naibalik na ang linya ng kuryente. Pumalo na rin sa mahigit 703 milyon itong halaga ng danyos na naitala ng NDRRMC dito pa rin sa agrikultura. Samantala naman, nasa mahigit 700 milyong piso naman ang nahalaga ng danyo sa agricultural commodities ang naitala matapos ang pananalasa ng bagyong Agaton. Ayon sa Department of Agriculture, base na rin sa pinakahuling typhoon bulletin, ang damage at losses sa agrikultura ng nagdaang bagyo ay nasa 718 million pesos. Sa ngayon, apektado ng naturang bagyo ang nasa 12,151 magsasaka at ang kanilang volume ng production loss ay nasa 41,580 metric tons. Apektado rin ang nasa 17,925 na ektarya ng agricultural areas sa may Western Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Sorsogon at sa Caraga. Kabilang naman sa mga apektadong commodities sa mga palay, mais, high-value crops at livestock. Pero ang naturang datos ay subject pa rin ito para sa validation. Asahan daw na madaragdagan pa ang mga nasira at nawala sa mga apektadong lugar habang nagpapatuloy pa ang isinasagawang assessment. Ayon sa Department of Agriculture, ang palay daw ang labis na naapektuhan ng naturang bagyo na mayroong kabuang volume ng production loss na 40,122 metric tons na nagkakahalaga po yan ng 672.2 million pesos at 17,000 mahigit na hektarya naman ng agricultural areas ang apektado. Ang mga high-value crops gaya ng gulay, kakao at prutas ang apektado rin at mayroon po itong total volume loss na 576 metric tons at nagkakalaga po yan ng 24.7 million pesos at nasa 197 ang ektaryang apektado. Nasa 21.1 million pesos naman ang pinsala sa pananim sa mga maisan na mayroong volume na 883 metric tons at 409 ektarya ang apektado dito. Mayroon ding 48,000 pesos na halaga ng production loss para naman sa livestock na kinabibilangan ng 275 na mga manok, swine, duck at goat. Samantala, ayon sa Department of Public Ways and Highways, ang partial cause of damage ng mga kalsada umaabot na po yan sa 145.390 million pesos. Sa Region 13 pa lamang po yan dahil nagpapatuloy pa ang assessment sa iba pang apektadong lugar. Sinabi naman ni DPWH Secretary Roger Mercado na full swing pa rin ang kanilang pagsisikap ng mga tauhan nila para malinis ang mga nakaharang na mga dumi na dulot na rin ng Tropical Depression Agaton lalo na sa Dakong, Visayas. Bombo International News. Muling nanawagan po ng kapayapaan para sa Ukraine si Pope Francis sa kanyang Urbi et Orbi Address para sa linggo ng pagkabuhay ni Jesucristo na ginanap sa St. Peter's Square sa Vatican City. Tinawag ng Santo Papa bilang Easter of War ang paggunita ngayong taon sa muling pagkabuhay ni Jesucristo at dito niya ipinahayag ang kanyang kahilingan na magkaroon ng kapayapaan para sa nasabing bansa na lupaan niyang sinubok ng karahasan at kalupitan ng dahil sa isang walang kabulang digmaan. Inihalintulad din ni Pope Francis sa nagaganap na kaguluhan ngayon sa pagitan ng Russia at Ukraine sa kwento ni Cain na itinuturing na karibal ang kanyang kapatid na si Abel kung saan ay napag-isipan niya itong paslangin. Narito pa ang tinig ni Pope Francis. May there be peace for war torn Ukraine, so sorely tried by the violence and the destruction of the cruel and senseless war into which it was dragged. In this terrible night of suffering and death, may a new dawn of new hope soon appear. Let there be a decision for peace. May there be an end to the flexing of muscle while people are suffering. Please,
Please, let us not get used to war. Let us all commit ourselves to imploring peace from our balconies and in our streets, peace. May the leaders of nations hear the people's plea for peace. May they listen to that troubling question posed by the scientists almost 70 years ago. Bukod dito ay narawagan din naman ng kapayapaan ang Santo Papa sa Middle East at free access pa sa lahat ng sagradong lugar sa Jerusalem. Ito ay sa gitna naman ng tumitindi pa rin na tensyon sa pagitan ng Israeli at Palestinians sa Holy City matapos ang naging pag-atake umano ng mga Palestinians malapit sa Israeli coastal city ng Tel Aviv. Kasunod ito ng 3 major festivals ng Abrahamic faith, kabilang na ang Jewish Passover, ang Christian Easter at ang pag-aayuno para sa panahon ng Ramadan. Muli ang tinig ni Pope Francis. May there be peace in the Middle East, racked by years of conflict and division. On this glorious day, let us ask for peace upon Jerusalem and peace upon those who love her, Christians, Jews, Muslims alike. May Israelis, Palestinians, and those who dwell in the holy city together with the pilgrims experience the beauty of peace, dwell in fraternity, and enjoy free access to the holy places in mutual respect for the rights of each. Samantala, umaasa naman ang Santo Papa na makakarating sa mga pinuno ng bansa ang panawagan na ito na ng taumbayan para na rin sa kapayapaan. Samantala itong vote series, lalo pang inaasahan ang matinding banggaan daw ng mga national at local candidates sa itong mga probinsya. Alamin po natin kung anong mga probinsya po yan at ma-report si Bombo Dennis Hamito. Nakatuon na Bombo Gerald, Bombo J o Bombo Ever, itong atensyon ng Commission on Elections doon sa mga tinuturing na battleground areas. Kung sa Estados Unidos may mga battleground states, dito naman sa Pilipinas may mga vote-rich provinces na kanilang tinututukan at pinaglalaanan ng iba yung atensyon. At dito, Bombo Gerald, sa ating paglulunsad ng Davao 2022 ay nakatuon din tayo sa 24 key cities. At ilan sa mga ito ay kabilang sa tinuturing na vote-rich provinces. Kabilang na ang Cebu na mayroong 3.25 million voters. Ang lalawigan ng Cavite, meron naman itong 2.30 million voters. Ang lalawigan ng Pangasinan may 2.09 million voters. Ang lalawigan ng Laguna may 2.04 million voters. Ang Bulacan naman ay may 2.01 million voters. Ang Negros Occidental umaabot naman sa 1.95 million voters ang nakarehistro doon. Habang yung lalawigan ng Batangas ay may 1.82 million voters. Ang Iloilo ay may 1.63 million voters. Ang Rizal naman ay may 1.60 million voters. At ang lalawigan ng Pampanga na pangsampu sa bilang ng matataas ang bilang ng boto ay may 1.58 million voters. Ito rin ang tinututukan kasama na ang Metro Manila na hindi may kakaila na talagang sentro ng atensyon ng lahat dahil sa 7.32 million voters na bumuboto dito tuwing halalan. Sa mga probinsya o sa mga tinuturing na malalaking rehiyon ay dito naman ang Calabar Zone. Ito Bombo Gerald ay umaabot naman sa 9.19 million voters. Ang National Capital Region, kagaya ng ating binabanggit, ito ay nasa pangalawa kung ang pag-uusapan ay mga rehiyon. At ang Central Luzon, meron naman itong 7.29 million voters. At ang Central Visayas ay kapansin-pansin. Sa mga nakalipas na araw, ito yung tinutungo ng